4 sa aga. Maayong aga kalibutan, maayong aga Western Visayas. Welcome sa Bombo Reports First Edition diri sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Adlaw kita sang Webes, Pebrero 2, 2023. Kapiestahan subong ni Nuestra Señora de la Candelaria. Ako ang inyong nga alagad, Bombo Lindsay Ermita Newbade. Kag sa aton nga mga nagapanguna nga balita, Department of Education nakarecord sa masobra 260,000 ka mga kaso sang physical bullying sa school year 2021-2022. Samtang sa iban po naton nga mga balita, sa balita lokal aton karon sa kiron ang sitwasyon sa distrito sang Haro, bangod nga ti subong nga adlaw amo ang ilaya nga kapistahan. Samtang sa probinsya naman sang Iloilo, kaso sang leptospirosis nagnubo subong nga tuig kuni paanggid sang 2022. Kagduha ka mga persona nga involved sa illegal nga droga sa distrito or sa Baghaw, Mandurriao, isa kuno nakapalagyo. Oras sa Bombo Philippine Standard Time 38 minutos. Makaligad ang las 4 sa aga. Sa kiron naton ang linya ni Bombo Jomar Villa direkta sa may distrito sang Haro. Yara na naka-standby si Bombo Jomar Villa. Bombo Joms, mayong aga. Yes, good morning Bombo Linsik. Good morning sa aton nga kabombo. Sa subong matini-onti nag-umpisa na no ang Santos nga bisa adiri karon sa bahin sa Haro Metropolitan Cathedral. Ini ang may kantanan mano sa subong adlaw ti kapistahan ani Nuestra Señora de la Candelaria. Kung makita naton karon tama kahugot ang seguridad sa otoridad eliminigid sa Haro Pedri sa may nasambit nga area kag dugang diri ang pila ka katapo sa force multiplier nga amo nisla nagapatuman sang kalinong kag katawhay diri sa may palibot. Estimated naton mas or minus sa 1,000 no ka mga pumuloyo ang ari karon sa may sulod sa simbahan at the same time diri sa Sagwa no sa may compound mismo sa katedral at makita naton tama na dikdamo ang tawo ang ibanti naga atindog na lang kiti puno na gidhalos ang ining mga pulungkuan adres sa Sambit nga area. Makuupod naton bala no live si Police Staff Sergeant Mary Grace Villanueva ang PCR sa Haro kay ti siya ning naga panguna diri no sa pagpatuman sa kalinong kagatawhay adres sa may nasambit nga kasimbahan. Ma'am, dire ka lang kita ma'am. Live kita sa Bombo Radyo Iloilo kag sa ato sila nga Facebook no worldwide. Ma'am, good morning. Kamusta ang monitoring at the same time ang deployment naton sa mga katapo sa otoridad dire sa may area ma'am? Mayong aga sa tagpalamati kag tumalanaw sang Bombo Radyo sa subong nga tion matawhay ang aton nga pag-implementar sang aton nga seguridad sa mga katawhan diri nga nagasimba. So far sir makita mo duwa subong ang misa diri sa grotto kag sa sulod sang katedral. Okay. Kay nagsugod na gid man ang aton nga misa kaina alas 4 kag karon ni ang sa grotto magatapos hasta alas 3:30. Okay. While sa aton sa katedral is magatapos sa alas 8 sa gabi. So ang aton nga ang seguridad ang pag-istoryahan ang mga katapos ang kapulisan tama gid kahanda kay pa sang aga no. Tawa upod sang aton mga force multiplier. So may ara lang kita galing diri sa isa ka entrance sa sulod sang simbahan kag duwa ka exit kay para at least karon matapos ang misa malinlong man ang kagtawhay man ang pagpagwa sa mga tao kang pagpasulod. Ti alikay na man pag-start sang misa why man kamo sa record ng commotion or ini mga incident na rin? Wala sa subong wala gid kag bypass tagid karon hasta matapos ang piyesta wala gid kita sang ma-maintain naton gyapon ang zero crime incident. Kay ti mala naton ligad tuig ay ara pagid kita nga hugot pagid mga restriction bala ma'am. Kag ti subong nagalog-galog na ti do nagdamo pagid na ang mga tumuloo sumalimba karon. Oo. Luyag lang namon nga ipabalo sa mga tao bala nga nagasimba nga aligmat man gamay. Okay. Ang aton mga valuable things bala, mga bag naton, nga aton nga mga kahita, medyo aligmat man kagi Manila, safety Manila. Kay syempre hindi taman mabalaan, no, nga may mga tao man nga nagabantay lang kag
pangita sang oportunidad na makaubra sang lain. So ginamon ang mga tao, pero rest assured nga ang mga kapulisan naton handa gid sa pagbulig sa ila. Ang iba natin may mga shoulder bag hindi paktani pero kag magdinis godanay bla Kaya manamon sir nga ang mga tao bala nga kuning kasugin man mayara kita balaan sa mga frisking man mo. Okay. So hindi lang sila tani maglaila ang buot nila kay ti para man ni isa sa seguridad sang katawhan. Ang mga sharp object yun na pasulod. Sir, wala naton ginabawal naton ha. Sa sulod diri sa katedral kag bisan dito magsasagwa nga kay syempre gina-confiscate na namon sir. May na-confiscate na kamo. Sa subong sir wala kay do okay man ang aton nga mga pumuluyo nga kag sumilimba subong. I see. Hasta anong oras ka mo di ma'am? Hasta kita matapos sir hasta giguro man nira kita karon sa aton nga katedral kay pati sa Plaza Haro sir ginabantayan ginaton sa ngugot mo. So pagbukas kamo diri kag pag sirado kamo man ang ulihi karon. At siya amo ginang saligan sa mga pumuluyo kay amo na ang ginasiguro namo ng ila safety gid sir. Bombo Jones, kalabanan sa mga na-deploy dira tanan taga Haro Police Station. Taga Haro Police Station nagid tanan ang nag-deploy di. May ara kita nga gin-deploy man sir halin sa ikalain-lain nga mga station from station 1, 2, 4, 5 and 6. Kag ang iban diri sa aton sir is mga force multiplier man. So protest makita ang hati damo ang mga presence di sa mga force multiplier nato mga timunay nagabulig sa inyo gid. Bombolens. Sige, okay na ba? Damo gid nga salamat. Staff Sergeant Villanueva, ibalik ikaw nagbulos sa pisto ni Sir Pinuela, ma'am, no? Oo, sir. Last year lang, August. I see. Oo. Sige more interviews pagid? Sige, sir. You're very much welcome, gid. Sige Thank you, gid. Thank you, sir. Morning, ma'am. Actually, may police assistance desk di sa sulod ambulance, no? Oo. At siyempre, ga-standby din mga otoridad naton. Ini concern karon nga palabot nila so diri sila madiretso no diri sa may left side kung matubang ka diri sa may ganaan sa katedral may napamtan diri karon nga tent kag may mga presensya diri no asang aton sa ding otoridad sa pagdeliher sa kalinong kag katawhay ma-proceed kita di blas sa sagwa para makita tang bilogid nga view diri karon sang katedral kung ano kadamo bumbulens no ang nagasimba diri karon sa may nasambit ka simbahan kay duwani mo may misa diri sa may main altar diri sa may simbahan mismo kay diri sa may grotto 4:30 no 4:30 nag-umpisa di ang misa ngati kung taon naton halos puno man ang grotto diri gilan sa may left side kung magatubang ka man diri sa may simbahan asang katedral ari kay lakat kita no samtang nagalakat natin ipakita taning sitwasyon di although natin may space pa man gani din sa may kilid pero dito sa may area tadlong mismo sa pertahan halos punuan na ang ining mga naga karon no ang ining naga tatambong sa Santos yang misa so diri kita agi exit no mutukinan mention ni Staff Sergeant Villanueva, may mga katapo sa force multiplier diri kag otoridad ang nagabantay diri sa exit area asang siningsimbahan diri mismo sa may pinakakilid gibla ng pertahan sa katedral kun ikaw magtubang magtimbang ni sa no kag dito ang entrance sa may tunga gid no sa main gate sang Haro Metropolitan Cathedral. So ang dalan kung makita diri karon ay plaster naton kay may mga pila diri karon kagin pamtang nga barikada ang otoridad nga hindi nakasulod ang salakyan like diri karon subong na ba mo Jomar hindi na effective subong nga oras hindi na pwede kasulod dira ang mga salakyan hindi na diri sa may tubang sang katedral mismo sa highway bla okay din sila sa Malabay tikon halay ka to sa may Haro Cipio ti dito gito Malabay to sa sa may pag-abot mo din kung nari ka sa Haro Cipio abi pakato ka syudad so pag-abot mo din sa main plaza hindi ka na din makalabay kay one way na di dito na sa piyak ang alagyan
So ginapalibot gini sila ambulance. Ang iba ti pwede man kalapos to by a diversion. Ang isa ka alternative nga route dra kati sirado na diri sa may tubang sa simbahan. Same man kun halin ikaw abi sa may Iloilo City proper going to Haro ikaw. So hindi man hamper kay one way bala dis tubang simbahan mo hindi ka padto man sa syudad. Amo na ang gin saraduhan diri karon hindi na kalabay agud hindi makahatag diri ligwa sa mga naga labay. Diri sa may katedral labanigit ining mga pumuluyo karon yung naga padulong dira gud yung magtambo sa Sri Santos ng bisa. Actually subong man Bombo Jomar may suspension of classes dra sa tanan nga mga eskwelahan nga nahamtang sa distrito ya sang Haro bangod ti ano man kadungan man sa kapistahan ni Nuestra Señora de la Candelaria kag this include ang West Visayas State University, ang Western Institute of Technology, ang Iloilo National High School kag Iloilo Science and Technology University kag sa iban pagid nga mga bulutuan, elementarya, sekundarya o kon universidad, kolehiyo nga ara dira nahamtang sa distrito sang Haro wala iya sang klase subunga adlaw Bombo Joms. Ti mayo man nakati protest ibang batch ro mas dante makasimba pagid ambulance. Amo gid. Kag tilaw mantang ati mga damo pag hindi karon mga tumulo kag sumilimba diri kay ti amakon mo duha ka tuig no ngati naka-experience kita bla sa COVID nga pandemya ti siga kuno sa barate limited no ang hulag sa mga tawo kag di subong gin halog-haloga na mo nang ati kun makita naton away na gani sang sang distancing sa sulod kun madumduma mo sa una di bang sa compound sa katedral maging butani silang mga dots nga puti ngati dira matindog ang mga tawo ti kun makita naton subong nagatulupaday na lang sila kay ti siyempre kun halog-halog naman ang restriction naton amo nang ati away naman sang mga distancing amo nang kun makita naton tama ka adamo ang tawo diri sa sulod. Siguro kun sundo nila ni ang mga dust ni siguro puno ng compound sa Cathedral Bombolens. Amo nang ati kun makita naton diri sa may left side may ligwa pa din no nga pwede makatindog ya ag mga sumilimba. Pero kung diri kaya sagwados komportable ka man kay may speaker man at mo nagaling dala ka lang sa payong mo kay basi maggatrite pero kun kita maglantaw kanami man sa panahon subong. Doon nag-ugyon sa pistahan ni Nuestra Señora de la Candelaria kay tikunang taon naton do pila na kay nadlaw ni nga nagatupa ang ulan diri sa syudad Bombolens. Kag subong gid lang nga adlaw naguntat sa subong abi nga kagahon way sang pagtupa sang ulan nga kita ang maekspensyahan diri karon sa may syudad sa Iloilo Bombolense. So muna ang iban pagit karon no kay tidog kay matapos naman ni Santos nga misa. Siguro karon sa hapon mar may ara man sang solemn procession dira Candelaria solemn procession alas 4 sang hapon. So ekspektaron lauman ta pagid ngati may ara sang rerouting pagid hindi lang dira sa may atubang sang simbahan Bombo Jomar. Amo gani ti sa mga private vehicle ngati makadto diri sa syudad siguro ti basi may mga pagid sila no may mga other pagid sila abing mga dalan nga kaalagyan si mas mayo gid ngati malikaw lang anay para ti iwas traffic at the same time ti kunway man gid sa mga importante karon nga kaladtuan sa syudad pwede man na ipaiway lang anay ngati tapos la sa piyesta ni Nuestra Señora de la Candelaria Bombolense. Sa una Bombo Joms may ara pa na sa mga dira mo mga stalls bala nga ginabutang sa sulod sang Haro Plaza, mga gabaligya na bala sang kun ano-ano man dira kag ni ang mga RTWs bala mga relief bala Bombo Jomar subong may makit-an ka dira nga mga nagabaligya sa sulod sang Haro Plaza o kun wala gid Bombo Joms. Ay na. Why na kita man nakita? Dito lang siguro ay sonahan. Kung halay kadabi no sa may katedral siguro do mga 100 meters ara na sa may right side mo. Ang pakadto sa dako nga mall dira Bombo Jomar? Pakadto sa dako nga mall de Bombolens. Okay kay sadto anay do 2019 do amo na nang ginasunod nila Bombo Joms mga dira na sila sa may sa may kilid sang dalan.
Amo gani ngati amo nang observation naton. Bubolens. Ngati sari-sari man hindi lang man ready to wear nga mga baligya abi. Oo. Sari-sari man mayara man mga pagkaon. Ngati amo ang unagin nga ginapangita sa tawok ron tapos bisa. Amugid. Bubolens. Ma'am, lantaw kita di blood diri kita bisa area. Kay duwa na gili ang duwa na gili ang ila sidi karon nga ang checkpoint din kay Oo. pag sulod mo di mismo diri plus may kalsada may pulis na rin kabantay nga diri sila magisulod ka ten. So gina-inspect na daan kagad diri pagid sa may gate mismo sa katedral may pulis man di. Nga ginasala man amo to ang barkina ni Staff Sergeant Villanueva nga di gid pwede mga naniban mga sharp Oo. objects. So may Awat ang frisking takpan. gid ang ginaimo Bombo Joms. Purte ang iban kung makita sang pulis nga duay man na sa mga dala daw ginapadiretso ng mga elbenigid mga kababinahan ni Carabobolens. Oho. Okay. Nailakad diri tabla ma-prosita di be. Diri ta sa may sa may entrance gid mismo des may dalan bla. Lakat-lakat na talaga may Bobolens Sige. kay Sige do aga pa man nami pa may exercise. Pero sa kilid dira Mar sa tubang gid bala sang simbahan ara pa daya sa gyapon mga nagabaligya sang bibingka. Check tabi no. Kay akon malantaw kita diri do halos hawa na no ang diri sa may tubang sa simbahan. Diri sa kilid dati may gabaligya gali Bobolens nga mga pagkaon. Diri sa may entrance kibla before sang entrance. Pasulod dibla sa may likod sang sang katedral de sa may barangay ano nang gitawag dalipat ko sa barangay sa likod katedral. L98. Isa pagid kampanaryo nalipat ko sa barangay pero diri pa sulod di sa may likod sa may yabla ka mga stall di sa mga vendor ta. Oo. Diri na de may mga nagabaligya diri karon diri sa may area. So amo ning entrance nila de kun makita naton nga check dis ang otoridad ta pero ting iban nga duay naman lang bag nga daw makita nila nga tawhay man so ginapasulod na lang diretso diri karon sa may sambit nga area. Sir, good morning. Sa mga force multiplier sir no kag sa Haro PNP ta ngati amo ning nagapatuman diri sang kalinong kag katawhay diri karon sa may nasambit nga area. So makita mo nila nga diri ang entrance kay may ngalan madigali Bobolens sa tubang mo. Amo ning may tent din ngati may pulis din nga duha ka bilog. Amo ni sila nga asala diri karon sa Bangasulod. Kag may exit area man diri karon ngati nga diri lang karon mag-agi sa may exit pagtapos sa siling Santos nga visa. Sir, good morning. Bali ang kada sulod sir gina-check man sir. Gina-check mo naman sir. Pero kung why man lang sa backpack nga daw man lang diretso na lang sila. Sila sir. Di why makamo sa may na-confiscate sir. Pero wala pa man sir Okay pa man wala. Ang gina-check na nila ti may mga backpack ni Bobolens kay do daw malantaw nila do naka do kala duda do do nagaduduwa bing otoridad daton so mo na inspect nila diri karon pero di halos kalabanan at yung mga tigulang mga nagaraster mo lang iban di daw ginapasulod mo lang diretso Bobolens. Okay, sige Mar. So muna ang latest diri karon no sa may bahin sa Haro Metropolitan Cathedral. So ang dugang pagid sini karong balita sa aton sa ding pagpanumbalik ang Mandaluyong PNP diri karon at ginaproseso na ninyo pagsaka nga kaso sa duwa ni kanandakpan nga may posisyon sa sining illegal nga droga sa tinakdang gilamang inadlaw diri sa barangay Bakaw sa distrito Yasang Mandaluyong. Ang isa diri gali nakapalagyo pas bayba sa lapas based diri sa pag-backtrack sa background sa nga siling duha ka mga nagkaladakpan. Ang giduga sa ni karon nga detalye bantayan sa kung sini nga pagpanumbalik. So live diri sa may Haro Metropolitan Cathedral. Ini si Bombo Jomar Villa para sa number 1 kag most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Madamo gid nga salamat Bombo Jomar Villa. Sa bahin sang distrito sang Haro, bangod gati may ara karon sang
Candelaria procession. Alas 3 mag-uumpisa ni 3 in the afternoon onwards. So ang Candelaria procession, ang parade mag-uumpisa sa atubang mismo sa Haro Cathedral. Malabay dira sila sa may E. Lopez Street, ma-turn left sa M. Jaime Street, turn left man sa may Commission Civil, towards Lopez Haina Street, turn left sa may Fajardo Street, kag turn left sa Libertad Street, balik sa Rizal to Haro Cathedral. So wala sang entry, no entry sa sining mga dalan from corner Benedicto Street to Commission Civil, Rizal Street, dra sa may M. Jaime, Lincoln, Scott kag Smith Street. So amo ni ang mga dalan nga hindi pwede malabayan. Ang one-way naman nga mga one-way street amo ang sabahin sang Kwartero from corner Barangay Dungon A road up to L98 Street. Ang Benedicto Street from corner M. Jaime Street towards Washington Street. Sa may Maria Cristina Street from Simon Ledesma towards Santo Domingo. Kag L98 Street from corner Kwartero, Haro 2 Elementary School towards B. Aquino. So ang mga trucks naman nga hindi makalabay, trucks no entry, tanan nga trucks coming from the following areas are not allowed to enter during the parade. Inihang mga dalan. Trucks coming from La Paz Plaza area going to Commission Civil. Trucks coming from MacArthur Drive going to Haro, kag trucks coming from B. Aquino Avenue going to Halana, Doni. So amo na, actually may mabantay mo na karon nga mga traffic enforcers naton. Kaupod man ang mga personnel sang Public Safety Transportation and Management Office. Agod nga ti magatag man guide sa sining mga motorista naton nga mag-inkaso nga ti magsulod or maglabay sa may dalan padulong sa Haro. Oras sa Bombo Philippines Standard Time 58 minutos. Makaligad ang las 4 sa aga. Iban pa nga mga balita aton balikan pagkatapos lang sa mga pahanumdo. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mugid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Pila ka mga warning signs ang makabulig sa imo agud matetermina kung ang imo nga kilala. Himata mo man o kung abyan ang mayaras ang ginatuyo nga pag-utas ang iyang kabuhi, ilabi na kung ang pangginawi sini ang hindi kinaandan. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang 4th leading cause of death sa mga kabataan nagaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966-351-4512. Ang Piyesta sang Haro o kung ginatawag man nga Fiesta de Haro kag Haro Grand Fiesta, isa katuigan nga kapiestahan sa syudad sang Iloilo, sumugod Enero 24 tubtob Pebrero 2. Ini ginapatigayon sa katungganan ni Nuestra Señora de la Candelaria ukon Our Lady of Candles, kag ginakabig nga isa sa pinakadako nga tuigan nga Marian Festival sa Pilipinas upod sa Peña Francia Festival sa Naga City, Camarines Sur. Ang Nuestra Señora de la Candelaria ang hindi lamang patrona sang distrito sang Haro, kundi sang Western Visayas nga ginalakipan sang mga probinsya sang Aklan, Antique, Capiz, Guimaras kag Negros Occidental. Iniman ang 11 nga Marian image sa Asia nga ginkoronahan sang Santo Papa sang tuig 1981. Ang tuigan nga kapiestahan ang nagapakita sang debosyon sang mga Katoliko sa milagroso nga imahen nga nahamtang sa atubang sang Haro Metropolitan Cathedral. Ang ini nga debosyon ang nagumpisa pa sang tuig 1587. Ang mga deboto halin sa iban nga lugar sa Pilipinas o kon abroad ang nagapauli gid para sa sini nga kapiestahan. Nagapangita kabala sang tourist spot sa Iloilo City nga perfect para sa imo pamilya kagabihan nga mag-hangout. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag paglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom.
Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards, lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture category sang 2018 National Commission for Culture and the Arts o kon NCCA haligi ng Dangal Awards. Ang leptospirosis ang isa ka bacterial infection nga makuha halin sa sapat. Ining nagalapta pinaagi sa ilang nga ihi, ilabi na sa ido, ilaga kag farm animals. Ang leptospirosis ang tugas ang bacterium nga ginatawag nga Leptospira interrogans. Kung mayara ikaw sang open wound kag mag-ubog sa tubig, dako ang posibilidad nga ikaw ma-infect sang leptospirosis. Kung ikaw mang ginahilanata, nagasakit ang ulo, nagayelo ang supat tig mata, hindi na magduha-duha kag magpakonsulta bangod pila lang ini sa mga sintomas sang nasambit nga balatian. Apang mahimo man nga mabulong ang leptospirosis gamit ang antibiotics. Apang kung malala ang infection, mas maayo nga magpadulong sa ospital. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang kainit sang tubig ang nagapanalupsop sa painful abdominal muscle spasms. Ang pag-inom sang alabaab nga tubig naga-increase ang imong body temperature kag sang imong metabolic rate. Ini nga increase sa metabolic rate ang nagabulig sa pagtunaw sang calories nga effective gid para sa mga nagapaniwang o kon nagabuhin sang bugata. Na-eksperyensyahan mo na ba lang nga mabuli o kung ikaw mismo ang nagapang-bully online? Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online o kung pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatugas sang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, kahuya, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kag kakapoy. Kung ikaw ang ginbully, una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan, ilabi na sa imo nga ginikanan. Paano ka bala makabulig nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Kanami gidya magtulog. Pero kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, basi hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Piliun mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood bangod ginapataas sini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Likawan ang pagpanigarilyo, bangod ang sigarilyo, nagapugong sang oxygenated blood nga makalabot. Oras sa Bombo Philippines Standard Time, 4 minutos, makaligad ang las 5 sa aga. Istoryahan ta ang ining na-record sa Department of Education kung sa diin naglabot sa masobra 260,000 ka mga kaso sang physical bullying sa eskwelahan ang na-record nila in just one school year. According ni sa records ng Department of Education, kabugusan nga 264,668 ka mga kaso sa physical bullying ang gin-file sa school year 2021-2022. May ara man sang 7,758 cases sang cyberbullying, 7,800 nga gender-based bullying, kag 17,258 cases sang social bullying. Despite sa sining makaalarma nga mga numero, madamo pa sa mga kaso ang ginapatihan nga wala na report. Ti ang bahin sang Department of Education, agod man nga ti bisan pa paano masolusyonan, mahatagan sang solusyon ang ining problema sa sulod sang eskwelahan. Naglunsyar sila sang ilang helpline sa tanan nga mga estudyante in kaso nga ti mag-report sila sang pagpang-abuso kag may ara man sang ginlunsyar nga programa nga nagahatag sang igtalupangod sa mental health sang mga kabataan. Sa mga estudyante, ti subong amoni ang isa sa mga challenges sang Department of Education kung paano ma-address ang ining problema sa sulod sang eskwelahan.
Bangod nga madamo sa mga estudyante kag mga kabataan, iban dari wala nagapanugid, nagahipos-hipos lang at ginabuli na sila sang ilang nga mga classmates, sang ilang nga schoolmates, o galing kay may ara bala sang kahadlok nga nabatyagan. Kag ti siyempre, kung kaisa ginapahog pa sa sining mga estudyante nga nagapang bully. Ginapahog pa nila ang ginabuli nila nga tiba, oy basi magsugid ka to, manda ka lang samon. Ti amo gina ang kalabanan sa mga haboy nga mga tinaga sa sining mga biktima sang bullying. Ti sa diin bala naga trigger. Ano bala ang naga trigger sa sining pagpangbuli sa mga estudyante sa kapwa Manila estudyante. Ti bangod nga ginakulang man kita dari isang guidance counselor dari sa mga eskwelahan, mga blutuhan, especially sa elementary kag secondary, sa mga elementary students nga magagiyaman ko tani sa mga estudyante naton sa elementarya kag sa sekundarya, magluwas sabi sa ila tagsa ka mga ginikanan sa sulod sang ila panimalaya. Hindi man na marapalan kun kaisa sang mga maestra kag maestro sa sulod sang eskwelahan. Pero mas maayo gid kun tani kung tagsa ka mga buluthuan, tagsa ka mga elementary and high schools, may ara gid sang guidance counselor nga amo bala ang magatutok sa ila. Like for example, in kaso nga ti may ara sang ginreport nga bullying, any forms of bullying, may ara kun tani sang may maistorya bala, mabutang sa paidalom sa counseling ang ining mga estudyante. Nating aton nga mga guidance counselor amo na ang pagatutukan nga maistoryang mga kabataan, kay kun kaisa itugyan talang abi sa mga maestra-maestro naton nga full-time nga nagatudlo sa mga estudyante, ti alang hindi na kun kaisa sila karapal. Kaya siyempre sa kadamuon bala sa mga estudyante, kag siyempre ano pa sila, himos pa sila sang ilang or preparar sang ilang ihatag nga leksyon adlaw-adlaw. Tikon ka isa, mayo man nga ti makaistorya sila sang madasig lang sa mga estudyante, masaway nila. Pero tikon ara may guidance counselor, matutukan ang ini mga estudyante nga nagakinahanglan sang atensyon, gakinahanglan sang bulig sa ilang mga mental health. Kung may araman issue sa ilang mental health, matutukan sila. O galing, ang problema naman kung kaisa may guidance counselor pero hindi licensed. Kag kung kaisa, syempre ang mga ginabutang as guidance counselor, may araman kung kaisa nga teacher, kag amo na napilian nga nga ibutang siya as guidance counselor. Tikon kaisa, ang ining mga estudyante naton, amo na gani sa nasiling dari nagapati man ang Department of Education nga madamo pagid sa mga unreported nga mga kaso sang bullying. Ti paano ni bala mausisa? Paano ni abi malantaw? Kay kun kaisa, may mga rason ang ini mga estudyante kung kaisa tinaga self-harm, ginalaslasan ang ilang mga kamot. Bangod sa pagpangbuli sang ila classmates, ila schoolmates nga dapat hindi amuna, wala na dapat ginabuhat nila sa lamaharon bala nga edad. Pero nga may iban nga mga kabataan nga nagapang bully. Ano bala ang rason? Diin bala ina naghalin? Ano ang kabangdanan? Kung kaisa kulang man sa atensyon. Ang iba na nga nagapang bully might have experienced bullying man. Maybe by their parents. Ila man abi utod.
or even from someone abi nga ti tupad balay nila dara. Kang ining mga bullies nga ni kun kaisa ano bala may lack of empathy. Ti kun kaisa ginabuli sila tapos may makitaan to sila yung nga subject or target nila, ibuli man to nila para kati do kumbaga bala do sa self nila ano tawag ni nakabalos. Imbes nga ti hindi man to amo ang nagbuli sa ila. Ang iba ni nagapangita sa social attention. Kung kaisa ang mga bullies nga ni lonely nagaisahan nun. Wala abi sa mga matuod nga mga abyan, wala sa mga real friends. So they try to find attention in any way they can. Even nga ti ang resulta sini maka hamper sila ya sang mental health sang iban nga kabataan or estudyante. Ang iban man nga mga bullies, ano bala? Hisa. Tugas ang pagkahisa. Frustration, envy, jealousy. Ngati sila ya abi. Amo lang ning may ara sila, ang iban to, ang iya nga target, mas mataas sa iya or like for example, nami to ya iya bag. Damo yang iya nga balon permi. Kung kaisa amo man na ang kabangdanan, mangin sa grades, accomplishments abi sa mga estudyante, mga kaupod ya, classmate ya, schoolmate ya. Ti kung kaisa amo na ang rason, ang kahisa man. Ang ibanti, amo na ganisa na selingko sa sulod balay man abi. Nga kulang abi sa atensyon sang pamilya, sang ginikanan. Kung kaisa man sa grupo man. Ti kung mag-upod man to sa mga grupo yang gapang bully, mga bullies man. Ti kung kaisa maano na lang sa masunod na lang sa maupod man sa kung anong ginabuhat sang iya mga barkada. Tisin o balani ang at risk for bullying. Anyone, bisan sino lang, bata man na, may edad, tigulang, anyone is at risk for bullying. Especially nga kita subong ang aton bala nga pagsinarayo sa bilog nga kalibutan, digitally connected kita. Like for example, ikaw abi, having physical features man abi nga different kaya sa iban. Being overweight, underweight, kung kaisa ginabuli ikaw, bisan gani nga tiga antipara lang kung kaisa mga kabataan, ginabuli pa na sang iban. May mga braces, abi, ginabuli pa na sang iban. If someone is having a physical disability, pati ang pamayo sang iban nga mga estudyante, ginabuli pa ya sang kapwa estudyante man. Kati abi nila do ka hindi cool, kay gusto nila ya nagasunod sa trend. Kung ano man ang trend abi subong gusto nila ti amo na yang makitaan sa nila sang sining mga bullies kung makita to yan nila nga to do ka unique abi sang pagpamayo ya sang ilang nga classmate or ilang nga schoolmate, dayon nila kadlawan, dayon sunlugon. Ang iba naman nga mga estudyante, like for example, abi, ila to classmate, lesbian, gay, bisexual, transgender,
Grabe man nga pagkutaw-kutaw. Nga sunlog. Nga kung kaisa, hindi na gani makaon ng mga tinaga nga ginahaboy nila. Tibuluhaton bala ina sang isa ka estudyante. Ang iba naman, ang ginabuli nila, ining makita nila nga daw mahina bala. Weak. Nga wala bala sang may ibato sa ila. Ba na namian pag ina sila manggarit-garit. Nga hindi bala maka-fight back. Hindi makabalo sa ila. Tigaanad na sila. Nga sunlog-sunlogon ikaw. Tiklod-tiklodon ikaw. Kagang iniman nga mga estudyante, nga for example, gamay lang yung iya nga mga friends. Tapos sila yadamo, ang ining mga bullies, tinamian na sila. Kaya abi nila bala do sila ang siga sa sulod sang eskwelahan. Amo na nga kinahanglan gid sang atensyon sang Department of Education, kay hindi niya lahog-lahog lang ang masobra 260,000 ka mga reported cases of bullying in any forms. Kay tibisan sa internet, amo niya cyberbullying. Bisan sa internet, sa mga social media sites, kadamo ka lang sa makitaan nga pagpangbuli halin sa mga estudyante. Nga nagapanuya, kadlawan, ti ano ba lang mabatyagan sang isa ka biktima sang bullying? Ti kun ka isa ano, masubo man na akoon, pero kun ka isa, amo pa ning nagatulod sa ila. Nga sakit to ng ila ko galingon. Ti dapat sini ang hatagan gid sang igtalupangod ining mga bullies kay nagakinahanglan mo na sila sang bulig sa ila nga mental health. Ano bala ang problema nila o si saon gid ina dapat sang ano sang expert siling bala naton nga ti makabulig sa ilang may knowledge sa mental health problems or issues nga gina-experiensyahan sang isa ka estudyante. Sila na ang nagakinahanglan sang bulig, ang ining mga bullies. Kay wala sang may ginabuli, wala sang biktima, kung wala sang bullies. Hindi man na pwede nga ikaw gani, kulbaan gani ginikanan mo nga makagat ka lang sang lamok. Haluson gani nga hindi ikaw pagwaon sa muskotero. Para lang hindi ka makagat sang lamok tapos paglabuot sa eskwelahan na tiklod-tiklodon ka lang ya ka estudyante. Suyaan ka lang ya. Hindi na ya pwede. Amo na nga ti sabahin sa Department of Education siguro dugay na ni gani. Actually, dugay na gid. Ang ining problema, galing subong lang nakitaan, kay mas naglala pagid sa, mas nagtaas pagid ang kaso nga na-record sa Department of Education. So, talalupang doon ni, hindi tayaluyag nga ti may ara mapauli ang bata mo, mapauli utod mo nga nagahibi. Tungod nga ginbuli sa sulod sa eskwelahan nga supposed to be, ang eskwelahan venue nga ti makagain sila sang friends. Maging matawhay itong paminsaro nila nga ang problemahon lang nila paano makasabat sa ilang exam. Kag wala na kung tani isang iban pa, ugaling kun ka isabaw, mapuli sa balay ang imo utod, ang imo nga bata, gisi ng uniform, ang palda, ang pants, ang bayo, kay ginbutong-butong ka mga classmate ya, ka schoolmates ya, gahiribion, katarangison. Kag sa mga ginikanan man, mas maayo gid, like for example, abi, tapos klase,
sa mga elementary students ni elementary may ara sa mga elementary students no nga mga kabataan or utod man dira kung pwede man lang masugat ang imo utod or bata, why not? Kag pwede kag gid makapamangkot sa maestra kung kumusta ang performance ng bata mo sulod klase. Kay tiba sige hipos-hipos lang na. Way ga panugid. Basi kung ano na ang problema sa iya. Kag pagpauli sa balay, makaistorya ka mo, kumustahon mo man Kung kumustang adlaw ya, kumustang klase ya. Wala ginadas ang problema. Mayo na ba lang nga mabalaan mo man? Ngang imo nga bata, okay lang to sa sulod sang eskwelahan. Nga wala sang iban nga problema. Nga maayo man tong performance sa sulod sang klase. Mayo na nga aware ikaw. Kag for example, mag-abot ang bata mo nga gahipos-hipos, gasulod ritsyo sa kwarto, at idra ka na makulbaan. O sisa, agit sa maayo kung ano ang problema sang imo nga bata. Oras sa Bombo Philippine Standard Time, 22 minutos. Makaligad ang las 5 sa aga. Check na ang linya ni Bombo Jomar Villa sa follow-up report. Yara na naka-standby si Bombo Jomar Villa. Bombo Joms, go ahead. Proseso na sa Mandurriao PNP ang ining ikapasaka nga kaso batok sa sining duha ka personalidad nga nadakpan nga may inakop no sa sining illegal nga droga sa may barangay Bakhaw sa distrito sa Mandurriao sa tinagdan lamang nga mga inadlaw. Ang mga nagkaladakpan amuning Sanday Rolando Gonzales asang barangay Rizal sa distrito sa Lapas kag si Joby Muana sang barangay Tabuksuba sa distrito sang Haro. Sa interview sang Bombo Radio kay Police Lieutenant Colonel Albert C. ang officer in charge sang Mandurriao Police Station. Bali samtang conduct sang police visibility ang katapo sa Mandurriao PNP, especially ining mga katapo sang intelligence unit. Agin sita ining duha karon ka personalidad samtang nagalakat pero way ini sila nagpundo, in fact na nagdalagan pa ini sila kag ginlagas pa sang otoridad o galing ti nadakpan ini sila kay ti may mga prior na daan nga mga police visibility sa area kag nakadeploy bangod sa sining pilaman ka mga presence no sa sining mga drugista sa may lugar dugang pasag natundan ati sang gindakop ini sila nakuhaan ining si Muana sa nga duha ka sachet sa nga suspected sa buo kag si Gonzales isa ka sachet sang suspected sa buo ginpaydalob ini sila sa drug test kag na-found out nga ti positibo ini sila sa paggamit sang illegal nga droga. Based diri karon sa pag-backtrack sang record sa sining duha ka mga individual ining si Gonzales Bombolins nadakpan na ini siya gali pero nakapalagyo sa siningin patigayon nga drug by bus operation sang Lapas PNP sang bulan sa Disyembre tuig 2022. So pasaka banto ang kaso batok sa iya porti at large ang status kagasubon ti ginapreparar man ni ang kaso man nga paglapas sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of the 2002 ti kon formal ini nga mapasaka ang kaso duha na ning kaso no duha na ka kaso ang yasining pagatubangon suno kay Police Lieutenant Colonel si dugang pasag natungdan ti hugot man ang ila sining pagbantay sa lugar kag nagapangabay ini siya sa mga pumuluyo nga ti kon mahimo mag-coordinate sa otoridad kung may ara sa mga illegal nga activities sa ila sining barangay para ti mapapas ang ining illegal nga droga diri karon sa may syudad sang Iloilo. Ipabati naton si Police Lieutenant Colonel Albert C. sang ma-interview diri sang Bombo Radio. Nabuwa naman sa sila na duwa positibo sa paggamit ang aton items na nakuha sa ila duwa positibo man kita nga sa buo ni. Paano ni sila nadakpan gani sir Nang nasunsit. Kwenta dito sa sulod-sulod na yun sa zone 2 na dira hindi pa man sila samtang kita nagpatagayon sa isa ka pagpatrolya no sa dira sa area nga naka civilian clothes
ini sila na tigayon nga sugatan naton sang ulihi gin sapak ni sila sa aton isa sa mga pulis. Wala ni sila nagtalikod din sila kung naglagan. Dito may komosyon gamay pero wala din mo naglawig kag ini sila na sabjo naton. So bali may lagsanay pagligin ng tabo, sir? Hindi man sa malawig kaya sila ang aton nga mga para man ang palibot so wala sila mga kapalagyo. Gani mayo ka nakaplastar na no. Lapit ni sa lugar ng ginraid agin tuligan sa may drug den to blaser. Nang sa piaktong side no sa piaktong side ang atong ginano sa ila. Kung may illustrate naton amo tong sa drug den sa left side ang idakpa naton sa ila sa right side. Sa suludlon. Sa suludlon na. I see, okay. Pero ma-connecta ni related ini sila sir dito sa nadakpan tuligan kay mga nagkalaplagyo pagit kuno to mo. Colonel C sir. Hindi kita makahambal no nga ini sila isa sa mga nakapalagyo but positibo kita no nga ang isa sa nadakpan naton amo ni siya ang nakapalagyo bituod no sang bypass operation naging conduct sang lapas no sang pinalikdan nga December 10, 2022. Oy, okay. So ang din siniser no ang nakalagyo tuligan sa lapas to. Si Rolando Gonzales nakapalagyo ni siya. Okay. Siya ni ang subject man sang bypass operation dito. Pasakaanan siya kato galing wala at large ng pagbusaka sang through regular filing ng pagbusaka sa iya. Okay, so may kaso to sa liga tapos subong take kon mapasaka yun kaso so duwa ng kaso ya sir? Yeah, correct. At kagatong una no, una nga napasaka sang December 13. Oo. Tanaw naton follow up naton na base may progress na to bala. Okay. 9165 man to sir? Correct, 9165 section 5 to siya. Okay. By the way sa duha nga ni sir, din kuno sila makadto that time sang nasitaan sang tropa naton. Actually nagalakat-lakat ni sila upod sang sa pagkatawo. Dito man sa sulod ini sila mga hindi tagadira kuha sang ilang retail man sa ilang lugar ka panggamit man. So duha lang to ka sir kang sa to nakuha naton. Duha ka sa isa ka tawo no sa kay Juby one niya kag isa ka sa kay Rolando Gonzales. So tatlo tanan. Si Police Lieutenant Colonel Albert C. So muna, subong tinitin ini sila sa may Mandurrio PNP Station kag sige ang kampanya sa batok sa sining illegal nga droga. Iti nagaduging naman karon sa may syudad sa Iloilo. Sige, madamang salamat Bombo Jomar. Ini si Bombo Jomar Villa para sa number 1 kag Bustased Radio Network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Madamo gig nga salamat, Bombo Jomar Villa. Oras sa Bombo Philippines Standard Time, 30 minutos. Makaligad ang 5 sa aga. Aton siya kiron sa hindi lamang madugay ang aton nga mga sister stations ang Bombo Radio Bacolod, Rojas, kag Kalibo. Oras sa Bombo Philippines Standard Time, 30 minutos. Makaligad ang 5 sa aga. Siya kiron tang linya sa aton nga mga sister stations. Una kita, welcome and good morning, Bacolod. Bomboan. Ara siya ho, ang iningin ginakargaan niya bilang tricycle. Balik-balikan ta lang ang Bombo Radio Bacolod. Chakiron ta na lang ang, sige, balik-balikan ta lang ang aton nga mga sister stations, ang Bombo Radio Bacolod, Rojas, kag Kalibo. Sa bahin sang probinsya sang Iloilo, mga kabombo, may panibago kita ka mga na-record nga mga kaso sang hand, foot, and mouth disease. Kag mas nadugangan pagid ini siya. Sa sulod sang isa ka semana, madamo-damo na ya sang mga nagdugang masobra 400 or 300
ka mga kaso ang nagdugang pagid sa bahin sa probinsya sang Iloilo. Yara sa piyak na linya na kastanbay ang aton nga mga sister stations. Una kita, welcome and good morning, Bacolod. Welcome gid kag maayong aga, Bombo Lindsay, Bombo Radyo Western Visayas. Sa mga balita na Mondrea sa may syudad sa Bacolod kay sa bugos nga probinsya sa Negros Occidental. Una, mayari pagid ja isa pagid ka ang gulo sang video, Bombo Lindsay, mga ginsend sa amon dres Bombo Radyo Bacolod sa pagwaras balasang baston ni Attorney Rowena Guanzon, former COMELEC Commissioner, former Cadiz City Mayor. Garanti na put on hold maning iya sa nga pagpungko bilang representative sa P3WD party list. Another video, kahit di ba nagsabat rin si Attorney Guanzon sa aton sa Bombo Radyo nga ambal niya. Kay kabalo ka, natapakan akong tiil, ti metritis kuya, ti masakit ko din nag-react ko ng akig ko tapos kadlawan pa ko nila tapos sila yaga inom-inom sa igadalan ka nagapulo pa ni garilyo. Ti karon niya, syempre ang grupo ni sa mga kabataan or pamilya nga nagkadto nga taga Bacolod, yambal sila yung hindi kini saktong ginambal ni Attorney Guanzon. Ari pagid isa pagid ka video nagapamatuod nga siya gidjaya ang waras ya kag gapang tuslok, gapang turisok, sagi ya ka pinangakig nga wala kami amon kanamo namo. Hindi ba kami tuya ang naghurikap to nga ginahambal niya kag nagsumbag sang iya nga hinablos nga mo nang rason nga si Attorney Guanzon naglakat kag upod na niya nang hinablos niya sa likod, ginapangita niya tong mga tao to nga naghurikap kuno kag nagsumbag sa iya nga hinablos. Tiya mo na nga nalabayan niya ning mga grupo. Tiyari ni sa igadalan ti may kalanan ga inom-inom ga sinadya sila. Tiya mo na yang ang iya na version ni sang grupo nga ni nga si Attorney Guanzon niya sa giwaras ang iya nga baston. Tinasalapay isa nila kaupod. Nag-amo na bala, tinangakig siya kag ng turisok kuno sang iya nga baston. Diyari pagid ginsen pagid nga isa pagid ka video nga kaklaro man katama. Bombo Lindsay, Bombo Radyo Western Visayas, kung sino gidjaya ang perte ka isog nga gatudlo-tudlo kag gidya naghampak gidya sang iya nga gapang tuslok gidya sang iya nga baston. In fact, ang baston niya nga ginampak niya pagani sa bangko. Amo ni kaakig si Attorney Rowena Guanzon. Kag subong man sa lugang panamon diri iyang balita diri sa may syudad sa Bacolod, nagdiyo naman isang bag-o nga zonal map nga may color coding ang Department of Public Services diri sa syudad sa Bacolod para sa pagpangolekta bala sang garbage hauler diri sa syudad amo ning IPM Construction and Development Corporation. Kay dibla ang problema ni diri sa amon Bombo Lindsay, Bombo Radyo Western Visayas, especially sa tinalikdan ang koleksyon gidya sang basura nga sa pagkadamo bala visible sa pila iya ka mga area. Susubong another naman nga bag-o nga approach para nga masituit nga makolekta gid ang mga basura diri sa amon sa may syudad sa Bacolod. Especially sa market o sang tinalikdan sa Libertad Public Market nga sa pagkadamo gidya sang basura. Kag subong man, speaking sang Libertad Public Market, bago lang gid ato dito ang patrol kay nag-check bara kita Bombo Lindsay, gin-check to ni Bombo Cherry Grace Santillan kung kamusta ning may nag-ilabot na nga mga mga imported nga mga Bombay diri sa amon syudad sa Bacolod para kay kundi nagbulubahado na gid man siyang presyo para man dira sa inyo tag 280, subong mayara 350 pero maayo-ayo na nga klase sang Bombay pero why pag idya naglabot diya sa amon ang mga imported nga mga Bombay. Ang isa naman ring problem ang ahos kay gaamat-hamat naman niya mahal diri sa amon sa merkado. Subong niyang pinaka-latest tag 120 na ang kilo sang ahos. Tiya mo ni so far, mga balita namon diriya sa may syudad sa Bacolod kay sa bugos iya nga probinsya sa Negros Occidental. Balik sa imo, Bombo Lindsay. Madamo gid nga salamat Bomboan, Bombo Radyo Bacolod. Sa ilo kita sa Bombo Radyo Kalibo. Welcome and good morning, Kalibo. Welcome on and good morning, Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas. Ang amon man nga mga nagapanguna nga balita diri sa banwa sang Kalibo, kag bugos man nga probinsya sang Aklan, ag pati man ang amon nga isla sang Boracay,
Una diri nakalista lang gid Bombolensi sang kapin sa 170,000 nga tourist arrival ang amon nga isla sang Boracay sang ini nga nagtapos nga Enero 2023 kay ti ang target tani diri sang Malay Municipal Tourism Office ang malabot ang ini nga 200,000 nga tourist arrival kay ti pre-pandemic situation nagalabot kami 200,000 ka mga turista bawat or kada bulan sa isla sang Boracay sang waay pa sang pandemya pero ti okay lang man kay ti naglabot naman sa 170,000 or to be specific ara sa 177,860 ang mga turista nga nagbisita sa isla sang Boracay from January 1 up to January 31, 2023 sa nasambitan nga datos 130,715 ang domestic tourist, 9,206 ang OFWs, kag 37,939 ang mga foreign tourist. Samtang sa isla sang Boracay man sa gihapon, ginapahayag sa amon nga Aklan Police Provincial Office nga ginahugtan na nila subong kag mas nga pagahugtan pa sa mga masunod nga mga inadlaw ang ini nga seguridad sa may bahin sang isla sang Boracay para sa ini nga nakatalana nga pag-umpisa sang Third Association of Southeast Asian Nations o ASEAN Digital Ministers Meeting sa isla sang Boracay na pagapatigayonon. Base to kay Police Captain Aubrey Ayon, ang spokesperson sa amon nga Aklan Police Provincial Office nga subong wala tuo ang ilang mga pakikipagpulong sa mga natungdan nga hensya sang gobyerno agud nga mabantayan ang mga possible areas kung sa diin mag-agi ini nga mga delegates kag of course kung diin man ang mismo nga area nga patigayunan sang ini nga ASEAN Digital Ministers Meeting. Ini ang host agency diri Department of Information and Communications Technology o kundi ICT kag way pa di pa nila pwedeng ma-disclose kung pila ang mga magapartisipar magakadto diri sa amon nga isla sang Boracay, mga foreign or even mga local delegates man nga magapartisipar kag magatambong sa ini nga event. Pero syempre ginaistoryahan na subong kung pila ang mga iga-augment nga mga pulis kag soldado sang amon nga Malay Municipal Police Station para sa ini nga malagpuan nga international event. Mag-uumpisa ini Bombolensi, Bombo Radio Western Visayas sa February 6 kag magatakop man sa February 10 subong dagon 2023. Samtang dugang man nga balita diri sa amon no ginaduso sang mga Sangguniang Bayan members diri sa amon nga banwa sang Kalibo, particular ni Sangguniang Bayan member Ronald Marte, Sangguniang Bayan member Matt Aaron Guzman kag SB member Kitche Luces nga ma-regulate ini balang nga mga vendors nga ara na sa tunga sang amon nga mga dalanon diri sa banwa sang Kalibo. Kay ti kun inyong makit-an magkadto kamo diri sa amon nga banwa sang Kalibo, especially barangay poblasyon sa banwa sang Kalibo, almost half lane na sang amon nga dalan ang ginkaon ginlatagan tuya sang mga vendors, especially ini nga mga karinderya vendors ginlatagan nila sang lamesa kag ini nga mga bangko ang half lane na sang amon nga karsada kay ti tawo na yang nag-adjust imbis nga tani safe kag luwas ang mga pumuluyo nga makaagi sa dalan kung sa diin sila ya mag-aagi why na sa tunga na sila ya sa karsada nag-aagi kay puno na sa mga vendors ang amon nga karsada pati kaon pag nila pati ang alagyan sang mga pedestrian. Wala mo lang ini so far ang amon nga mga nagapanguna nga balita diri balik sa imo Bombolensi. Madamo gid nga salamat Bombo April, Bombo Radio Kalibo sa ilo kita sa Bombo Radio Rojas. Welcome and good morning Rojas. Good morning man Bombo Lindsay, mayong aga Bombo Radio Western Visayas. Sa amon diri ang mga balita sa siyudad sang Rojas sa bugos nga probinsya sang Capiz. Ginpayag diri sa amon diri nga Commission on Elections nga kon COMELEC Capiz nga wala na gani sang extension ining voters registration para sa eleksyon sang barangay kag SK sa bulan sang Oktubre
sini nga tuig. Ginpayag din ni Attorney Will Arsenio, ang Provincial Election Supervisor sang COMELEC Capiz, nga wala nila nalabot ang ilang target kung tani nga 15,000 nga magaparehistro sang ginbalik ining voters registration sa itong December 12 until sa January 31. Kung sa diin, ang mga nakaparehistro, diri masobra gid lamang sa 14,000. Pero lapit-lapit na lang, galing kay wala malabot ining 15,000 nga ilang target. So may mga bag-o kami diri nga mga botante sa Capiz, madamo diri ang mga regular voters nga nagparehistro, ang mga nagaedad 15 to 17 anyos nga first time voters gid para sa SK ang nagdangat sa 5,966 halay na ini sa December 12 until December 12, 2022 until January 31, 2023. Kag sa regular voters naman, nakaparegister diri ang 6,184. Kung sa diin kadaman diri, babayi, kag sa sining numero gani, no, damo diri nagpa-register sa mga last 3 days. Sunod diri kay Attorney Arsenio. Sa dugang nga mga balita diri sa amon sa probinsya, napakiangutan namon ng aton nga Bombo International correspondent direkta dito sa may bahin sang Kuwait. Ginpangayuan ta sang ilang ilang komento or ilang reaksyon sa sining ginaduso gani no ni Senator Raffy Tulfo nga pagban sa Kuwait, no, pagban sa mga overseas Filipino workers dito nga magapatrabaho sa may Kuwait. Sunod diri sa kay Bombo International correspondent Dolly Bordones nga taga President Rojas pero dito na sa karon sa may Al Aldan Kuwait nga pabor ni siya para sa iya nga iban ang mga OFW dito sa Kuwait kay kung para lang sa iya gani diri nga mensahe kung may iban lang sa mga nagaplano bala nga magkakadto sa guwa sang pungsod hindi na lang nila pagpilion ang Kuwait kay paswertihan gid lang sunod diri nga maayo ang iya nga ang matupan nila dito nga employer. Pero sa iya nga part, maayo man tuod ang iya nga employer pero nag-a-adjust gid siya sa iya nga trabaho kay man alas 8:30 sa aga hasta gid sa alas 11 sa gabi ang ila dito nga pagtrabaho tapos ang panyaga pa alas 3 sa hapon. O ti grabe gid ang iya nga pagsakripisyo dito pero ginapanumdom niya na lang nga para ni sa buwas damlag sang iya nga pamilya dire sa may President Rojas Capiz. Mensahe niya man siyang pamilya diri nga hindi man dito magkabalaka sa iya kay okay dito ang iya nga kahimtangan ang mulang gid na which is expected naman ang pagtrabaho is dataman gid ka budlay pero wa siya dito ya ginasakit o kon ginamaltrato man sang iya nga employer. Kag sa amon diri dugang nga balita ang presyo balasang liquefied petroleum gas o kon LPG nagtaas na sa tong Pebrero 1 kag checker man namon diri ang mga baligyaan sa Capiz diri sa Rojas City nagdangat na yaho sa 11 pesos ang gintaas sining 11 kilos bala nga LPG sa 7 kilos naman sa nagtaas ang 77 pesos kag sa 2.7 kilos 29 pesos gid ang gin saka sa presyo sining mga liquefied petroleum gas nga tigin pahibalo sa tong Pebrero 1 nationwide ang pagpasaka sang ining ilang presyo. So sa karon ang gasol nga may 11 kilograms ara na sa 1,120 pesos. Ang 7 kilos naman 800 pesos, hanggang 2.7 kilos ara na sa 349 pesos ang kada tangke. Amo ni so far mga balita diri sa amon nga syudad sang Rojas sa bugas nga probinsya sang Capiz, balik sa imo Bombo Lindsay. Madamo gid nga salamat Bombo Rita, Bombo Radio Rojas sa amon diri nga mga nagapanguna nga balita nagpaalinton diri Bombo Radio Western Visayas ang Iloilo City Government nga mayara sa patigayunon nga rerouting scheme subong nga adlaw kadungan sa kapistahan ni Nuestra Señora de la Candelaria. Tisunod dari sa pinuno sa Public Safety and Transportation Management Office, maumpisa ang pagpasirado sang dalan alas 4 sang hapon sa atubang sang Haro Metropolitan Cathedral kag Haro Plaza agod nga timaghatag sang ligwa sa Candelaria Procession. Samtang sa iban dari namon nga mga balita, wala dari gin
pormihan ni Iloilo City Councilor Plaridel Nava ang ining proposal ni Councilor Romel Doron nga padalaan sang sulat ang operator sang Haro Coliseum agod nga ti magpaathag may kaangtanan sa pagpatigayon sang bulang sang Enero 30 kag 31 api sarha nga wala pa naaprubahan ang resolution of no objection para sa Candelaria Derby. Samtang tisunod dari kay Councilor Nava, hindi bastante nga imbitaron lamang ang cockpit operator rason nga tinag-propose ini nga sang pagpatigayon sa legislative inquiry in aid of legislation. Maathag dari suno kay Councilor Nava nga paglapas iniya sa layi ang amo nga pabulang gani nga tinagakadapat nga imbestigahan ini kag kun mapamatud-an nga naglapas sa prangkisang operator irekomendar o kung irekomendar ni Nava ang kanselasyon sang franchise. Tiwala pa dari sang sabat ang Iloilo Sportsmen Incorporated nga nagpatigayon sang pabulang sang Enero 30 kag 31 apisar nga wala silahan nakasecure sang permit. Samtang sa ibang panamon nga balita sa sangguniang panlalawigan sa signal jamming, ginpahayag dari Bombo Radio Western Visayas sa ginpaathag dari sa ginpatigayon nga committee hearing sang sangguniang panlalawigan nga hindi signal jamming kundi signal shutdown ang na-experiensyahan sa pila ka mga banwa dari sa may probinsya sang Iloilo kadungan to sang selebrasyon sa nagligad sang Dinagyang Festival 2023. Di matandaan nga gin-request ni sang kapulisan sa Iloilo City Government ang ining pagpatuman sang modified signal jamming agod nga ti masiguro ang seguridad sa publiko nga nagtambong sa selebrasyon. Tisuno dari kay ex-officio board member Ramon Soliano, ang chairman sa Committee on Transportation and Utilities sa sangguniang panlalawigan, iyaging pahayag nga wala sang kapasidad yung National Telecommunications Commission kag mga telecommunications companies nga magpatigayon sang signal jamming bangod nga ti masakop sini ang mga lugar sa sulod sa 25-kilometer range kag masobra pa. Samtang sa iban panamon dari nga mga balita Bombo Radio Western Visayas sa bahin sang Iloilo City nagataas dari ang kaso sang dengue kung sa diin may na-record na dari sa amon nga duha ka kaso sang mga napatay bangod sa dengue hemorrhagic fever. Amo man sa bahin sa probinsya sang Iloilo may mga na-record man nga mga kaso sang dengue. Samtang, istoryahan tabla ni Anay, Bombo Radio Western Visayas, kay makaalarma katama ang ining na-record sa Department of Education nga nagalabot sa 260,000. Masobra pa ganiha ka mga kaso sang physical bullying ang na-record nila sa sulod sang eskwelahan sa isa lang gid lamang katuig for school year 2021 to 2022 lang gid. Bombo Radio Western Visayas ti bomboan mag-amo sini kung may mga kabataan ikaw nga nagasulod sa eskwelahan do kung kaisa ang iban ka mga ginikanan do hindi konforme kay tinakulbaan ba si ibala nga nagaka-eksperyensya sang bullying ang ilang nga mga bata sa sulod sang eskwelahan bomboan. Ang bata mo gali puwerte na bala emotionally luwas nga physical bullying do ginakulbaan na way kakbalo ginakulbaan naglibata o magato sa eskwelahan kay base i-bully naman siya. So ang emotional torture ara pagid na deraya Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas. So dapat ma-address ni siya sang Department of Education kag mabantayan giniya siya sang insyakto, especially man ikon sa eskwelahan niya ti. Why naman dira ang mga kaginikanan mo ti ang mga manunudlo nga dira mismo sa eskwelahan kag para ma-address kay hindi na niya manami Bombo Lindsay nga amuni kadakataas ang figure nga mga bata nagaka-eksperyensya sang physical bullying, Bombo Lindsay. Insakto gid, pero ikaw Bomborita gapati ka man nga ting ining mga bullies nga ni kun kaisa naka-experiensya man ini sila mismo sang bullying maybe by their parents sa ilang nga ingod balay, classmates man nila, schoolmates nila, mangin sa ilang nga mga kauturan, Bomborita.
Ti hambal ganin nila Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas. No, ang iba na hambal nila nga ti hindi mo man pagimuon kung wala ka na ka-eksperyensya. Kung baga ang iba dira do ginakabi nga pang bully bala. No, defense mechanism na nila nga ginbully gani ko tong nagliga ti balusan ko man pero wai nato na ginano nga himuon man ina. So ini dapat nga hatagan ini sang nagakaigong ay tulupangod hambagay na akong kinagin talakay ko diri ang ining ginaduso karon sa mga senador, panawagan man sa mga senador nga pabakuron ang mental health awareness no sa ngaton sining mga estudyante, especially sa Department of Education nga bululigan bala sa ngaton gobyerno para nga maamligan ining ila sa karon nga mental health issues kay ti very alarming ang physical bullying gani ti masobra 200,000. Tapos diri naman sa suicide incidento 404 sa isa gid lamang katuig. So dapat matagan ini sang sang nagakaigong ay tulupangod sa ngaton nga gobyerno, Bombo Lindsay. Insakto gid. Kag ti iban man nga daan nga mga ang ining mga bullies kun kay isa ti wala man sang matuod nga mga abyan. Tapos gapangita sila sang atensyon in any way they can bala Bombo Radio Western Visayas nga bisan pa makahamper iniya sa mental health sang ilang ginabuli or sa biktima sang bullying Bombo April. Tama ka gidira Bombo Lensi kag syempre ang masakit-sakit pa mismo ang nagapang bully Bombo Lensi hindi na aware nga apektado na gali ang iya nga ginabuli kag of course ang ina man niya ginabuli, ginabatsyag lang man, ginatago lang man nga masakit na gali para sa iya, ina nga mga pwede words or pwede man pagpanakit sa iya, sang ina nga estudyante or iya nga kaiping una or kaiba kaupo dira sa eskwelahan nga nagahimo sa iya sang hindi amo. Pero tani, mas mapapag-on kay may ara man kita mga law, Bombo Lensi, anti-bullying law, pero dapat mabantayan ini kag syempre kung may mga ara mapamatud-an nga matuod-tuod nga nagabuli hatagan tani isang sample para hindi na tularan pa sang iban Bombo Lensi. Amoged madamo kita sang lagi nga ti nagaprotekta sa mga kabataan, estudyante, especially sa mga biktima sang bullying o galing ang problema dari ang implementar. Sige lang alang nagid ang akon nga tiyempo hindi ko na pagbalik sa inyo madamo gid nga salamat Bombo Radio Bacolod Rojas kag Kalibo. Sa liwat ako si Bombo Lindsay Ermita Newbade para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo. Nagaisahanon ka bala sa Valentine's Day? Hindi ka magkabala ka. Pwede ka man nga mangin malipayon bisan nagaisahanon. Likawan ang pressure nga dapat may partner kagid sa sining kahiwatan. Una, get some perspective. Kung ang Valentine's Day nag-remind sa imo sang imo pagka-single, panumduma nga madamo man ang imo kapareho. Makalikaw ka pa sa kagastuhanan dala sang sining selebrasyon. Ikaduha, love your singleness. Panumduma ang benepisyo sang pagka-single halin sa wala ka sang kaagaw sa remote control, tubtub sa pagpagusto mo sang kalimpyo o kahigko sang imo kwarto. Kung gina-question ang imo pagka-single sa Valentine's Day, sabta lang nga gusto mo ang imo pagka-single tungod makapili kag makapagusto ka sa imo desisyon sa kabuhi. Ikatatlo, be happy within yourself regardless of your relationship status. Imbes magkasubo sa Valentine's Day, i-celebrate ang imo kabakod kag mga nalabot bilang individual. Tao nga wala nagakinahanglan sang karelasyon, agud mangin mapinuslanon kag malipayon. Ikaapat, avoid being swept away by the tide. Hindi magdali tungod lang ang iban, may ara na. Base sa ulihi, hinulsulan mo man ang imo desisyon. Panumduma, diapers are not romantic. Ang mga gabi nga wala ka sang tulog are not romantic. Hindi magdali kung hindi ka pahanda nga mag-commit kay base sa ulihi, tunaan lang ini sang pagbulagay. Ikalima, consider the day after Valentine's Day. Pagkatapos ng Valentine's Day, halos tanan ang wala na nagahatag sang balor sa mga tao nga nagamatter sa aton kabuhi. Kabigo naton ang Valentine's Day nga pahanumdum sa aton, agud tagaan balor kag ipabatsyag sa mga tao sa palibot naton kung ano sila kaimportante kag ano naton sila kapalangga. Ini nga pahanumdum nagikan sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo.
Nagahalog na ang mga pagsulundan. Apang hindi magkalipat nga ang COVID-19, ara pa. Be the solution against COVID-19. Magsuksok sang face mask, ilabi na kung yara ikaw sagwa. Maghugas ang kamot gamit ang habon kag tubig, ukon mag-sanitize. Maglikaw sa mataw nga lugar kag magpabakuna. Kung nagalain ang imo pamatyag, magpabilin sa sulod sang balay. Pinaagi sa pagprotekta sang imo kaugalingon, maprotektahan mo man ang mga tawo sa imo nga palibot. Naeksperyensyahan mo na bala nga maghinulsol bangod sa imo sala nga desisyon? Kung kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kung ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kung kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kung siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kung ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Kauntasan, La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butangi man sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo. Kag enjoy. Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang sang sabaw. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Sunod kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang masobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong nga epekto sa lawas. Ang sobra nga pag-inom sang tea ang makapatas sang anxiety, stress kag restlessness. Hindi man manami nga pagtulog, bangod kaangay sang kape, ang tea ang naga-contain man sang caffeine nga nagapugong sa isa ka persona nga makatulog. Apisar sini, ang tea ang isa sa pinakapopular nga ilimnon sa kalibutan, bangod man sa pila sini ka maayo nga health benefits. Apang kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Lapnago na ang mga nagalakta nga misinformation o kung fake news. Ikaw, nabiktima ka na bala? Paano bala mahibaluan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? O kung sala? Una, i-check gid ang source. Kung sa diin inihalin, kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makitaan ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon o kung ang article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Hindi gilayon magpati sa mga impormasyon nga imo makit-ana, ilabi na online. Ang pagpain o kung pag-segregate sang basura umpisa sa panimalay, nagahimo sa imo nga isa ka responsable nga pumuluyo sa imo komunidad. Kung ikaw nagapainas ang basura sa panimalay, nagadutay na lang ang basura nga nagakanto sa mga landfill kag mas maayo ini sa mga pumuluyo kag sa palibot. Maayo man ini para sa ikayong lawas sang tanan. Paano bala magpain sang basura sa panimalay? Magpreparar sang separado nga suludlan para sa wet kag dry kitchen waste. Magpreparar sang duha ka mga suludlan para sa dry waste sa bilog nga balay, isa sa plastic kag isa sa papel. Ibutang sa isa ka suludlan ang mga bagay nga pwede pa magamit liwat ukon mabaligya kag ihaboy naman sa gwa sang puluyan pakadto sa basurahan. Sa Bombo Philippines Time in Punta Lasay sa aga ka Bombo mayong aga. Welcome sa Bombo News and Views Morning Edition sa mga adlaw sang Huwebes, Pebrero 2, 2023. Kapiesta ni Nuestra Señora de la Candelaria. Sa mga headlines, sa top story of the day, Feast of Our Lady of Candles. Ang patrona sa Western Visayas ginaselebrar sa mga adlaw, mga klase sa tanan nga eskwelahan nga nahamtang sa distrito sang Haro, ginsuspend ni Iloilo City Mayor Jerry Teranias. Sa balita lokal, detachments ang 1st Iloilo Provincial Mobile Force Company sa Barangay Mayang, Tubungan, Iloilo, ginpahaya, ginharas. Sa balita national, isu sa comfort women o kung mga babae nga ginpuar sa nga maghatag ng sexual services sa mga Japanese soldiers sang World War II. Wala nalakip sa agenda ni Presidente Marcos sa iyang pagpadulong sa Japan. Sa luwas
sang pungsod Western countries na anuhay-tuhay pa ang sabat sa hinyo sang Ukraine sa pagpadala sang F-16 warplanes. Pesar bago lang ginaprubahan ang request nga pagpadala sang battle tanks. Sa balita espesyal, lalaki nga friend zone sang babae nga yan naluyagan. Nagpasaka sang duwa ka kaso sa korte nanukot sang minilyon nga bayad bangod sa natugang nga trauma. Sa negosyo, duha ka hagna nga ginduso agod magtukod sang research center sa pungsod para sa Bombay. Ginatuna na subong sa kamera. Sa inampang June Marfahado sang San Miguel Beerens kag Scotty Thompson sang Barangay Ginebra nagapanguna sa initial tally sa voting para sa Grand Returns ng 2023 Philippine Basketball Association All-Star Games sa Pasay City. Kag sa balita sa entertainment, People's Champ Manny Pacquiao kag asawa sa nga si Jinky, sweeter than ever, stronger. Pareho nga ginpanginwala nga nagbulagay na sila nga duha. 1 minuto makarigad sa lasay sang detalye sa mga balita bantayan. Makarigad lang ang importante nga mga pahanumdo. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo santo sa pagtuon sang American Home Shield. Mayara sang correlation ang color kag mood. Ang nagkalain-lain nga color combinations ang nagapagwa sang nagkalain-lain man nga personalidad sang tawo. Suno sa mga psychologists, ginapanugyan sa pagtuon nga mas makapasangkad sang modo sang tawo ang mga bright colors ipaanggid sa mga dark colors. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto bangod ini nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Isa ka man bala sa mahilig magsuksok sang skinny jeans? Manami ini nga isuksok bagod nagahurumagi ng kanami sang legs ang isa ka tawo. Suno kay Dr. Hillary Jones, Tena brand ambassador sa Texas, may dako man nga epekto sa lawas ng lalaki ang pagsuksok sang skinny. 2 minutos magrigad sa alas 6 sa agrega pamatik sa Bombo News and Views Morning. Edison kag sa detalye sa mga balita top story of the day. Ginaselebran sa mga adlaw ang kapistahan sa Our Lady of Candles o Fiesta ni Nuestra Señora de la Candelaria ang patrona sa Western Visayas. May fiesta masses nga pregayunon sa Haro Metropolitan Cathedral. Mayarap man sa traditional blessing sa mga kandila o konperdoon bangod mo ining ginapatihan sa mga deboto nga magaprotekta sa ilagikan sa halid, kalamidad o kung anuman nga kadimalason. Matandaan nga ginkoronahan ni St. John Paul II ang miraculous image ng Our Lady of Candles sa iya unang pagbisita sa Pilipinas sang Pebrero 21, 1981. Bangod siniya mo lamang ining nagaisahanon nga Marian image sa Asia nga ginkoronahan sa isa ka papal saint. Yara inisubong sa Haro Metropolitan Cathedral nga gindeklara naman nga isa ka national shrine sang tion sang Feast of Our Lady of Candles sang 2012. Ginapahayag ang kapistahan sang Candelaria pareho lang kaimportante sang pagkilala sa Haro Metropolitan Cathedral bilang National Shrine of Our Lady of Candles, ang labing unang Marian Shrine nga gindeklarar sang Catholic Bishops Conference of the Philippines sa Visayas. Sa interview sa Bombo Radio kay Father Angelo Colada, ang direktor sang Commission on Social Communications ng Archdiocese of Haro, iyagin pahayag nga ang tema sang kapistahan sa mga tuig amo ang We Pray through Nuestra Señora de la Candelaria to enlarge our heart with the light of Jesus. Patandaan nga duwaman katuig nga nangin limitado ang selebrasyon sa mga deboto bangod sa restrictions dala sa COVID-19 pandemic. This year's theme of the fiesta is We Pray through Nuestra Señora de la Candelaria to enlarge our heart with the light of Jesus Christ. So after 2 years of COVID-19 pandemic, we are invited to enter more deeply into synodal path because we are now on preparation for the synod on synodality of Pope Francis. God allowed us once again to celebrate the feast of Our Lady of Candles. So amidst this continuing threat of pandemic, in faith we desire to honor the Lord Jesus Christ to Our Lady of Candles. Si Reverend Father Angelo Colada, ang direktor ng Commission on Social Communications ng Archdiocese of Haro. May kang tanan diri nagpagwa si Iloilo City Mayor Jerry Treñas ang executive order sa dinakasad nga suspendido ang klase sa mga adlaw sa mga eskwelahan, pribado man kag pampubliko nga nahamtang sa distrito sang Haro. Ini ginalakipan sa mga masunod: West Visayas State University, Western Institute of Technology, Iloilo National High School,
Iloilo Science and Technology University. Sa kaangot sa gihapon nga balita, may patigayunan nga rerouting scheme sa bungad adlaw Pebrero 2 kadugan sang kapiyastahan ni Nuestra Señora de la Candelaria. Sa interview sa Bombo Radio kay Mr. Jack Kundo, pinuna sang Public Safety and Transportation Management Office, iyagin pahayag na mag-aumpisa ang pagpasirado sang dalan las 4 pa karon sa hapon sa atubang mismo sang Haro Metropolitan Cathedral kag Haro Plaza agud maghatag ligwa sa Candelaria Procession. Ang ruta sang prosesyon namong masunod: area sang Libertad malapos sa likod sang Fajardo Street, magwa sa Simon Ledesma kag Democracia Street, malapos sa Haro Plaza, diretso sa Commission Civil L98, maliko public sa main road sa E. Lopez sa direksyon pakadto sa Haro Plaza, Haro Cathedral. Suro kay Kunlo, lauman man ang moderate to heavy traffic sa distrito sang Haro. 4 o'clock sa hapon. Kita basi mga before 4 o'clock ma-close na kita and preparation no ang atubang sang aton nga Haro Cathedral. Yes, amo na hopefully by before 7 o'clock mapahagan-hagan na naton. Expect ito ang moderate to heavy traffic within Haro area naton, especially sa palibot sa aton nga Haro Plaza. Although wala kita klaro na wala kita sang rerouting no aside lang sa scheduled nga religious parade naton. All the rest of the day wala kita sang other closures sa mga road o kung rerouting no, pero di maka-experience na kita sa moderate to heavy tungod sa volume sang foot kag vehicular traffic nga magasulod nga mamista kag masimba no kay Candelaria. Si Mr. Jack Kunlos ang Public Safety and Transportation Management Office. 7 minutos makrigad sa alas 6 sa aga sa iban pang mga balita. Ginharas ang ginpahayag armado nga grupo ang First Iloilo Provincial Mobile Force Company nga nahamtang sa barangay Mayang, Tubungan, Iloilo kagabi. Sa interview sa Bombo Radio kay Police Captain Rodelo Hano, ang hepe sa Tubungan Municipal Police Station, yung ginpahayag may natabo nga lukpanay apang wala pa matumod ang grupo kag kun pinakabilog ang mga ini. Ginatumod pa sa otoridad kung anong nga partikular nga grupo ang involved. Ginkumpirma man sa Tubungan Municipal Police Station nga wala sa napilasan o kung casualty sa mga insidente. Suno pa sa hepe sa mga police station sa inisal nga impormasyon, wala man nakalabot sa 5 ka minutos ang natabo nga lukpanay. 8 minutos na nakaligad sa alas 6 sa bunga aga. Sa iban pa nga balita lokal, hindi nangin maayo ang nangin entrada sang bagong tuig para sa onion farmers sa banwas ng Miag-Aw, Iloilo o kung ang ginakilala nga onion capital of Western Visayas. Ini matapos ang pagbundak sang ulan kag hindi maayo nga tiyempo nga nagresulta sa lapnagon nga kahalitan sa pagtanom sang Bombay. Sa interview sang Bombo Radio kay April Joy de Pamaylo, onion coordinator sa banwas ng local government unit sang Miag-Aw, iyagin pahayag nga 50% sa hektarya nga ginatamnan sang Bombay ang nahalitan kundiin 30% diri ang mapuslan. Suno pa kay de Pamaylo, tuman nga naapektuhan ang mga onion farmers apesar sang kabudlay agud mangin maayo ang tubo sang Bombay. Naibaloan nga sang damlag lang na aprubahan sang gobyerno ang pagpasulod sang masobra 21,000 metric tons sang Bombay sa pungsod. Ini matapos nga ginreport ang kakulangan sang supply sini sa Pilipinas. Ginpahayag sa natundan nga bangod sa importasyon, nagnubo naman ang presyo sini sa merkado kung sa diin ang 400 pesos to 450 pesos nga presyo sini nagsarurot na subong sa 300 pesos to 350 pesos. Samtang nagpasiguro naman sa Pamaylo nga mahatagan sa nagakaigo nga programa ang naapektuhan nga onion farmers agud mabuligan ang mga ini. Amon subong nag-start kami planting pero ang tanan nga gintanom do na haros na damage na sang sige-sige bala nga ulan ga pangoyhoy na ang mga abaga sa aton mga manug sibuyas kay ang ilang nga gintanom amat-amat na tani sila nga gatanom. Subong to ara naman sila sa nagapangluya sila kay ang amo naman ni natabo ang simpo wala gid nagsanto sa ilang season sang pagtanom. Pero sige lang man kay may ara pa man nga mga nagapadayon kag nagapaningwa nga makalagas kabay pa nga makapatubas sila sa Mayo. Masubo gid kay haros 50% gid ang na-damage sang sige-sige sini nga ulan. So ara lang kami subong sa 30 hectares nagnubo gid. Ka subo gid nga balita nga ang ginatarget namon do ka budlay lagson kay amo ni bala wala gid gayo ng simpo.
Si April Joy de Pamaylo, Onion Coordinator sa Municipal Agriculture's Office sa Banwasang Miag-Aw. Ginaprubahan ni Police Brigadier General Leo Francisco, Direktor sa Police Regional Office 6 ang listahan sa mga ginpang relieve nga police personnel sa Mandurriao Police Station kag sa Iloilo City Drug Enforcement Unit. Sa interview sa Bombo Radio kay Francisco, ginpagamayara sa investigation team nga nag-validate sa nanging performance sa mga police personnel sa ilatag sa mga output rason sang pag-relieve sa mga ini. Siro kay Francisco, mayara na nga ginassign si newly appointed Iloilo City Police Office Director Police Colonel Joris T. Coronica nga kapulisan sa iban nga Iloilo City Police Offices headquarters kag sa sagwa sang sunod. Matandaan nga ginmanduan ni Francisco si Coronica to sa pag-relieve sa mga kapulisan bangod hindi kumbinsido ang regional director sa nanging performance sa mga ini nga kung tani ang mas kahibalo sa operasyon sang illegal nga droga sa ila area muman ang mga katapos ang Mandurriao Police Station. Kanina, in-approve ko na yung changes ng mga personnel sa station time ng Iloilo City Police Office. May mga kailangan lang tayong ma-remain dun sa sa station and dahil sila yung in charge dun sa records ng DR Bigs at saka yung Pinang Sergeant kasi we have to communicate with Camp Crame para sa kanilang possible changes kasi iba yung kanilang mga position. Kailangan pang may expertise para doon. Si Police Brigadier General Leo Francisco. 12 minutos na nakaligad sa alas 6, ginaareglo na kag ginapreparahan ang temporaryong pulian sa mga nasunugan ng mga residente sa nagluntad nga fire incident sa Barangay San Juan kag Barangay West Habog-Habog, Molo, Iloilo City sang nagligad nga Sabado. Sa interview sa Bombo Radio kay Engineer Roy Fermiza, pinuno sa Iloilo City Urban Poor Affairs Office, iyagin pahayag nga may igapahamtang nga temporary shelter ang Iloilo City government para sa mga apektado. Matandaan nga masobra 200 ka mga panimalay ang ginlamon sang kalayo sa among insidente. Suno kay Fermiza, nakafocus sa Iloilo City Mayor Jerry Tranya sa long-term solution gani ang mga nag-e-estar sa temporary shelter ang mga benepisyaryo man sa pagatukuron nga low-rise buildings sa distrito sang Haro. Naibaloan nga 1.3 hectares ang kalaparon ukon sa distrito sang Molo. Naibaloan nga 1.3 hectares ang kalaparon sang duta nga ginbakal sang gobyerno nga mahimo magkaakomodar sa tanan nga nasunugan. Sa subong yara na ang mga nasunugan sa Baluarte Elementary School, amuman sa San Juan Elementary School. Ariglohon, planuhon nga kung paano ang mga ari diri sa aton nga Baluarte Elementary School kinahanglan mabalik ta sila sa lugar. And I would like to emphasize nga kahapon ang ato na lang doon nga mayor was able to convince sang property owners concerned nga ang property pagabaklo na lang sa syudad. Meaning, it's just a matter of time. Planuhon nato sa nagakaigo upod sa mga apektado, upod sa barangay, upod sa mga partner agencies and offices nga mabalik ang aton mga conflagration victims sa ila ginahalinan sa mas maayo nga sitwasyon. Si Mr. Roy Fermiza. 14 minutos makrigad sa alas 6. Nagpanawagan ng City Social Welfare and Development Office sang bulig para sa mental health kag psychosocial activities para sa mga biktima sang sunog. Ang pagparigayon sang sining mga aktibidad na nagatuyo nga mayara sang pamaagi ang kabataan nga malimtan ang ilan na eksperyensahan nga traumatoga sang insidente. Sa interview sa Bombo Radio kay Teresa Hilogo, ang pinuno sang Iloilo City Social Welfare and Development Office, sigin pahayag nga manami ang mga resulta sa pagparigayon sa nasabit nga aktibidad nga ginakabig importante agod nga mapabako ng mga kabataan. Dugang pa sang natungdan mayara sa gintanyag nga aktibidad ng mga school-based organizations kag speakers nga nagresulta sa positibo nga mga reaksyon sa mga bata. Pila sa mga aktibidad nga natigayon sa mga iniamo ang role play. Naghingyo naman sa publiko si Hilogo nga bukas sa ilang opisina sa dugang nga pagtanyag sa among sa isang aktibidad para sa mga bata. Universities, sa mga students sang ilang psychology, no, kag kun anuman na department na pwede
conduct sang psychosocial activities sa kabataan. So far ma'am sa subong adlaw may nakaschedule kita halin kahapon kaga kanami gidya sang outcome kay makita mo ang kabataan na sadyahan sa mga activities na gina-introduce ang aton nga mga speakers, kaupod man ang mga teenager nga nagaupod sa ila nga nagabulig introduce ang activity. So kung may tani nga willing man nga may ara man sila nga ma-share no sa kabataan at the same time sa adults, so ginaano gid nato na pasalamatan gid para bisan paano mapuligan naton sila nga malipatan Manila kung ano ang natabok sa ila no mahagan-hagan ang ila nga mga napatyag man. Nabarigan si Teresa Hilogo. Jesse, 6 minutos na nagaligad sa alas 6 sa aga. Tuman ka-importante ang mga inepekto sa pagpasara sang hagna para sa Mental Health and Wellbeing Promotion Act o kanang House Bill 6574 para sa mga estudyante agud mahatagan atensyon ang pagtapna sang padayon nga pagtaas ang suicide cases sa pungsod. Sa pagtuon nagikan sa 2021 Young Adult Fertility and Sexuality Study, nakasaad nga isa sa kada 5 sa Filipino youth nga nagaedad 15 to 24 anyos ang nagakonsiderar nga tapuson ang kabuhi. Sa interview sa Bombo Radio kay Francis Ray Subong, Vice President ng Philippine Guidance and Counseling Association, iyaging pahayag nga ang hagna nagatuyo nga maghatag sang pamaagi agud mabuligan sa mga eksperto ang mga pamatan-on sa problema may kaangtanan sa ila mental health. Iniagwad mabuligan ang mga estudyante nga yara sa risgo sa pag-untat sa pag-eskwela kag biktima sang pang-abuso. Suno pa kay Subong, pila sa probisyon sang hagna amo ang pagpatukod sang Mental Health kag Wellbeing Office sa idalom sang administrasyon sang Department of Education. Ginpahayag dugang sa natunggan nga importante ang pag-hire sang mental health professionals o kun mga eksperto sa mga eskwelahan agud ma-address ang maayo ang kakulangan sang guidance counselors. So based sa mga provisions, current provisions no sang bills, so number 1 you hiring and attracting sang aton nga mga mental health professionals. But then if we look sa area sang human resource directions ng human resource, ang bal nila retention or retaining is the new hiring. Number 1 is to address the kakulangan sa aton nga mga mental health professionals. Secondly is to institutionalize within the education the education setting both in the higher education and in the basic education Number 3 of course is after 5 years in case na pasara ang hagna ng manginlayi i-review ang aton nga CHED, i-review ang aton nga Department of Education kung napunan gid man, na follow gid man ang layi. Dako nga bagay sa sini nga mga hagna is ang funding. Isa ka registered guidance counselor si Mr. Francis Ray Subong. 19 minutos makiligad sa alas 6 sa aga. Naka-record ang Department of Education sa masobra 260,000 ka mga kaso sang physical bullying sa mga eskwelahan sa pungsod. Sa sulod lamang sang isa ka tuig sang 2021 tubtob 2022 suno sa report sang ahensya kabugusan nga 264,668 ka kaso sang physical bullying ang na-file. 7,758 cases sang cyberbullying, 7,800 cases sang gender-based bullying, kag 17,258 cases sang social bullying. Bisa na muna sini kataas kag makaalarmang numero ginapatihan nga mas madamo ang wala pagihapon na report. Naglunsad naman ang Department of Education sing helpline agud ba report sa mga estudyante ang mga pagpang-abuso kag agud nga mahatagan sing focus ang mental health sang mga estudyante. Sa iban pa nga balita national, wala nalakip sa agenda ni President Bongbong Marcos Jr. sa iyang state visit sa Japan ang issue sa mga comfort women ukon mga babae nga ginpuwersa nga maghatag sang sexual service sa mga soldado sang Japan sang World War II. So sa Department of Foreign Affairs, na-settle na nga mga issue sang ginpirmahan ang 1956 Reparations Agreement kaupod sa Japan sang ginhatagan ng Pilipinas sang ginabanta 29.942 billion pesos nga balor sang goods and services.
Apang suno kay Nathaniel Imperial nga amo ang Foreign Affairs Assistant Secretary for Asian and Pacific Affairs, hindi man pagpunggan sang gobyerno sang Pilipinas ang private claims pananglitan may mga biktima nga maghimo sini. Sandig sa records ang Comfort Women issue and the Asian Women's Fund Digital Museum, ginapahayag mayara sang 30 ka comfort station sa Pilipinas. Buot silingon sini, mayara sang mas sobra 30 ka mga lugar o kon garrisons, converted hospitals o kon balay mismo sa mga babayi kung sa diing ginabusuhan sang Japanese soldiers ang mga kababaihan nga masami nagaedad sang 12 tubtob 17 anyos. Matandaan nga sang 1993, nagpangayo na sang pasaylo ang Japan sa involvement sang militar sa mga sistema apang nagpamalibad nga akuon ang papel sang gobyerno diri. We don't expect it to be raised, but the position of the Philippines on this issue is that compensation claims by former comfort women is considered to be already settled, no, as far as the government is concerned. All war-related claims are deemed to have been settled by our 1956 reparations agreement with Japan. No? However, the government will not prevent private claims should such actions be pursued by victims on their behalf or on their behalf. No? So we will not stop, of course, the victims, because this is an atrocious violence against women during the war. But as far as the government is concerned, we have already signed that reparations agreement with Japan in 1956. Si Nathaniel Imperial sa Department of Foreign Affairs. Oras sa 22 minutos makinig sa alas 6 sa aga sa kita sa Balita International. Bago pa lang naprubahan sa Western countries ang request ng Ukraine ng mga battle tanks apang subong, nagahingyo naman ini sa F-16 warplanes agod mabatuan ng Russia. Una nang nagpamalabag ang Estados Unidos sa Amerika sa sining request apang nagagwa subong nga may mga pungsod sa Europa nga bukas sa sining hingyo. Mismo si United States President Joe Biden ang nagsabat nga hindi sa magpadala sang American fighter jet sa Kiev apang ginpahayag sini nga magaistorya sa kay Ukrainian counterpart Volodymyr Zelensky kasunod sang latest request ng Kiev sa advanced weaponry. Sang Disyembre matandaan nga nagpadala ang Amerika sang high-performing Patriot Air Defense missiles. Sang Enero nag-anunsyo man ini nga magapadala man sang Abrams battle tanks. Bangod sa pressure nga nabatsagan gikan sa mga kaalyado nga pungsod, nagpasagot man ng Germany nga magpadala sang Leopard tanks sa Kiev. Ginpahayag man sang Germany nga mapasagot ini sa request sa iban nga European countries nga gusto man magpadala sang ila German-made Leopards. Nagapati mga eksperto nga kung mayara sang warplanes, maigo sang Ukrainian Air Force ang Russian troops sa ila ginakupang nga mga teritoryo kag mapungga ng Russian bombers nga mahalitan ng civilian kag energy infrastructure sa mga duta nga ila na kontrol. Apang dugang pa sa mga eksperto, hindi man gihapon bastante ang warplanes o kung hindi makabing nga miracle solution, agod malutos ang Russians. Oras sa 23 minutos, makiligad sa lasay. Sa ilo kita sa Balita Espesyal. Halos tanan nga tawo may naagyan nga rejection sa kabuhi. Paano bala ikaw nag-cope kag paano ikaw nag-move on? Sa isa ka pinasay nga hitabo, maisa ka lalaki sa Singapore nga ginpalabot gid sa korte nga reklamo bangod abyan lang gino-confront ang panulok sa iya sang babae nga iya naluyagan. Nagdangat sa $3 million so kung katumbas ang 163 million pesos ang ginapangayo sa nag-akusar bangod sa trauma, depression kag impact sa iya kabuhi kasunod sang baw pagbasted kag pag-friend zone sa iya sang babayi. Ginapahayag sa katapusan sang Enero ginpasaka ni Kay Kausigan ang reklamo batok sa babayi nga si Nora Tan apisar nga isa ka tuig kag tunga naman nga ginhold ang legal action bagod nagsuktanaya na sila nga matambong ang babayi sa therapy sang lalaki. Sang dalayo na nga ginutod sang babayi ang i-contact sa lalaki didto kag na-realisar sang lalaki nga hindi niya gihapon mabaton nga ginbasted siya sa iya nga ginpangaluhigan. Diri na kag nagpasaka sa sang duha ka kaso. $3 million high court claim bangod sa damage sa iya stellar reputation kag sa natuga sining trauma, depression kag impact sa iya kabuhi. Ang $22,000 nga claim naman sini amo ang pag-breach ng babayi sa ila agreement sa pagtambong sini sa iya therapy sessions. Gindismiss na sang korte
ang ikaduwa nga reklamo bangod wala sang basihan apang natalana pa lang sa ikaduwa nga semana sang Pebrero ang trial sa unang nga reklamo. Ginpahayag nga 2016 sa nagkilalahayang duwa apang halin sang una ginatag sang babae nga friend lang ang iya pagkabig sa lalaki samtang closest friend man ang pananaw sa iya sang lalaki tub-tub nga dalayo na nga nahulog ang iya buot. Anong advice mo, Bobo Gisa? Kaya mo na, Day. 26 minutos na nakiligid sa alas 6 sa mga aga. Sa ilo na sa balita natin sa negosyo. Duha kahag na ginduso agud nga magtukod sa research center sa pungsod para sa Bombay. Ginatunan na sa buong sa kamera. Yari na detalye. Bombo Business News. Ginatunan na sang House Committee on Agriculture ang duha ka hagna nga ginduso sa kamera agud nga makatukod sing research center sa pungsod para sa Bombay. Ang isa ka proposal nga House Bill 1379 ang ginduso ni Nueva Ecija Representative Micaela Swansing kag nagadaso ini nga i-establishar ang Philippine Onion Research Institute. Si Nueva Ecija Representative Risa Vergara naman ang author sang House Bill 3110 nga nagadaso nga i-develop ang onion industry, i-establishar ang Philippine Onion Research and Development Center kag i-deklar ang Municipality of Bongabon sa Province of Nueva Ecija bilang onion capital of the Philippines. Nagtukod man ang panel sang Technical Working Group agud maid-id nga tun-an ang proposals matapos ang ginpatigayon nga initial committee hearing. Ang duha ka nasambit nga hagna ang suportado sang High Value Crops Development Program sang Department of Agriculture. Ginduso ini kasunod sang pagsinaka sa presyo sang Bombay halin sang 2022 nga sang nagligad nga binulan naglabot pa anay sa 700 pesos sa kada kilo. Bombo Foreign Exchange Update. Sa ato nga reference rate 54 pesos and 48 centavos ang baylo sang isa ka US dollar. 41 pesos and 55 centavos ang Singaporean dollar, 6 pesos and 96 centavos ang Hong Kong dollar, 59 pesos and 29 centavos ang euro, 14 pesos and 54 centavos ang Saudi Riyal, 67 pesos and 24 centavos ang British pound. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Sa presyo naman sang gatong sa distrito Sangharo, una kita sa Shell, 66 pesos and 95 centavos ang diesel, 70 pesos and 30 centavos ang regular gasolina, 70 pesos and 80 centavos ang premium gasolina. Samtang sa Petron, 66 pesos and 85 centavos ang diesel, 70 pesos ang regular gasolina, samtang 70 pesos and 90 centavos ang premium gasolina. Samtang sa Caltex, 66 pesos and 85 centavos ang diesel, 70 pesos ang regular gasolina, 70 pesos and 90 centavos ang premium gasoline. Kagamoy itong balita sa negosyo ini si Bombo Rezi Bordon para sa #1 and most trusted radio network in the country ang Bombo Radio Philippines. Basta Radyo, Bombo! Bombo Business News is brought to you by Queen City Development Bank. 29 minutos, makiligad sa alas 6 sa aga. Sa balita sa inang panagapanguna sa June Mar Fajardo sang San Miguel Beerman kag Scotty Thompson sang Barangay Ginebra sa initial tally sa 2023 Philippine Basketball Association All-Star Game Voting. Si Fajardo nga among 6-time most valuable player kag ang reigning most valuable player nga si Thompson ang pareho nga yara sa tag 38,000 nga mga boto. Ining unang nga Philippine Basketball Association All-Star Game halin sa natabo ang pandemya. Gin-pattern na ini nga hampang sa National Basketball Association format kung sa din ang top 2 sa mga players nga may pinakamataas nga boto amo magaserba nga team captains kag sila man magaporma sa ilang nga team. Yara man sa top 5 sa day Japet Aguilar kag Jamie Malonzo nga pareho nga teammates si Thompson amo man si Calvin Abueva sa Magnolia Hotshots. Sa Pebrero 15 pamagarakaw pag online kag on-site all-star voting. Pati gayunan ng grand returns ng 2023 Philippine Basketball Association All-Star sa Marso 9 tubtob 12 sa Pasig City, Iloilo. Minutos na lang antes ng alas 7, subong aga balita na naton sa entertainment.
Si People's Champ Manny Pacquiao kag asawa sini nga si Jinky, sweeter than ever, pareho nga ginpanginwala nga nagbulagay na sila nga duha. Yari ng detalye. Pareho na nga gintuldukan nanday People's Champ Manny Pacquiao kag asawa sini nga si Jinky ang mga huring-huring nga bulagay na sila nga duha. Ginpanginwala man ni Jinky ang rumor nga nagabusong siya. Sa bahay naman sang boxing legend, ginbida siniyang ila-date nga duha sa isa ka popular nga coffee shop sa General Santos City. Sweet man sini nga gintawag ang iya misis bilang iya nga soulmate. Mensahe naman ni Jinky sa iya mister, "Home is wherever I'm with you. By your side is where I want to be. I love you, babe." Antes ang statement sang mag-asawa, mayara sang nagwa nga report nga nag-file na si Jinky sang annulment sa anay senador. 1999, sanggin kasal sila nga duha kag mayara na sang 5 ka kabataan nga mo sanday Jimwell, Michael, Princess, Queenie kag Israel. Kag amoyad to ang balita sa entertainment. Ini si Bombo Ria Momblan para sa number 1 kag most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! Ibaloon na naman subong ang lakat sang panahon subong adlaw sa kapistahan ni Nuestra Señora de la Candelaria. Mangin maulano na diri sa syudad. Ibaloon ta direkta sa aton nga Bombo Weather Center. Here now is the Bombo Weather Forecast. Weather Forecast. Bombo Christian, kumustang mangin panahon subong aga? Malamig nga aga sa inyo, Bombo Ayan, Bombo G sa mga kabombo. Diri kita balita sa panahon na ang Northeast Monsoon nag-aapekto sa Luzon kag Visayas. Sa Iloilo City kita mga kabombo sa subong magulugal umon sa syudad sang Iloilo kag amuman sa pila ka bahin sa probinsya sang Iloilo magulugal umon man sa probinsya sang Guimaras samtang ang kalalawran naman napatungan sang Iloilo City kag Guimaras so kun Iloilo Strait makanay tubtob kasarangan. Sa subong mga kabombo normal ang tanan nga biyahe sa sakayang pandagat via Iloilo City, Guimaras and vice versa. Amuman ang biyahe sa tanan nga sakayang pandagat via Iloilo City, Bacolod City and vice versa. Padulong kita Antique sa subong tuman ka magalumon sa probinsya sang Antique, ang baybayo naman sa nasamit nga probinsya ang makanay tubtob kasarangan. Besides kita makabombo sa syudad sang Iloilo sa subong 4% chance sa magulan 16 km per hour kabasugon sang hangin 24 degrees Celsius ang pinakarubo kaga 31 degrees Celsius naman pinakataas nga temperatura. Bacolod City kita magulugal umon 3% chance sa magulan 10 km per hour kabasugon sang hangin 24 degrees Celsius ang pinakarubo kaga 31 degrees Celsius naman pinakataas nga temperatura. Kadto kita National Capital Region magulugal umon 10% chance sa magulan, 16 km per hour. Kabasgon sa ngangin, 24 degrees Celsius ang pinakarubo kaga, 33 degrees Celsius naman ang pinakataas nga temperatura. Baguio City kita masanag, 3% chance sa magulan, 14 degrees Celsius ang pinakarubo kaga, 24 degrees Celsius naman ang pinakataas nga temperatura. General Santos City kita magalumon 15% chance sa magulan 5 km per hour kabasgon sa hangin 24 degrees Celsius ang pinakarubo kaga 32 degrees Celsius naman ang pinakataas nga temperatura. Mga kabombo, Coronadal City tuman ang galuma 13% chance sa magulan 22 degrees Celsius ang pinakarubo kaga 33 degrees Celsius naman ang pinakataas nga temperatura. Mga kabombo, ang adlaw nagbutlak 13 minutos makaligad ang alas 6 subong aga kaga magatunod ang Manili 6 minutos antes ang alas 6 karon sa kasusid mo na. Mga kabombo, panugyan naton halin kamo sa may probinsya sang Iloilo padulong kamo diri sa syudad magbalon gid kamo sa kapote jacket o kung ano man nga taming bangod subong nga bulan sa Pebrero ginalauman nga may isa ka low pressure area nga magasulod diri sa pungsod Pilipinas. Kaga sa mga magapadulong naman naton, panugyan naton mga kabombo-bombo ayon bombo Gisa sa mga magapadulong bala sa pesta sa Nuestra Señora de la Candelaria subong adlaw ti magbalon gid kamo sang payong kaya lauman nga magulugal umon apang ina lauman man karon sa hapon nga mangin mainit
ang panahon kagabay pa. Hindi magabobo ang ulan. Saliwat ang fiesta sa mga tagan distrito sa araw sa Señora de la Candelaria. Nagika na sa Bombo Weather Center ni si Bombo Cristiana. It's a Nova Losada para sa number 1 and most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo. 35 minutos makinig sa alas 6 sa aga. Kabombo na batian mong kapugusan nga pagpanagan sa Bombo News and Views Morning edisyon sa Maganlaw sang Huwebes, Pebrero 2, 2023. Kami nagapanamyaw sa imo sa malipayon nga pagsaulog sa kapista ni Nuestra Señora de la Candelaria, ang patrona sa Western Visayas. Sa Bombo News Analysis, may tigulo Nuestra Señora de la Candelaria. Kami iwan ng newscaster. Bombo G sa Padios. Kag Bombo Ayan, gahete para sa number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines, Basta Radio Bombo! Ang bantog nga pesta sang haro, selebrasyon sang mga tawo, Nuestra Señora de la Candelaria sa Pebrero 2 nga pista nga nagapasundayag kahiwatan nagadala kakunyag, mga maduagon nga kahiwatan, manamit nga pagkaon, napunan, hara inanak sa mga dungganon, tumandok nga mga halangdon, maanyag kag mga mistisahon nga pagakoronahan sa kagabihon. Haro ang una nga dakbanwa sa Iloilo, ginasundan sang dakbanwa sang Iloilo. Puod sang mga dumalagko nga mga tawo, dumaan nga mga balay, kasubong palasyo. May katedral sang Katoliko, simbahan, Nuestra Señora de la Candelaria, Puloy-an. Titulogin kuha sa imahen Birhen Maria, ginadangpan sang tanan, ginasimba. Imahen kong lapsag nga si Jesus gakapot kandila, tawag sa iya ginhakos. Patron sang haro kag mga tumuloo, iwag sang Iloy, iyang nga mga tawo. Makita palasyo Arkidiocese sang haro, Puloy-an sang mataas nga obispo, natigpo sang paglinog nga kampanaryo sang 1948. Sadto sa kilid suba sang salog, nakita kahoy nga imahen ni Birhen Maria. Ginhakwat sang tawo, hindi madala, ginbuligan apang wala kusog sila. Ginhakwat sang butanan nga dalaga, dako nga katingala, nadala niya. Gindala sa simbahan sang parokya, subong samputan, haro, katedral na. Isa katapakid lamang kuno ang kataason sang imahen sadto. Buhi nga pagtuo, halin sadto pa man sa kaagahon, mga tawo may makitaan, nagasagob ilimnon, matahom nga ulay sa plaza sang haro, tubig sa tuburan, nagaulway. Pebrero 21, 1981, ginhalad PayPal sanction sa imahen sadto ni Papa Juan Pablo, ikaduwa nga nagbisita kag ang canonical crown iya gin corona. Subong madamo nga mga sumilimba halin kaagahon hasta kagabihon, dili maisip nga milagro ang nahanabo bisan sa mga pangayaw nga tag-ampo. Gani kari na kamo nga mga tawo magsimba magpangamuyo kamo sa haro. Pasalamat sa mga naagom ng grasya kag sa maayong lawas taton kadto sa pinakadako nga pesta sa pungsod, kag kamo magpabusog sang isda, baboy, karne, lamang dumdumon madamo nga mga tawo ang ginagutom. Dayawon ka Nuestra Señora de la Candelaria, kami ipangamuyo kalawasan kag grasya paagi sa imo kaluoy. Kami lubos nagaampo sa Amay, Anak kag Espiritu Santo. Ini nga pang huna-huna kag pananawan ang ginpadala ni Dr. Jerry Daclod Biona, pinuno sang Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office sang probinsya sang Iloilo. Ang Piyesta sang Haro o kung ginatawag man nga Fiesta de Haro kag Haro Grand Fiesta, isa katuigan nga kapiestahan sa syudad sang Iloilo, sumugod Enero 24 tubtob Pebrero 2. Ini ginapatigayon sa katungganan ni Nuestra Señora de la Candelaria ukon Our Lady of Candles, kag ginakabig nga isa sa pinakadako nga tuigan nga Marian Festival sa Pilipinas upod sa Peña Francia Festival sa Naga City, Camarines Sur. Ang Nuestra Señora de la Candelaria ang hindi lamang patrona sang distrito sang Haro, kundi sang Western Visayas nga ginalakipan sang mga probinsya sang Aklan, Antique, Capiz, Guimaras kag Negros Occidental. Iniman ang 11 nga Marian image sa Asia nga ginkoronahan sang Santo Papa sang tuig 1981. Ang tuigan nga kapiestahan ang nagapakita sang debosyon sang mga Katoliko sa milagroso nga imahen nga nahamtang sa atubang sang Haro Metropolitan Cathedral. Ang ini nga debosyon ang nagumpisa pa sang tuig 1587. Ang mga deboto halin sa iban nga lugar sa Pilipinas o kon abroad ang nagapauli gid para sa sini nga kapiestahan. Atensyon sa mga mahilig magamit ng aircon.
Bangod sa mainit nga tiyempo, madamo ang mga tawo nga nag-enjoy sa paggamit sa aircon, agud nga mabuhina ng init nga ilang nga nabatyagana. Apang nagpaandam ang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Sino ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga tsakyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon, bangod kun mahigo, mahimo ini nga magtugas ng impeksyon kay mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagan na lang ina bangod bisan makabulig ini sa imo sa maginot nga tiyempo, may risgo man ini sa imo nga ikaayong lawas. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Halimbawa diri amo ang pagbatsyag sang fatigue, pagpinuot sang paginhawa, pigado nga eyesight, malapsi nga panit, hinali nga pagbago sang modo, pagpalanakit sang lawas, kag iban pa nga balatian. Bangod sini, natukiban sa mga eksperto nga ang vitamin B deficiency mayara sa negatibo nga epekto sa ikaayong lawas. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells, kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells, kag body tissues. Ang vitamin B complex ang ginabugusan sang 8 ka types sang B vitamins nga ginalakipan sang thiamine, riboflavin, niacin, pantothenic acid, vitamin B6, biotin, folate kag vitamin B12. Kung manubo ang level sang B vitamins, makabatsyag sang numbness o kung tingling sensations, kag para sa iban nga senior citizens, nabudlayan sila nga mag-digest sang ila ginakaon. Magluwa sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Nakasimba ka na bala sa Miagao Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova. Ang construction sa nasabit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagao Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagao Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagao Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993. Masami bala nga nagabiring ang imutiil? Kung magpungko ka gani sang madugay, daw hindi ka na makatindog bangod nagabiring ini o kung naga-cramps. Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa dagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Pila sa mga rason sang cramps amo ang sala nga posisyon kung nagatulog o kung madugay nga pagpungko, kakulang sa potassium kag calcium sa dugo, kag dehydration o kung kakulang sa fluids. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtob madula ang pagbiring. Ang sasamiyo kuno nga ang isa ka tanom nga ginapadamo para sa oil sa iyang aliso kag native ini sa tropical areas. Ang oras Philippine Standard Time 43 minutos na nagligad sa takna ng alas 6 aga. Welcome sa Bombo Report sa edition upod sa inyo anchorman Bombo Donny Digala. Adlaw kita karon sa Huwebes sa petsa 2 sa bulan sang Pebrero tuig 2023. Sa aton sining mga kabombo, ilabi na sa mga kabombo na tondra sa mga distrito sa Haro, malipayon gid nga piyesta ni Nuestra Señora de la Candelaria. Inline sinecheck naton na aton sining patrol with Bombo Jomar Villa direkta sa may distrito sa Haro. Anong latest na dara karon nga sitwasyon kadungan sining pag-celebrar subong adlaw sang kafiestahan ni Nuestra Señora de la Candelaria, ang patrona sang Western Visayas. Sa linya si Bumo Jomar sa report. Bumo Joms, please go ahead. Nagapadayon diri karon ang Santos nga misa sa bahin sang Haro Metropolitan Cathedral kadungan sining kapistahan ni Nuestra Señora de la Candelaria. Bombo ni sa aton nga mga kabumbo. Kung makita diri sa kun sining background, Monica Damo ang mga tawo nga inabutan diri karon sa area. Ako ni panggid kay nasa alas 4 pag start gid sa misa. Mas nagadamo pag subong ang mga tumuluo nga nagapadulong diri sa may nasambit nga area dungan pati ang panahon subong nag-ugyon gid Bombo ni
way sang pagtupa sang ulan, way sang madamol nga galom kag makita naton tinagabutlak na si Haring Adlaw diri karon sa may distrito sang Haro. At the same time, kung maobserbahan naton nga ang diri sa may atubang sa simbahan, away na ginapaagi diri ang masalakyan unless lang ti sa mga PNP, mga bombero naton, mga ambulansya, diri sila ginapaagi, no? And the rest diri karon nga mga public utility vehicle, so dumilian nga maglabay diri agod nga hindi makakos ang traffic. At the same time, mangintalunsay ang pag sulod diri karon sa mga tumuluo kay ang iban diri nagatindog sa sagwa kay na. Bangon nga ti sa sulod tama na gid kagutok. Pero maging provide man diri nga trampa o kon speaker diri nga matunog at bisan diri ka sa sagwa. Mabatian mo ya ang wali sa nga pare, no, ang ini nga pagpatigayon karon sa nga Sining Santos nga misa sa mga kamumbo naton nga ti aluya nga magatambong, no, kati may mga schedule kita diri karon sa nga sining nga misa, no. Una ti alas 4 abi sang aga, ikaduwa alas 6 sang aga. Oo, ang kay Nato Bomujomar alas 4 sa aga ang nagmisa to si Reverend Father Ray Zerudo, rektor sang St. Joseph Regional Seminary dira sa may Haro. Yes. Amo tong first mass gid para sa subong adlaw sa kapisahan gid. Ang ikaduha amo ning lasais, amo nang nagapadayon padara subong. Roger that. Oo. Ang nagamisa naman niya si Reverend Father Julius Jacobres, rektor sang St. Vincent Ferrer Seminary naman ini. Roger that bubudon kag alas 8 sang aga ti pagapangunahan ni Most Reverend Jose Remio Lasso ang Archbishop sang Haro. Alas 8 sa aga nga misa. Ang alas 8 sa aga nga misa ni Bumujom sa amoning solemn pontifical mass with the blessing of candle. So sa mga kabombo naton dra pwede gid nila madala dara karon ila sini nga mga perdon, ila sini nga mga kandila kag mapablisingan, pwede pa sila makahingagaw na karon mo Jomar bakal sa mga perdon candle sa may Plazuela de Iloilo kaga subong mandri sa may Art Florete Pawn Shop and Jewelry nga Guangco branch diri sa may dalan Guangco para nga madala nila dra kaga may ngagaw mapablisingan karon kaga maka upod sila sa selebrasyon sining solemne sining misa nga pangunahan ni Archbishop Lasso alas 8 liwat Bomo Joms. Amo gani ti mas temprano mas mayo gid nga makapadulong sila dire. Practice makapungko sila bumudone kay ti may 1 hour nga interval nimo pagkatapos ang isa ka misa parte agad makaplastar dire karon ang mga tumulo dire sa may nasambit nga area. Well organized man ini kay may mga ang masunod sini nga misa lawagon ta lang siguro Bomo Joms para ma-guide naton karon naton sini nga mga tumulo mga deboto kon diin diri nga mga oras bala nga may ara sa nga misa mahimo mag-fit ang ila sini nga mga schedule sa Bomo Joms. Amo gani ti may mga schedule last just sa aga may misa. Kiligay non mas ini si Right Reverend Monsignor Higinio Villarde Jr. ang magabisa sini retired priest sang Archdiocese of Haro. Tapos after sang last just aga nga misa may last 12 sa udto gid nga misa English ini ang magamisa naman amo si Reverend Father Renato Cuadras ang parish priest sang Santa Monica Parish sa Pavia, Iloilo. After sang udto nga misa last 3 may ara naman sang misa hiligay non man ay Reverend Father Vito Competente Jr. ang magamisa parish priest sang St. Joseph the Worker Parish sa may San Isidro Haro. And after sila sang 3 PM nga misa ang 5:30 PM karon nga misa solemn consecrated mass man ini in English ang maga-preside amo si Most Reverend Midifil Billones amo ni siyang auxiliary bishop of Cebu. So balik siya diri sa Iloilo kay man from Iloilo man si Bishop Billones mo balik siya diri para sa selebrasyon sa pista ni Nuestra Señora de la Candelaria. 5:30 sini karon na aura alas 5:30 karon sapon ya sini nga misa kaga sa gabi kon
may mga kabombo kita nga hindi gid makagwa sa ila sini nga opisina karon office hours para magtambong sang misa dra sa kapisahan ni Candelaria. Las 7 sa gabi may misa. Hiligaynon man si Reverend Father Arnel Pelonia, ang parish priest ang Our Lady of Miraculous Medal Paris sa Kalumpang Mulo, and ang katapusan nga misa las 8 sa gabi. English man si Reverend Father Paul Lovell Javier ang mag-preside, Dominican priest nagikan sa Angelicum School of Iloilo. Ining napanglawag naton nga mga misa dra ina sa may main altar gid or dra gid sa may cathedral gid mismo Bumujumar. Pero aside sina, may ara ya sa mga grotto masses nga every 30 minutes. May ara dra kay nasang 4:30 AM sini nga misa, may 5:30 AM man nga misa, kag subong amaning 6:30 AM sini nga misa nagahingapos ini. Sunod sini nga misa 7:30 AM, las 8:30 ang sunod. Sundan pagid sang las 9:30 nga misa kada 1 hour. Las 10:30 nga misa kag las 11:30 nga misa. Amo na ang mga misa nga or ang mga schedule sang grotto masses. Subo nga aga karon sa hapon may 3:30 PM nga misa, may 6:30 PM nga misa, kag may 7:30 PM nga misa sa grotto masses si Edibo mo Joms. Amo na mayo gani kay na inform ko Bombo Don kay diri ang grotto sa may left side na kung magatubang ka di sa simbahan diri na sa may mo sini nga left side kay may gin alat man diri karon nga mga plungkuan agod nga ti mapong kapungko ni karon ang mga aluyag no nga magtambong sa sining Santos siya nga misa. Actually kung obserbara man nato diri Bombo Don mayo kay damo ni sa mga volunteer diri, mga otoridad naton ang naga-secure diri sang area agud nga ti mapatuman ang kalinong kagatawhay. At the same time ti kun may ara karon marespondihan ang Philippine Red Cross full force kini sila diri Bombo Don ipakita tadi black kay bago lang gid ni kaabot ni sila agud nga ti mag-augment man kun may ara karon abi mga malain pamatyag no mataas BP nila, so sila ning mag-responde diri sa may area agud nga ti matagaan sa nga nagakaigo karon nga pagtamod kung sino man ang makabatyag sa lain abi sang pamatyagan kung ano da karon nga medical attention sa Philippine Red Cross kamo ma'am no ang kalabanan diri sa ila. So din kamo nga area sir nga ma-deploy diri lang sa libot. Sige. Tapos siguro ang ilasin nga paghatag di cross ang ilasin nga mga tasking Bombo Don maplasta naman sila diri cross may palibot. Sa may sagwa sang Haro, Metropolitan Cathedral. So muna ang latest karon nga sitwasyon diri sa may sagwa sang sining nisambit karon nga simbahan. Kag sa pihak nga bahin Bombo Don dalon ta lang ni ang ining natabo karon nga pagharas no sang way pa di karon matumod nga grupo sa bahin sang Iloilo First Iloilo Provincial Mobile Force Company. Ginadudahan Bombo Jumar mga katapo ni isang rebelde nga New People's Army ang nagpamuno sa sining harassment dira. Yes, ginapaya pero ginaimbestigaran pa ganin karon sa mga otoridad aton Bombo Don kag sunog gani tigin amo sayap guro sa tubungan. Amo gani porte amo nang way man sang ISIS to. Laban amo ning gin-mention diri sa ato no ni police captain Rodel Ohano ang chief of police sa Tubungan Municipal Police Station ti suno sa iya subong aga ti balikan pagani ni ang area kay ti gabi natabo ni mga alas 10 no pasado kung sa diin golpe la kuno nakabati ni sang lupok ang mga tropa rason nga nag exchange fire pa ni ang katapo sang Mobile Force Company kag naglawig sang 5 ka minutos no mas or menos ang ining pagbaylohan ay sang lupok gin-confirm sang natungdan nga ti way sang may napilasan sa sining pagharas sa katapo dira karon sa Iloilo Mobile Force Company sa may nasambit nga area. Hindi man matumod kung pila ka mga individual ang nagharas ni sa katapo karon sa otoridad dito sa may nasambit nga
area. Way man sa may napilasan nga mga pumuluyo abi malapit sa lugar sa natabo ining encounter kung pagbaylohanay sa lupok sa katapusang militar akon sa sining otoridad karon Bobodone. Ipabati tabla si Police Captain Ohano sa may tribute diri sa Bombo Radio. Pakat ko sa may sa may Hulason. Okay ho. Bali detachment sa ni sir? Detachment sir sang second maneuver platoon sang first mobile. PMFC. Iloilo Mobile Force. Bali anong natabo sir? Anong information niyo sir nga nabaton sir? Ang info sir is gani may palang ang detachment no. Pero hindi pa ma-determine kung piragit katawo ang nagparupok sa. Mga anura, sir? Sa mga alas 10 siguro to gabi sa. Sa mga 10:30. Ay, okay ho. Bali, sino nakapalupok ang piyak grupo? Piyak grupo sila. Kabalos lang ang tatlo pa. So may exchange fire pag sir? Nagdetalyit lang ang tropa. Pagdetalyit, naman dahil sila. Lagyo. Mga ano kalawig, sir? Sa mga siguro, sir, siguro nag-exchange siguro sa mga 5 minutes. Ay, okay. Natumod kung anong grupo, sir? Anong sapiak ng grupo? Ang mga sir, sa subject natin na investigahan, hindi natin siguro kung sa desitong git. Okay. May napilasan sa parts ng otoridad? So far sir, wala man isang report sir ang aton nga mga kaupo dito sa Mayang. Wala man sa ginambal nga may napilasan. Mayo lang. Pero sa parts sa piyak to sir, may ara ka man Ang man ang pa natin sir, di pa natin ma-determine kung may naigo man sila to. Ay, siyo. Ang recovery sir sa lugar may ara? Wala pa sir. Actually, wala pa gani kami kakanto dito sir. Okay. Hindi pa naman mano. Ay, siyo. Bali ang detachment ni sir, di na plastar ni sa do sa taas nga bahin, sa bukid nga bahin. Lapit na sir sa karsada man pero high ground isa. Okay, Bombo Jomar. Si Police Captain Ohano, Bombodone. Oo. Gakoob pa to ang mga taga-tubungan PNP subong Bombo Joms? Kaya mo ganyan ba yung Basta magminok panay balaliwat kaga magkalasalabato sila, gakoob paguro na sila subong? Mabalik man sila sa area, subong aga, masanag-sanag gabi-gabi na gito na tabo. Para mag-investigate pagin mandukang Bombodone. Sige. Inis si Bombo Jomar Villa para sa number 1 kag most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Maraming salamat sa kay Bombo Jomar Villa. Dugang karon nga mga balita bantayan sa Bombo Hanay Big Time. Ini si Bombo Donnie Digala para sa the number 1 and the most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Tugas sang katigulangon ang rason sang hair loss o kung pagkaunot sang buhok natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Suno kay Yuk Chul Kwon sang Future Science Research Center sa Republic of Korea kag lead author sang pagtuon ang hair loss ang mahimo nga tuga sang air pollution. Sa nasabit nga pagtuon ang particulate matter o kunang particle pollution ang makatugas ang health risk kag nagapanubo sang protein level nga importante sa hair growth. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas, sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Pinas sa mga oras sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News Morning Edition na 2 ng Pebrero 2023 araw hunang Huwebes. Sa ulo ng ating mga balita,
Si Pangulong Marcos Jr. nais pa rin daw ipagpatuloy ang pagbabayad ng COVID-19 allowances para sa mga health workers. 20 bilang naman ng large-scale agricultural smuggling inihain laban sa 2 importers. Bilang ng makakasuhan, maaari pang matagdagan ayon yan sa Department of Agriculture. At abangan mamaya ang ating mga update kaugnay ho sa mga aftershocks na patuloy na naitatala kasunod ng malakas na 6.0 magnitude na lindol kagabi dyan naman sa Davao Region. International news naman, ang Britanya hindi pabor sa pagpapadala ng mga fighter jets doon sa Ukraine. Samantala naman, ang Federal Bureau of Investigations walang nakitang mga sensitibong dokumento sa bahay ni US President Joe Biden. At sa ating balitang palakasan, ang Pinoy Olympiana si Carlos Yulo sinisimulan na ho yung paghahanda para sa SEA Games. Ang iba pang mga atleta, todo na rin ang kanilang preparasyon. At ngayon sa ating mga detalye, hiniling ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa mga otoridad na tiyakin na patuloy ang pagpapalawas ng COVID-19 allowances para sa mga health workers. Yan ay sa kabila ng hindi na pagpapalawig pa ng pandemic state of calamity dito sa ating bansa. Ito ang inihayag nga ng Chief Executive sa Presidential Communications Office at yan ay sa isinagawang pagpupulong kasama na ang health officials. Tuloy-tuloy niya ang pagbibigay ng allowance para sa mga health workers para hindi maapektuhan ang kanilang natatanggap na sahod at benepisyo. Nauna ng hinimok ng Department of Health si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na palawigin ang state of calamity sa bansa na nagtapos na noong Disyembre 31, 2022. Samantala, si Pangulong Bongbong Marcos Jr. inaprubahan na ang paglikha ng Water Resource Management Office. Samantala, ang substitute bills naman sa Trans Fatty Acids Elimination, Institutionalization ng Basic Immunization Program, aprobado na rin ng Health Panel. Makibalita tayo sa mga detalye pa mula kay Bombo Annalise Soberano. Aprobado na ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang pagbuo ng Water Resource Management Office na siyang magmamanage ng water resources ng bansa at tutugon sa kasalukuyang environmental challenges sa pamamagitan ng government effort at tulong ng iba't ibang sektor sa gobyerno. Sa isinagawang multi-sectoral meeting sa Malacanang, tinalakay ng Pangulo ang kahalagahan ng pagpaplano sa water management ng bansa. Ipinunto rin ng Pangulo ang pangangailangan ng plano na magsisilbing roadmap para sa waste management agencies. Pagbibigay diin ni Pangulong Marcos na mahalaga sumunod sa plano kaya pinaigting nito ang mandato ng water management. Iminungkahi ng Pangulo na maging unang aksyon na bubuing tanggapan ay ang pagtutok upang mabawasan ang reliance ng bansa sa groundwater at deep well, maging ang pag-manage ng surface water supply. Ayon kay Presidential Communication Officer Secretary Cheloy Bellarica Garafil, bubuo ng executive order ang Pangulo para sa pagkakaroon ng collaborative mechanism na magtutulungan ng National Water Resources Board, MWSS, LUA at iba pang mga water-related agencies ng Department of Environment and Natural Resources para sa implementasyon ng water management programs. Sinabi ni Garafil na kabilang sa main function ng Water Resources Management Office ay bubuo at tiyakin ang implementasyon ng Integrated Water Management Plan at mag-integrate sa iba't ibang plano ng iba't ibang ahensya ng pamahalaan. Ang nasabing tanggapan ay mapapasailalim sa Department of Environment and Natural Resources at magsisilbing transitory body habang hinihintay pa ang Water Resources Department. Pakinggan natin ang naging pahayag ni Pangulong Bongbong Marcos. Pagkatapos lang namin ng napaka-importanting meeting kasama ang DNR dahil meron tayong mga krisis sa ating patubig at saka sa ating freshwater supply para sa mga household. Kaya't binubuo namin ang Water Resource Management Office para mapag-aralan ito ng mabuti at napagbigyan natin lahat ng ating mga kababayan na magkaroon ng malinis at sariwa na tubig at sapat na tubig para sa ating irigasyon. Ang pinakamalaking at pinakaimportanteng bagay na pinag-usapan namin ay kailangan natin magbawas ng paggawa ng mga deep water. Kuha tayo lagi sa groundwater.
sapat naman, kung ma-manage lang natin na mabuti, sapat naman ang surface water, yung mga ilog, yung mga creek. Yun lamang hindi natin kinukulikta, pinababayaan natin pumunta sa dagat. Kaya ito yung gagawin ng Water Resource Management Office in coordination kasama ang LUWA, MWSS, Water Board, syempre. At lahat yan ay pagkakaisa para naman may plano tayo na maganda. Meron tayong element of flood control, meron dyan irrigation and water and fresh water supply. At kung sakali, baka naman yung mga project natin, madagdagan din ng konting power component kahit mga mini hydro. So yun ang aming napag-usapan at kailangan na natin gawin ito. Pinag-usapan din namin ang pag-procure ng mga vaccine para sa COVID ay pinadala naman tayo ng COVAX ng mga almost 1.3 million doses. So sapat na muna yun for now. Titignan natin at pababa naman ng pababa ang ating cases, pababa naman ang ating hospitalization. Yun ang binabantayan natin. So titignan natin, hindi na kailangan kagaya ng 2021 na lagi tayong nagmamadali makakuha ng vaccine dahil pabawas na yung risk. So dapat naman mag-adjust din tayo doon sa kung ano ba talaga ang scientific na assessment doon sa. Yan ang naging pahayag ni Pangulong Bongbong Marcos. Samantala, inaprubahan na rin ng House Committee on Health ang substitute bill sa panukalang naglalayong protektahan ang sambayanang Pilipino mula sa harmful effects ng Industrial Trans Fatty Acids o TFA. Ito ang mga panukalang batas, ang House Bills 1485 at 6341. Paliwanag ni Committee on Health Chairman Batanes Representative Siriaco Gato Jr. na ang pagtanggal sa harmful industrial fatty acids sa pagkain ng mga Pilipino ay crucial dahil magdudulot ito ng non-communicable disease o NCDs. Dahil dito, nananawagan si Gato na palakasin ang kampanya na magsasagawa ng komprehensibong pag-aaral kaugnay sa trans fatty acids at paigtingin ang public awareness at suportahan ang trans fatty acid elimination measures. Sa kabilang dako, inaprubahan na rin ng Health Panel ang substitute bill na layong magpapalawak sa coverage ng basic immunization program. Mula Kamara, Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! 8 minuto na makalipas ang ikapito ng umaga. Nakapaghain ng Department of Agriculture ng 20 bilang ng large-scale agricultural smuggling. Laban ho yan sa dalawang importer. Anya sa Department of Agriculture, ang kaso ay inihain laban sa Victory JM Enterprise at AstraZeneca Incorporated dahil sa paglabag sa Food Safety Act of 2013 o ito ho yung tinatawag na Republic Act 10611 at Anti-Agricultural Smuggling Act of 2016 o ito yung Republic Act 10845. Saan pa ni Agriculture Assistant Secretary James Layog nakatakdang magsampah ng karagdagan pang mga kaso laban sa mga natukoy na para naman sa paglalagay sa panganib sa kalusugan ng publiko at kabuhay na rin ng ating mga kababayang magsasaka at mangingisda. Nagugat nga ang naturang mga kaso mula sa ilang serye ng inspeksyon na nagresulta naman sa pagkakakumpiska ng nasa 397.97 million pesos na halaga po yan ng agricultural goods na misdeclared, misclassified o kaya naman ay walang sanitary at phytosanitary import clearances. Ibinunyag pa ng Department of Agriculture na nakatanggap ito ng mga impormasyon kaugnay pa rin sa kabuuang 57 shipping containers kung saan 37 dito ay ipinadala sa AstraZeneca Incorporated at 20 containers naman ang sa Victory JM Enterprise na naglalaman umano ng smuggled agricultural products kung magugunita noong nakalipas na Disyembre 15 hanggang 21 na sabat ang shipping containers mula ho sa nasabing mga importer na naglalaman ng mga sariwang pula at puting sibuyas, frozen mackerel, frozen buffalo meat at ganoon din yung frozen round scad. At 3 sa mga containers ay mula ho sa Hong Kong at 9 naman ay mula sa China na may
fishery products na mayroong market value ho na nagkakahalaga ng 73.9 million pesos. Samantala sa iba namang mga balita ay nasa mahigit 260,000 na po ang insidente ng karahasan na naitala sa mga paaralan. Ayon po yan sa Department of Education sa kanilang talaan noong school year 2021 to 2022. May karagdagan pang detalye si Bombo Marlene Padiernos. Nakakapagtala ang Department of Education na DepEd ng mahigit 260,000 na mga kaso ng karahasan, partikular na ang physical bullying sa mga paaralan sa buong Pilipinas. Sa datos ng kagawaran, nasa kabuang 264,668 ang bilang ng mga kaso ng physical bullying na naitala noong school year 2021 to 2022. Ayon sa mga opisyal ng Department of Education, bukod pa ito sa iba pang klase ng bullying na naitala ng ahensya sa parehong taon kung saan aabot sa 7,758 ang bilang ng mga kaso ng cyberbullying, 7,800 gender-based bullying at 17,258 na mga kaso ng social bullying. Ngunit paglinaw ng ahensya, kasalukuyan pa rin daw nilang biniberipika ang mga bilang na ito dahil sa posibilidad na underreported ito nang dahil sa mga estudyanteng hindi nagsusumbong. Ang bullying ay isa sa mga pangunahing dahilan kung bakit nagkakaroon ng insidente ng karahasan sa mga paaralan na kinasangkutan ng mga estudyante. Sa katunayan pa nga, dahil dito ay umaabot sa 2,147 ang bilang ng mga biktima nito na nagtangkang magpakamatay, habang papalo naman sa 404 ang bilang ng mga tuluyang nagpatiwakal. Kung maalala kaugnay nito, una nang sinabi ng pambansang pulisya na magadagdag sila ng deployment ng mga pulis sa mga paaralan sa bansa. Ito ay sa ilalim ng direktiba ni Philippine National Police Chief Police General Rodolfo Azorin Jr. kasunod ng mga insidente ng karahasang kinasangkutan ng mga mag-aaral sa iba't ibang eskwelahan sa Pilipinas. Ayon kay PNP Public Information Office Chief Police Colonel Rodrigo Maranan, mas paigtingin pa ng pulisya ang kanilang all-year-round na pagbabantay sa mga paaralan para mapanatili ang seguridad at kapayapaan sa mga ito. Narito pa ang bahagi ng kanyang pahayag. Ito po ay immediately, gaya po ng sinabi ng ating Chief PNP, dapat po yan ay all year round yung pagbibigay ng seguridad sa ating mga eskwelahan. Hindi lamang kapag opening of classes, dapat po tuloy-tuloy po yan all year round. So ngayon po ay mas paiigtingin natin at mas dodoblihin natin yung mga pulis na bumibisita sa mga eskwelahan. Kung kinakailangan po yung ating mga pulis, kung sapat yung kanilang bilang, ay tumulong po sa ating mga security guard na mag-inspeksyon ng mga bag ng ating mga estudyante. At ito po ay in full coordination doon sa ating mga school officials sapagkat alam naman natin na ang eskwelahan po ay peace zone. May mga eskwelahan po, may mga policy po yung mga eskwelahan na bawal doon ang may mga baril. But we have to understand yung ating pong kapulisan, part ng uniform namin ay yung pagdadala ng service firearms sapagkat minsan ay kailangan din naming rumisponde na kailangan gamitin po yung aming service firearms. Yan ang tinig ni PNP Public Information Office Chief Police Colonel Rodrigo Maranan. Samantala, bukod sa tulong na ginagawa ng Philippine National Police, ay naglunsad din ng Department of Education ng kanilang programa na tututok sa mental health ng mga estudyante at helpline kung saan maaaring mag-report ang mga nakakaranas nito ng pang-aabuso. Bombo Dennis, Bombo Everly. Okay, Bombo Marlene, how about yung ibang klase ng bullying? Sapagkat na babanggit madalas yung physical bullying. How about yung mga bubuli through internet, yung mga sa mga kaklase nagiging biktima rin yung ilang estudyante. Ganon din yung pagsigaw at ibang klase ng mga may tuturing din na bullying. Bombo Marlene, sino naman nakatoka para tumutok dito? Actually, Bombo Dennis, pag-amin ng Department of Education ay talagang medyo nagkakaroon silang problema sa pagsugpo nga nitong kaso ng bullying sa mga paaralan. Dahil ayon sa kanila, sa ngayon kasi ay kulang ng guidance counselor yung mga paaralan sa ating bansa. Dahil nga sa iba't iba ring mga dahilan ng mga guro na hindi nag-a-apply na bilang isang guidance counselor. Pero yan yung mga tinututukan pa rin ngayon ng Department of Education
education at kabilang naman yan doon sa sakop na programa para sa mental health ng mga estudyante at doon sa mga helpline na maaaring pagsumbungan ng mga estudyante na nakakaranas ng bullying. Actually sa ngayon may naipasa na nga rin sa House of Representatives na sa ikatlong pagbasa na Basic Education, Mental Health and Well-Being Promotion Act. Ito ay layunin nito na magkaroon ng opisina na mag-deploy ng mga mental professionals sa mga eskwelahan para na rin maiwasan, mabigyan ng maayos na pagkontrol o pagtugon yung ganitong klase suliranin sa mga paaralan, Bombo Dennis. Sige, with that, maraming salamat, Bombo Marlene. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Sa oras na 15 minuto na makalipas ang ikapito ng umaga, kunin muna natin ang linya dyan sa bahagi po ng Kalibo, Aklan sapagkat yung seguridad para sa Boracay hinggil ho dito sa ASEAN meeting sa darating ho na 6 ng Pebrero hanggang 10 po yan. May malalaking aktibidad hong nakahanay. So, kumustahin natin ang pagsisimula ng inilalatag na seguridad. May pagulat live ang Bombo Radio Kalibo. Bombo Dennis, naghigpit na ng seguridad sa isla ng Boracay para sa nakatakdang pagsisimula ng 3rd Association of Southeast Asian Nations ASEAN 3rd Digital Ministers Meeting. Ayon kay Police Captain Aubrey Ayon, tagapagsalita ng Aklan Police Provincial Office, na patuloy ang kanilang pakikipagpulong sa mga kaukulang ahensya ng pamahalaan upang mabantayan ang mga lugar na maaaring daanan ng delegasyon. Wala pa aniyang ibinigay ang host agency na Department of Information and Communications Technology o ng DICT ng insaktong bilang ng mga dadalong foreign at local delegates, gayon din ang venue na pagdadausa ng pagtitipon. Pinag-uusapan na rin ngayon ang Malay Municipal Police Station sa pangunguna ng kanilang hepe, si Police Lieutenant Colonel Don Dixie De Dios, ang bilang ng karagdagang pulis at sundalo na ipapakalat sa iba't ibang bahagi ng isla para sa ASEAN meeting na magsisimula Pebrero 6 hanggang Pebrero 10 ng kasalukuyang taon. Nakatakda namang i-activate ang Multi-Agency Coordinating Center para ma-monitor ng mabuti ang kaligtasan at seguridad ng mga delegado. Nabatid ng event ay dadaluhan ng Information and Communications Technology Ministers and Government Leaders ng ASEAN Member States na naglalayong makagawa ng mas malakas na collaboration para sa mas mabuti at mas sustainable na digital future. Pakinggan natin ang pahayag ni Police Captain Aubrey Ayon, tagapagsalita ng Aklan Police Provincial Office. To the venue and the participants, sir, yung atin pong host agency na DICT po, sa ngayon po ay wala pa silang binibigay na final listing po sa atin. Pero yung sigurado po, sir, may gaganaping ASEAN meeting po dito sa Aklan, particularly sa Boracay, kasi po yung host agency po natin talaga dyan ay DICT po. How's that, Bombo Dennis? Okay. So, maliban dito sa mga aktibidad na ito, Bombo Nino, how about yung usual na pagpasok ng mga turista dyan? Hindi ba ito maapektuhan pagka maraming mga VIP na dumating dyan, Bombo Nino? Tama yan, Bombo Dennis, na itanong din natin yan sa ating mga otoridad dito sa kapulisan, dito sa probinsya ng Aklan, lalong-lalo na dyan sa Isla ng Malay. Sinabi naman nila, Bombo Dennis, na hindi nito maaapektuhan ang regular na takbo or daloy ng mga turista na papasok at lalabas sa Isla ng Boracay, kasi yung focus lang talaga ng security preparations ng aming Aklan Police Provincial Office ay sa venue kung saan idaraos itong ASEAN Digital Ministers Meeting, Bombo Dennis. Okay, ako naman, Bombo Nino, si Bombo Everlito. Bakit pala dyan sa may mismong Kalibo napili yung paggaganapan or venue nitong ASEAN meeting? Then, usually dito sa may loob ng Metro Manila. Pero bakit yan yung parang prospective na venue ng paggaganapan nitong napakalaking event, Bombo Nino? Actually, Bombo ito nga, no, isa sa mga layunin nitong event na ito ay ang ma-promote ang local tourism, no, dito sa lungsod or dito sa
Pilipinas, no? Lalong-lalo na naapektuhan itong pandemya, Bombo Ever, at gustong ipakita, no, kung gaano na talaga kahanda, ready ang isla ng Boracay at ang iba pang mga local tourist spots dito sa Pilipinas sa mga ganitong event na ito, Bombo Ever. Sige, maraming salamat Bombo Ninyo at mag-ingat kayo dyan. Yan ang ulat mula dito sa Bombo Radio. Ito si Bombo Ninyo Eugene Teodosio. Nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Samantala sa mga karagdagan pang balita, posible daw sa buwan ng Marso pa darating ang unang batch ng bivalent vaccine na COVID-19 na ginawa laban yan sa bagong variant ng nabanggit na virus. Ayon kay Department of Health Officer in Charge Maria Rosario Vergere, nang nasabing bakuna ay mula yan sa COVAX facility na pinangunahan ng United Nations na siya namang namamahagi ng mga bakuna sa iba't ibang bansa. Una na ring sinabi ng Department of Health na kukuha sila ng bivalent vaccines sa kumpanyang Moderna at Pfizer. Magugunita nga na nasa 73.8 million o 94.54% na ng mga kwalipikadong populasyon ng Pilipinas ang naturukan na ng bakuna laban sa COVID-19. Abangan ho mamaya mga kabombo, mga Castor Nation. Tayo ho'y may makakausap mula ho dyan sa mga opisyal ng Kamara de Representantes kaugnay ho sa mga development ng malalaking panukala na sinusulong at naipapasa na sa mga nakalipas na araw ay pagpasok pa lamang ho ng taong 2023. Abangan ho yan mamaya lamang sa atin po ring tuloy-tuloy na pagbabalita. Target naman ng gobyerno ng Canada na maisapinal at malagdaan na ang isang defense cooperation deal dito sa Pilipinas sa nakatakda ho yung dialogo sa pagitan ng dalawang bansa sa Hunyo, ayon ho yan sa Canadian Embassy to Manila. Ayon sa senior official ng embahada, ang naturang Memorandum of Understanding ay magsisilbing framework para naman sa pagpapabuti pa ng defense relations sa pagitan ng dalawang bansa na natigil dahil naman sa hindi pagkakasundo sa nakalipas na administrasyon, bunsod ng ilang isyu kagaya na lamang ng karapatang pantao. Umaasa ang Canadian government na magkakaroon ng mga oportunidad para naman mapataas pa ang partisipasyon nito sa military exercises kagaya ng visiting forces at yung status of visiting forces agreement na meron na ang Pilipinas sa Amerika, Australia at iba pang bansa. Kaya naman sa oras na maisapinal na ang naturang kasunduan, inaasahang mapapalawig pa ang security partnerships, posibleng military exercises, mga pagsasanay, capacity building at iba pa. Liban dito, interesado rin ang Canada na mapalakas pa ang maritime cooperation nito sa ating bansa. Nagpahayag din ang Canada na makikipagtulungan sa partners para na rin sa pagbubuaksi doon sa anumang unilateral actions na banta sa status quo sa East at pinag-aagawang bahagi ng karagatan malapit ho dyan sa West Philippine Sea, kabilang na ang Taiwan Strait. Samantala, mga kabombo, Castor Nation, para sa ating Valentine's around the world, tampok natin ngayon ang isa pang bansa na Qatar. Alamin natin kung paano ba na-impluwensyahan ang Qatar ng ibang lahi upang magdiwang ng Valentine's Day. Alamin natin yan mula kay Bombo International News Correspondent Cindy sa special report mula kay Bombo Aliza Eclarinal. Tuwing buwan ng Pebrero, isa sa pinakamalaking sineselebrate ng mga tao sa iba't ibang panig ng mundo ay ang araw ng mga puso o Valentine's Day. Ito ay ipinagdiriwang tuwing February 14, taon-taon. At alam nyo ba mga kabombo at Castor Nation, ang Valentine's Day ay kilala rin sa tawag na Saint Valentine's Day o the Feast of Saint Valentine. Maraming mga bansa ang mayroong iba't ibang tradisyon na ginagawa kapag nagdiriwang ng Valentine's Day na kung saan ang tanging punot dulo ng selebrasyon ay ang pagmamahalan. Alamin natin doon sa bansang Qatar kung paano nila ipinagdiriwang ang araw ng mga puso. Ayon sa ating Bomba International News Correspondent na si Cindy Rafanan mula sa nasabing bansa, ang Qatar ay isang Muslim country kaya naman wala silang kakaibang tradisyon kapag nagdiriwang ng Valentine's Day kumpara dito sa Pilipinas.
Simple lang umano kung mag-celebrate man ng Valentine's Day ang mga Qatari. Ang mga Qatari talaga, hindi sila nagsa-celebrate ng Valentine's Day. Walang katulad ng traditions na ginagawa nila, walang mga ganun. Ngunit doon sa bansa, nararamdaman na papalapit na ang araw ng mga puso dahil nagkakaroon at naglalagay na ang mga tao ng heart-shaped designs sa paligid, lalong-lalo na sa loob ng mga malls. Dito sa Qatar, usually din nagkakaroon ng mga designs sa mall, nagkakaroon ng mga heart design sa mall, sa mga hotel, sa restaurants. Hindi siya katulad sa atin dyan sa Pilipinas na talagang makikita mo na halos lahat may pula, halos lahat may puso. Hindi siya ganon karami. Pero meron mangilan-ngilan na makikita ka sa mga malls doon, tsaka sa mga hotels. Kasi nga, usually din, di ba, lahat ng mga employees sa malls, puro Pilipino. So feeling ko, nagkakaroon ng idea yung mga employers nila dahil din sa idea ng mga kapwa natin Filipino. Dagdag pa dito, ang mga mag-asawang Qatari ay hindi umano nagsiselebrate ng araw ng mga puso, hindi tulad dito sa ating bansa na talaga namang pinaghahandaan ng araw na ito para sa isang romantic date. Sa kabilang banda, kapag ang lalaki naman ay nakapangasawa ng ibang lahi, dito ay natututunan din nila na dalhin ang kanilang asawa sa isang date at kung minsan ay binibigyan pa nila ng kakaibang regalo. Yung mga purong lokal na may mga wife na lokal, hindi sila nagse-celebrate ng Valentine's. Pero kapag yung Qatari na lalaki, nagkaroon siya ng asawa na mix na, ibang lahi. So yun, nagkakaroon sila ng date kasi nga nagkakaroon na sila ng idea dahil nga ibang lahi yung napangasawa nila. So usually, di ba, pag ibang lahi, merong Valentine's sa kanila. So yung mga Qatari na lalaki, dinidate pa din naman nila yung asawa nila. Tsaka nagbibigay din sila ng flowers, chocolate, ng sweets. Pero kapag parehas na puro na Qatari, babae at lalaki na mag-asawa, wala silang celebration. Kaugnay niyan, nagkakaroon din ang mga hotels doon sa Qatar ng mga lunch and dinner date promo para sa mga nais mag-celebrate na kung saan naghahain sila ng kakaibang uri ng mga pagkain. Dito kasi, nagkakaroon kasi yung mga 5 stars hotel, yung mga restaurants din na 5-star restaurants, nagkakaroon sila ng mga lunch date, saka ng dinner date. Nag-a-advertise sila. May mga foods, mixed foods, Arabic food, international food na sinasuggest nila. At parang nagbibigay kasi sila minsan ng promo, parang ganon. Meron din yung sa mga staycation sa hotel. Nagkakaroon din ng ganun sa mga hotels dito. Mga kabombo at ka-Star Nation, ang Valentine's Day sa Qatar ay mas kilala bilang Day of Love. Narito at pakinggan naman natin kung paano ang pagbati nito sa Arabic language. Hindi nila tinatawag na Valentine's Day. They call it Day of Love, which is Eid al-Hub. Una na rito, iba-iba man ang paraan ng pagse-celebrate ng araw ng mga puso, iisa lang ang mensahe na nais nitong ipabatid. Ang pagmamahalan ng bawat isa, kahit nasan man ang isang tao, malayo man o malapit ang namamagitan na distansya, tulad na lamang ng ating Bombo International News Correspondent na si Cindy mula pa sa Qatar na taga Zambales dito sa Pilipinas. Binabati ko nga pala yung family ko ulit dyan sa may San Antonio sa Barangay San Nicolas. At syempre ang aking partner ng Happy Valentine's, si James Alaresca. Valentine around the world. Valentine around the world. Keep tuning in to find out how Valentine is celebrated in other countries. Valentine around the world on Bombo Radio. Oras natin sa buong kapuluan, 29 na minuto na makalipas ang 7 ng umaga. Sapat na bilang ng mga law enforcement personnel para sa kahabaan ng Epifanio de los Santos, lalo na ho yung area ng busway ay tinututukan ho ng Interagency Council for Traffic kasama na ang Philippine Coast Guard at iba pang mga ahensya. May pag-uulat si Bombo Chill Emprido.
Tinututukan na ng Interagency Task Force Council for Traffic at Philippine Coast Guard ang sapat na bilang ng law enforcement personnel sa EDSA busway para sa patuloy na pagsisiguro sa seguridad at kaligtasan ng ating mga road users maging ang land public transportation infrastructure. Una nang pinairal ng dalawang ahensya ang pagsasanib pwersa sa pagkakaroon ng mabilis na koordinasyon at pagpapalakas pagdating sa emergency response. Sa eksklusibong panayam nga ng Bombo Radio Philippines kay Interagency Council for Traffic Chief Charlie Del Rosario, nais masiguro ng kanilang ahensya ang safety ng mga road users at mananakay ng sa gayon ay maiwasan ng madalas na aksidente sa kalsada, di lang ng mga motorista maging mga tao na gumagamit ng daanan. Pakinggan natin ang bahagi ng pahayag ni Interagency Council for Traffic Chief Charlie Del Rosario sa panayam ng Bombo Radio. Actually, ang pagdadamayan o pagsasama ng Philippine Coast Guard at saka IAC, matagal na ito, no? Ang nagkaroon tayo ng dagdag na deployed Philippine Coast Guard contingent numbering to around 23. Itong dagdag na ito ay malaking tulong po sa IAC upang ganun lalong mapalakas yung ating presensya dito sa ating mga gawain, tulad na rin po yung pagpapatupad ng ating batas trapiko or land transportation laws, rules, and regulation. Dagdag pa rito, magtutuloy-tuloy umano ang kanilang layunin na kasama ng ilang ahensya sa ilalim pa rin yan ng Department of Transportation. Narito at pakinggan natin ang kanyang dagdag na pahayag. Ang ating advokasya din sa pagpapaayos at panatiling maayos yung pagpapatakbo dito sa ating EDSA busway at magbigay dagdag na rin sa seguridad ng lahat ng mananakay dito sa EDSA busway. Ganun na rin po yung mga road users natin kahit po dun sa labas ng EDSA busway. Napakalaki na ng numero ng contingent ng Philippine Coast Guard. Nung una pa mang itinayo o isinakatuparan ang IAC Task Force, no, na nung nag-open pa yan, na meron na tayong mga around 240 plus. At yan nga ang naging pahayag ni Interagency Council for Traffic Chief Charlie Del Rosario sa eksklusibong panayam pa rin yan ng Bombo Radio. Sa ngayon, patuloy ang kanilang operasyon sa mga lansangan bilang bantay kasama na ang Metropolitan Manila Development Authority na umaalalay sa mga road users sa buong Metro Manila. Para sa Bombo Network News, Bombo Chill Imprido nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Sa mga karagdagang pangbalita, ang Philippine Ports Authority naman ipinagtanggol ang bagong panuntunan sa mga pantalan. May karagdagang pangdetalye si Bombo Jovino Galang. Ipinagtanggol ng Philippine Ports Authority ang pagpapatupad nila ng isang administrative order na nag-aatas sa bagong pulisiya at pagpaparehistro at ganun din ang monitoring ng mga containers na pumapasok at lumalabas sa Philippine Ports Authority. Kasunod nito sa hiling ng ilang grupo ng mga negosyante na pagpapatigil sa nasabing kautusan dahil umano sa dagdag gastos sa kanilang bahagi na magre-resulta rin sa pagtaas ng presyo ng mga produktong kanilang dala. Sinabi ni Philippine Ports Authority General Manager J. Daniel Santiago na ang nasabing administrative order ay naglalayo ng kaayusan sa mga containers na dumadaan sa mga pantalan at bahagian niya ito sa digitalization na ipinapatupad nila. Hindi ko maintindihan din, ano? I can only assume that the way they are computing it is that assuming all things being equal now, maintaining the status quo, they are assuming that these are additional charges. So this will be imposed on top of what they are already charging, which is totally different from the intention of the program, which is to replace certain of those charges. Hindi nalilinawan, or kung sino man yung talking heads, baka hindi nila talaga naman
na nabasa mismo yung underlying document nito. Unfortunately, and again, I would say, whatever is being claimed by the oppositors, it is taliwas doon sa katotohanan kung ano man ang intensyon at ano man ang nilalayon. Mahigpit din ang pagbabantay ng Philippine Ports Authority laban sa mga smuggling kung saan nakikipag-ugnayan sila sa mga iba't ibang ahensya. Meron po tayo under its charter, the PPA po has the authority to put up a police force, and that is why we have PPA Port Police, which has jurisdiction inside all the terminals of PPA. So we were able to upgrade po yung training ng Port Police natin. In fact, meron pa po silang kasama training dyan on a regular basis with the United States NCIS, Investigation Intelligence Service. May regular po sila dyan para alam po nila mag-imbestiga doon sa mga incidents po doon sa terminal. Ako si Bombo Juvino Galang, nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Samantala, sinusulong sa Senado ang implementasyon ng mental health law at ganun din yung therapy session packages sa gitna yan ng patuloy na pagtaso ng bilang ng mga mag-aaral na napapaulat na nagpapatiwakal. Base nga sa ulat mula sa Department of Education, nasa 404 na mga mag-aaral sa buong bansa ang nag-suicide umano, habang 2,147 na mga na iba pa ang nagtangka na magpatiwakal sa nakalipas na academic year 2021 to 2022. Sa hiwalay naman na pahayag, inirekomenda ni Senator Ejercito o JB Ejercito, Senator Rizon Tiberos, Senator Sani Angara, Senator Grace po ang pagpapatigil sa tumataas na kaso ng suicide sa mga mag-aaral sa pamamagitan ng sa prioridad doon sa ipinapairal na mental health law. Ipinanukala din ng ilang mambabatas sa Department of Education na dapat ay tugunan ang kakulangan sa mental health personnel sa pamamagitan ng pag-hire pa ng karagdagang guidance counselors. Pinaplansya na rin ni Senator Angara ang paghahain ng isa pang panukala para naman magkaroon ng Philippine Health Insurance Corporation package na saklaw ang therapy session at iba pang mental health assistance para na rin matulungan ang mga dumaranas ng depresyon ng mga estudyante. Sa panig naman ni Senator Paul, dapat anya na lumikha ang educational institutions ng sarili nilang mga programa para mapagbigyan ang regular na counseling para sa mga estudyante, ganun din sa mga guro at non-teaching personnel. Una nang naglaan ng gobyerno ng nasa 4 na bilyong piso para sa pagtugon sa mental health sa ilalim huyan ng pambansang pondo ngayong taong 2023. Samantala naman ang procurement ng equipment para yan sa single ticketing system, pinaghahandaan na ng Metropolitan Manila Development Authority o MMDA kasama na ang mga local government units sa Metro Manila. May karagdagan pang detalye si Bombo Aika Nunez. Pinaghahandaan na ng Metropolitan Manila Development Authority at ng Metro Manila Council ang mga equipment na gagamitin para sa bagong single ticketing system sa Metro Manila. Kinumpirma naman ni Metro Manila Development Authority Chairman Romando Artes na ang kanilang ahensya ang sasagot sa mga gastusin para sa kagamitan ng bagong sistema. Habang umano naman nag-aamyenda ang City Council sa kani-kanilang ordinansa na may kaugnayan sa trapiko, ang ibang hakbang raw ay sisimula na tulad ng procurement ng ilang equipment. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang naging pahayag ni Mayor Francis Zamora. Yes, I believe this is a realistic timeline to do so. Kasi kailangan magtugma ngayon yung pinasa natin Metro Manila Traffic Code at ang ating mga local traffic codes. So, i-amend lang yung mga salubuyang traffic code. Dati namang proseso. Habang nag-amenda ang mga city councils natin, yung ibang mga hakbang na kailangan gawin, pwede namang gawin na rin. Parallelly, para hindi tayo nagsasayang ng oras. So, habang hinihintay natin yung March 15, yung ibang mga proseso gaya ng una-una yung procurement ng mga equipment, yung integration, yung publication requirement sa dyaryo, sa gazette, lahat ito pwedeng gawin na magkasabay.
Una na ritong matatandaan na inaprubahan na ng Metro Manila Council ang traffic code na gagamitin sa single ticketing system sa National Capital Region. Ito ay sisimulang ipatutupad sa darating na Abril. Layunin ng ipapatupad na single ticketing system na magkaroon ng iisang pulisiya para sa mga traffic violations at penalty system sa nasabing rehiyon. Para sa Bombo Network News, Bombo Aika Nunez nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radyo, Bombo! Dako naman tayo dyan sa Western Visayas, update doon sa piyesta ng Nuestra Señora de la Candelaria. Ano kayo mga kaganapan, mga nakahanay na aktibidad? Alamin natin sa report ng Bombo Radio Iloilo. Ipinagdiriwang ngayon dito sa lungsod ng Iloilo ang kapistahan ni Nuestra Señora de la Candelaria o Our Lady of Candles na siyang itinuturing na patrona ng Western Visayas. Ang nasabing kapistahan ay isa sa pinakamalaki at pinakamagarbong fiesta na ipinagdiriwang sa tuwing Pebrero 2 bawat taon. Sa panayam ng Bombo Radio Iloilo kay Reverend Father Angelo Colada, ang direktor ng Commission on Social Communications ng Archdiocese of Haro, sinabi nito na balik na sa face-to-face ang mga events dito sa Haro kasabay ng kapistahan ni Nuestra Señora de la Candelaria. Kasi noong nakaraang 2 taon ay limitado ang mga religious activities dito sa distrito ng Haro dahil nga sa kinaharap natin na COVID-19 pandemic. Ang tema ng selebrasyon sa ngayong taon ay We Pray Through Nuestra Señora de la Candelaria to enlarge our heart with the light of Jesus. Aniya, kabilang sa mga aktibidad ng kapistahan ay ang tradisyonal na pagbabaspas sa mga kandila na siyang inuuwi ng mga deboto at ng mga bisita na pinaniniwalaan namang nagbibigay ng proteksyon sa kanila laban sa anumang kasamaan o kalamidad o kahit mga kamalasan kung saan isasabay ito sa pagdiriwang ng misa at ng prosesyon. Kabilang naman sa iba pang mga aktibidad ngayong araw ay ang Haro Carnival, mayroon ding Agro-Industrial Fair, exhibits, garden show, at ang controversial na 7-Cock Derby sa Iloilo Coliseum sa nasabi ring distrito. Taong 1981, nang kilalanin at kinoronahan ni St. John Paul II ang milagrosong imahe ng Our Lady of Candles sa kanyang unang pagbisita dito sa bansa. So ang imahe ngayon ay nakalagay sa Haro Metropolitan Cathedral na idineklarang National Shrine kasabay ng pagdiriwang ng fiesta ni Nuestra Señora de la Candelaria. So ayon nga sa mga kwento, ang imahe ng Birheng Maria dala ang infant Jesus sa kanyang kanang braso at isang berdeng kandila sa magkabilang kamay ay natagpuan ng mga mangingisda sa Iloilo River noong 1587. Kalaunan ay inilagay ito sa maliit na simbahan sa Haro at inilagay sa Haro Cathedral noong 1864. Kasabay naman ng pagdiriwang ng kapistahan ngayong araw, ang paggunita sa Solemnity of the Presentation of the Lord. So mamaya 4:00 na hapon ay magaganap naman ang sikat na prosesyon dito sa palibot ng distrito ng Haro. Pakinggan natin si Reverend Father Angelo Colada, ang direktor ng Commission on Social Communications ng Archdiocese of Haro. This year's theme of the fiesta is We Pray Through Nuestra Señora de la Candelaria to enlarge our heart with the light of Jesus Christ. So after 2 years of COVID-19 pandemic, we are invited to enter more deeply into synodal path because we are now on preparation for the synod on synodality of Pope Francis. God allowed us once again to celebrate the feast of Our Lady of Candles. So amidst this continuing threat of pandemic, in faith we desire to honor the Lord Jesus Christ, Our Lady of Candles. Napakinggan si Reverend Father Angelo Colada, ang direktor ng Commission on Social Communications ng Archdiocese of Haro.
Ang kinatatayuan natin ngayon ay ang harap mismo ng Haro Metropolitan Cathedral kung saan matatagpuan sa likod natin ay mga deboto na nagmula pa sa iba't ibang bahagi ng lalawigan ng Iloilo, ng Western Visayas at ang iba ay mula sa ibang mga bayan o mga lugar sa iba't ibang dako ng Pilipinas. Ang hawak natin ngayon, Bombo Dennis, ay ang tinatawag na Perdon Candle. Ito yung religious item na siyang pinupuntahan talaga ng mga deboto sa tuwing sineselebrate natin kafiestan ni Nuestra Señora de la Candelaria. So every year, ang pag-release ng religious item na ito ay sinisikreto dahil nga sa ituturing itong isang holy na religious item upang maiwasan din na mass produce ng iba na peke na mga kandila. So itong kandilang ito ay ginagawa talaga o manufacture dito sa St. Vincent o sa loob ng St. Vincent Ferrer Seminary. So sa loob ng nasabing seminaryo, mayroong factory kung saan ginagawa itong mga kandilang ito. And hindi ka pwedeng basta-basta lang mag-retail o mag-resell ng kandilang ito at medyo gawin mong mas mahal yung presyo para magkakita ka ng malaki. So kailangan talaga kung anong standard retail price ng kandilang ito ay siya ring gagamitin mo na kapag ibibenta mo na ito sa ibang mga tao, Bombo Dennis. Okay, sige. Maraming salamat. Aabangan natin ang iba pang kaganapan dyan. Thank you so much, Bombo Ayan. By the way, mamaya alas 4 ng hapon ay mapapakinggan din sa Bombo Radyo Iloilo ang coverage natin ng procession dito sa Haro Metropolitan Cathedral. Mula dito sa Bombo Radyo Iloilo para sa Bombo Network News, ito si Bombo Ayan Gahete. Para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Bombo! Basta Radio! Mga kabombo, yan ho ang live na pag-uulat mula ho doon sa Iloilo, kaugnay ho niyang kapiestahan. So may mga update pa tayo hanggang mamayang hapon hinggil ho dyan. Nakumpirma na mga kabombo ng makapangyarihang commission on appointment si Department of Trade and Industry Secretary Alfredo Pascual. Noon pong nakaraang taon kasi ay 2 ulit ho na na-bypass ang kanyang ad interim appointment dahil na rin sa reklamong inihain ng ilang empleyado ng Philippine Economic Zone Authority. Subalit sinabi ni Surigao del Sur Congressman Johnny Pimentel na walang nalabag sa Civil Service Commission itong si Pascual, kagaya ng inaakusa na mga nagrereklamo mula sa mga empleyado ng nasabing grupo. Bago naging kalihim ng Department of Trade and Industry itong si Pascual, ay namuno rin siya sa Management Association of the Philippines, Institute of Corporate Directors, Asian Development Bank, University of the Philippines at Asian Institute of Management. Umasa naman si Senate President Juan Miguel Zubiri na sa kumpirmasyon itong si Pascual ay mapapatatag palalo ang kanyang mga hakbang para sa pagtulong dito sa ekonomiya ng ating bansa. Samantala, mas hinigpitan pa ang seguridad sa piitan ng Bureau of Immigration sa Bikutan kung saan nakadetine ang mga puganting Hapon na sangkot sa nakawan sa Japan na nakatakdang ipadeport. Kung saan nga isa sa 4 ay pinaniniwala ang Luffy na siyang utak sa likod ng isang serye ng nakawan sa Japan at nag-ooperate habang nasa loob ng BI detention. Ito ay kasunod na rin ng isinagawang raid na nagresulta naman sa pagkakadiskubre ng VIP treatment umano sa ilang nakapiit na mga banyaga. Ayon pa kay Justice Undersecretary Jose Dominic Clavano, inihiwalay na ang mga detainees na mga Japanese nationals mula sa mga hindi pugante o nakagawa lamang ng paglabag sa immigration law sa may Bikutan Immigration Detention Center. Una rito, nitong araw naman ng Martes, Enero 31, nagsagawa ang National Capital Region Police Office o NCRPO ng Oplan Greyhound sa loob yan ng detention facility ng Immigration Bureau at nadiskubre nga ang ilang ipinagbabawal na kontrabando kagaya na lamang ng gadgets. Sa puntong ito ng ating humbalitaan mga kabombo, mga ka-Star Nation, kuha muna tayo ng mga update hinggil ho dun sa tuloy-tuloy pa rin ang mga aftershocks dyan sa bahagi ng Davao Region. Kasunod ho yan ng 6.0 magnitude na lindol. Alamin natin ang pag-uulat ng Bombo Radio Davao.
Agad na nagsilikas ang mga residente sa matataas na lugar sa Maco, Davao de Oro matapos silang mamataan na nawala ang tubig matapos ang pagyanig ng 6.1 ng magnitude ng lindol. Pero nilinaw ng Office of the Civil Defense o OCD-11 na walang banta ng tsunami sa nasabing lugar. Bumuhos ang malakas na ulan isang gabi matapos ang pagyanig dito sa Davao de Oro at sa katabing mga probinsya nito. Naapektuhan ng 6 bayan na binubuo ng Nabunturan, Mawab, Monte Vista, New Bataan, Cayo at Maco. Dahil di inasang lakas ng lindol, agad na sinuspinde at kinansela ang klase at trabaho sa lahat ng mga government offices ng Davao de Oro ngayon araw dahil sa malakas na lindol kagabi. Matapos ang malakas na pagyanig, kaagad nagpalabas ng advice si Davao de Oro Governor Dorothy Gonzaga na wala munang pasok sa lahat ng antas o lahat ng nivel ng public at private schools sa kanilang probinsya, pati na rin ang trabaho sa mga tanggapan lokal na pamalaan. Batay sa tala ng FIVOC, sentro ng pagyanig alas 6:44 ng gabi sa bayan ng New Bataan sa Davao de Oro. Samantalang nandito kami sa munisipalidad ng New Bataan pero walang natalang malaking damages dahil napapalibutan ito ng mga kahoy at walang masyadong infrastruktura. Samantalang inihayag naman ng Municipal Disaster Risk Reduction Management Office Mawab na nagkaroon ng mga bitak ang San Roque Church, Mawab Public Library at RHU Birthing Facility at mga grocery store sa naturang lungsod. Kinumpirma naman na 2 mga estudyante ang nasugatan sa Davao de Oro State College. Ang isa ay isang 22 years old na lalaki na nasugatan sa paa habang tumatakbo palabas rin at aralan, habang ang isa naman ay 21 years old na babae. Dinala naman ito sa opisina ng MDRMO sa New Bataan matapos itong mawalan ng malay. Sa kabilang banda naman, halos mahulog na ang lahat ng mga paninda sa loob ng isang pharmacy sa Monte Vista sa lakas ng lindol. Wala namang nagawa ang may-ari ng nabasag ang mga paninda nitong bote. Palisa naman at hindi alam ang gagawin ng mga pasyente at watchers sa Davao de Oro Provincial Hospital sa pagyanig ng lupa dahil may mga tipak silang nakita sa mga dingding ng nasabing hospital. Halos naman ng mga inilikas mga pasyente ay pinalabas ay mga buntis at mga bata. Agad naman ding pinalikas ang mga residente na andun sa nakatira sa tabing dagat para masiguro na sila ay ligtas mula sa mga aftershocks. Sa ngayon, patuloy pa rin ang naina-assess ng MDRMO ang kabuang damages ng pagyanig ng 6.1 na magnitude ng lindol. At yan ang ulat mula sa himpilan ng Bombo Radyo Davao. Para sa Bombo Network News, Bombo Jenaline Manggiob. Para sa Pamansang Radyo sa Pilipinas at #1 Rate Network in the country, Basta Radyo. Bombo! 52 minuto na makalipas ang 7 ng umaga. At sa puntong ito ng atin hong palatuntunan, kapiling ho natin sa linya ng komunikasyon ang chairman ng Committee on Dangerous Drugs dyan sa mababang kapulungan ng Kongreso. Kinatawan mula sa Surigao del Norte, mula ho sa 2nd distrito. Siya rin ho ay vice chairman ng Committee on Natural Resources. Nagtapos sa University of the Philippines at anak ho ito ni dating Senador Robert Barbers. Kapiling ho natin si Congressman Robert Ace Barbers. Good morning, Congressman. Si Bombo Dennis po ito, together with me si Bombo Everly Rico. Welcome to the program. Good morning, Bombo Dennis and Bombo Everly. Magandang umaga po sa inyo at sa ating mga kababayan. Direktahan na po tayo. No? Ano po ang inyong inaasahan dito ho sa magiging trabaho ng 5-man team na susuri dito sa resignation? Well, ito'y courtesy resignation, pero kailangan suriin ng 5-man panel dyan sa Philippine National Police, Congressman. Well, actually, Bombo Dennis, no, siguro merong mga pamantayan, no, ika nga, mga criterias, no, na maaaring maisip itong 5-man panel na ito, nang sa ganon, masusi ng mabuti yung credentials nitong mga opisyal ng Philippine National Police na nagbigay ng courtesy resignation, no? At maaaring isa doon sa criteria sa kanilang pagsusuri yung possible involvement, no, sa mga illegal na gawain, lalong-lalo na doon sa illegal na droga. So honestly, hindi pa kasi sila naglalabas ng mga pamantayan o ng mga criterias
kung ano ang magiging basihan nila sa pagtanggap o hindi kaya ay pag-reject nung courtesy resignation na inihain nitong mga opisyal na ito. With your indulgence, Congressman, may katanungan din ang aking katandem dito, si Bombo Everly Rico. Bombo Ever? Yes, Congressman, sa tingin po ninyo, nararapat na rin po bang isa publiko ito pong mga pangalan ng mga general at koronel na hindi po talaga nagsumite ng kanila pong courtesy resignation, Congressman? Well, siguro bigyan muna sila ng benefit of the doubt, no? Na dahil may kanya-kanyang rason yan, no? Kung bakit hindi sila nag-submit ng kanilang courtesy resignation, karapatan nila yan, no? At siguro gawin na lang ay magkaroon ng announcement after yung mga naghain ng courtesy resignation ay hindi na mabibigyan ng pagkakataong bumalik ulit sa Philippine National Police at bigyan ng ipahayag, no, sa taong bayan kung ano yung mga rason, no. Maaring ito ang involvement nila sa illegal drugs o involvement sa anumang illegal na gawain. Kapag ready na mag-file ng kaso ang ating kapulisan o ating PNP organization, siguro dapat isiwalat, ipahayag yan, no? I-announce yan sa ating mga kababayan. Ito lamang ho, Congressman, mari bang masabi itong detalye, sapagkat marami nagtatanong dito, bakit daw kailangang pahabain yung sabi life ng Congressional Oversight Committee function on dangerous drugs for another 10 years, Congressman. Maaari niyo ho bang i-elaborate ng bahagya itong usapin ho na ito dyan ho sa mababang kapulungan ng Kongreso? Okay, ayon sa Republic Act 9165 ay kine-create dun sa Section 97 yung sinasabing oversight ng Committee on Dangerous Drugs, no? Ito po ay joint committee ng Senado at ng Kongreso na kung saan ay umuupo ito para pag-aralan, pag-usapan at maging sentro ng balitaktakan yung mga bagong mga polisiya na dapat gawin ng ating law enforcement agency sa pagsugpo nitong problema natin sa illegal na droga. Alam nyo, hindi lang siguro isang beses, dalawang beses, maaaring 10 beses na siguro nagpalit ng strategy itong ating mga kalaban, itong ating mga drug syndicates, no? At dahil dito sa pagpapalit nila ng kanilang mga strategy, nararapat lamang din ng ating law enforcement agencies ay magpalit din ng kanilang strategy. I see. Okay. Ito lamang ho, very interesting kasi. Nagpahayag ho yung ilang opisyal ng bansang Canada na nagtataka raw sila kung bakit ang Pilipinas ay kinikilala daw yung United Nations Convention on the Law of the Sea. Pero yung kapangyarihan ng International Criminal Court sa issue ho ng war on drugs during Duterte administration ay hindi raw kinikilala. Ano ho ang masasabi ninyo bilang pinuno ng lupon tungkol sa dangerous drugs dyan sa Kamara de Representantes? Well, ako sa tingin ko kasi transnational crime, no? Itong usapin tungkol sa drug smuggling at problema natin sa droga, no? At nangangailangan ng isang malaking organization dahil hindi tayo pwedeng mag-succeed na tayo lamang dahil itong mga kapitbansa natin ay pumapasok dito sa atin, gumagamit ng kung ano-anong klaseng estratehiya. Maaring estratehiya rin sa pag-i-smuggle na para makarating dito yung mga illegal na droga. So dapat lamang na tayo ay merong coordination, no, with the neighboring countries, especially those countries na kung saan ay nasasabing ng pinanggagalingan itong mga drogang ito. So, ako, sa aking paniwala, yung UNCLOS is a different story kumpara dito sa sinasabi nating ICC. No? Yung ICC kasi, ang kanilang layunin ay imbestigahan yung ating dating Pangulo at yung ating ibang kawani, no, ng Philippine National Police, no? Dahil sa allegedly ay nag-commit ng
tawag dito, extrajudicial killings, no? Ang iyang mga ganyang klaseng I think it's a local it's a crime, no, that can be investigated and eventually prosecuted by the local officials of the country. Kapag kasi pumayag tayo na ibang ahensya mag-imbestiga nito, ano bang tawag nila sa atin dito? Tayo isang democratic republican na naniniwala sa prinsipyo ng demokrasya. Kaya dapat tayo lamang ito. Walang dapat makialam. Parang ano po yan, Bombo Dennis, no? May pumasok sa bahay mo at hindi mo kakilala, tiningnan yung bahay mo at pagkatapos ni-rearrange yung buong bahay mo. At ang sabi niya, mali yung interior dito. Dapat yung kusina mo dito, yung bedroom mo dito, yung ganyan. Inayos niya, no? Na wala naman siyang kinalaman at kung tutusin, wala siyang pakialam. Okay. With that, maraming salamat po, Congressman, sa mga punto na inyo pong ibinahagi sa umagang ito dito sa Bombo Radio Philippines, ngayong Bombo Network News. Thank you so much, Congressman. Maraming salamat din po. Mga kabombo, mga Kastar Nation, nakausap po natin si Congressman Ace Barbers ng bahagi po ng Surigao, no? At siya ang pinuno ng House Committee on Dangerous Drugs. Bombo Foreign Exchange Update. Sa mga nag-aabang ho sa palitan ng piso kontra sa foreign currencies na italang 54 pesos and 47 centavos katumbas ng isang US dollar. Ang Hong Kong dollar naman ay meron hong kapalit na 6 pesos and 96 centavos. Habang ang Singaporean dollar 41 pesos 54 centavos at ang Saudi Arabian Rial ay 14 pesos 54 centavos and yung euro ay nasa 59 pesos and 28 centavos batay sa data ng Bangko Sentral ng Pilipinas at Bankers Association of the Philippines. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Mga kabombo, bago tayo magtapos, naritong Orasyo Imperata. Merciful and compassionate Father, we confess our sins and we humbly come to you to find forgiveness and life. We come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and claimed many lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear of sickness and death, restore our hope, and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Bless the efforts to use the medicines developed to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. We fly to your protection. O Holy Mother of God, do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers. O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, health of the sick, pray for us. Saint Joseph, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. San Roque, pray for us. San Lorenzo Ruiz, pray for us. San Pedro Calungsod, pray for us. Mga kabombo Kastar Nation, 12 days to go bago ang Valentine's Day. At yan ang kalipunan ng ating mga balita sa Bombo Network News Morning Edition.
Mula sa Bombo News Center para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Anay big time upod sa inyo anchorman Bombo Donny Digala. Adlaw kinakaroon sang Webes petsa 2 sa bulan sang Pebrero tuig 2023. Happy Fiesta sa aton sini nga mga kabombo subong adlaw kapistahan ni Nuestra Señora de la Candelaria ang patrona sang Western Visayas. Sa mga kabombo naton dra sa may distrito sang Haro Malipayon gid nga kapistahan sa inyo. Sa aton karon mga talalupandon diri sa aton sini nga pagapangalagad sa balita nasyonal. Department of Agriculture ginpasakaan na sang sampaw-sampaw sining kaso may kantaran sa agricultural smuggling ang duwa sini ka mga traders nga ginapahayag mga consignees sa mga smuggled nga mga agricultural products nga nagaabot diri sa Pilipinas. Sa dugang pagid nga mga balita, Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. aprobado ang ining pagtukod karon sa Water Resources Management Office nga under sa Department of Environment and Natural Resources ang katuyuan para mapasiguro ang bastante sining water supply sa aton sining pungsod. Ang unang marching order ni Presidente Marcos sa sining opisina amo nga i-lesson kuno kun buhinan ining pagsalig naton sa pagkuha sang tubig sa mga bubon o kun sa mga ground water sources. Sa dugang pagid nga mga balita national, 5-man panel nga mag-evaluate sa sining mga police colonels and police generals nga nag-submit sang ilang sining courtesy resignation ginahingadla na magluwas gid lamang sa isa ka personnel or magluwas gid lamang sa isa ka member. 4 lang ang gin-divulge ang pangalan. Ang isa anonymous. Anong special sa animal nga ning waay nagpakilala? Sa iban pagid karon nga mga balita diri sa aton sining pagpangalagad sa balita lokal kamo sa naton karon ang latest nga sitwasyon dira sa may distrito sang Haro kadungan sa kapistahan ni Nuestra Señora de la Candelaria. Inline sinekar mayroon kita sa special feature story nga ipabati kag ipalantaw sa inyo sa kapistahan sang Candelaria. Sa iban pagid nga mga balita, Candelaria Derby kinahanglan na gidman balang dulaon ang ining ginahiwat perme traditional na nangin trademark na gani kuno nga derby sa may Iloilo Coliseum kada kadungan perme sang kapisahan ni Nuestra Señora de la Candelaria. Ang pista ni Nuestra Señora de la Candelaria religious festival ya ini iyan isang simbahan nga buko ti ang simbahan nagasikway sang panahon nagasikway sang bulang no ti daw hindi sang amo nga himuon nga event kadungan sa isaya ka religious festival sang isaya ka organisasyon abi nga naga sikway sa pagpanahor o kun sa gambling kapareho sang bulang pasampukan mo man iya sang event nga pabulang. Sa iban pagid nga mga balita diri sa aton sini nga pagpangalagad mga personnel sa Mandurriao Police Station nga gin-submit ang mga pangalan for relief dito iya sa Police Regional Office 6 ang na-relieve na kahapon yang adlaw. Ang ginabantayan diri karon na ang pagbulos sa mga bag-o sini nga mga personnel nga i-assign dira sa may Mandurriao Police Station. Samtang ining mga personnel naman nga ginpang-relieve ang imbisigaran sang Regional Intelligence Division o kon RID. Sa iban pagid nga mga balita, mga hindi otorisado nga mga cable wires o kun mga kable, mga linya nga nagakabit o nagaangod sa mga poste sang Iloilo Electric Cooperative o kun Ileco 3 pang kakasona subong iyang bulan sang Pebrero. 8 minutos na nakaligad sa takdang alas 8 diri sa aton sining pagpangalagad
I-check naton karon aton sining linya with Bombo Jomar Villa direkta sa may distrito sang Haro. Kamustang sitwasyon sina dra karon kay subong kapistahan ni Nuestra Señora de la Candelaria kag parehos nagligad sa dinagyang festival after 2 years sa first time man iliwat nga nakapatigayon niya sang face-to-face nga selebrasyon sang kapistahan ni Nuestra Señora de la Candelaria. Kag karon sa hapon ti ang ining traditional man nga solemn procession dra sa may area sang Haro ang magabalikman or hiwaton man liwat kay waay man ni matigayon sang nagligad ya sining 2 ka tuig bangod sa mga restriction sang COVID-19 pandemic. Sakta sa linya si Bombo Jomar sa report. Please go ahead. Bombo Doni, sa aton nga mga kabombo padayon nga nag-inabutan ang pila ka mga tumulood diri karon sa may bahin sa Haro Metropolitan Cathedral agod nga magtambong sa Siling Santos nga misa sa subong nga mga tirion nga ti nag-umpisa na diri sa may sambit karon nga simbahan. So ang iban nakita naton ti ang banhalin pa ni sa iban nga mga banuhanan, iban nga barangay diri sa may syudad sa Iloilo. Now ang sitwasyon diri karon medyo naglawig-lawig lang ning pila kay gina-inspect ning tagsa ka mga nagasulod diri sa simbahan. Kung ano man ang ila sini nga dala kay ginabawal di karon ang mga sharp objects o kung mga hinaniban ang makasulod diri sa may sambit karon nga area, no. So ang sitwasyon diri sirado ang atubang no sang Haro Metropolitan Cathedral diri karon nga dalan kag kung makita naton magimpamtang diri karon nga tent ang ati diri nagalabay no ang nagasulod kag separate diri karon ang babayi sa lalaki. Pero kung senior citizen ikaw adri ni sila ginapaagi sa Kamel kay tiginatagan ni sila priority ngati parati hindi na sila magpila pa no para hindi na sila mainitan para makadiretso ini sila sulod diri karon Bombo Doni. So ang mga babayi diri sa piyak, ang mga lalaki diri man sa piyak pag gina-inspect niya ang ila sini nga mga bag kung balati may mga unod karon nga mga sharp object at makahalit sa isig ka pareho no. So muna ang sitwasyon diri nga tinaglawa ang pila ang diri sa may nasambit karon nga area. Kung maobserbahan man naton halos kalabanan diri ang nagapadulong may mga dala nga bag aporte mo na gina-isa-isa gani diri. Pero ang gina-advise diri nga ti samtang approaching ini sila diri sa area i-open na nila, i-prepare na nila para at least pag-abot na rin, hindi na magbukas, malantaw na lang ni karon ang mga force multiplier, ngati sila ni karon ang nagapang-inspect na rin, magluwas otoridad naton, adiri sa manisabit area. Siman ang sitwasyon, dito sa Piakman nga entrance, kung halika sa syudad, may entrance man dito, no? May tent matungin butang, agad nga maka-facilitate ko pang check ang tagsa ka mga nagasulod diri sa may nasambit karon nga area. Oo. Bombo Doni. Bombo Jomar. Speaking naman sa mga pumuloyo no, kung obserbaran naton siguro Bombo Jomar. Okay, standby kay mag-reconnect kita with Bombo Jomar Villa. By the way, advice aton sa aton sini nga mga motorista sa mga halin sa may area sa nga Ungka sa may Tagbak nga area or from Leganes area nga dra bala nagagi sa may tubanggid sa Haro Cathedral sa may dalan na Luna no sirado ina subong nga aga bangod sa mga activities dra sa may simbahan pero may another schedule gidya sang full nga road closure sa palibot dra sa Haro Cathedral dra sa may Haro Plaza area para sa patigayunon karon nga solemn procession no karon sa hapon. Balikan tabi si Bombo Jomar sa linya. Bombo Jom, please go ahead. So kung maobserbahan naton man Bombo Doni diri sa may compound na sang simbahan halos punuan na no ang mga subilimba ang iba nga diri naman sa sagwa attend daw sa Siling Santos Kamisa kada gi-provide man diri karon nga mga speaker agud nya ti mapatiad man to kun anong nawali to sa sulod sang simbahan. Ang iban ti may mga payong man nga dala para sa
protection karon sa init. Kay kung maobserbahan naton kanami man sa panahon subong, away siya nga pagtupa sang ulan diri karon sa sining kapistahan ni Senyora Adela Candelaria, Nuestra Senyora Adela Candelaria. Pambudon estimated naton siguro di magdubo di sa kalibo di ang tawo, sobra lang. Ang address sa may sagwa sa simbahan, kaya sige gyapon nabutan. Magluwas to sa sulod nga tinakaplastar to ibang kalbanan. Ang ibang tinagatindog na lang gani, abangod nga ti sa kagutok. Kagatigin alaw naman ang full capacity sa mga establishment o ilibinigay sa mga simbahan. Adri karon sa may syudad, sa Iloilo. Pambudon ni amo nang pila ka observation naton diri sa sagwa may kabaligya man ding mga pardon candle. Kapos ang ibang tibi mga sarito nga ginatanyag diri. Pero gina-regulate lang ni Bubudon ni ang pagbaligya sang pardon. Adre sa may sagwa ya simbahan, adre sa may sagwa sang compound. Pero at least kung adre ka sa may palibot sa plaza malayo-layo na at may mga nagabligya man ni banda. Pero ang diri lang mo natin inisipon lang ang nagabligya asan sining mga pardon nga mga kandila diri sa may Sambitya nga area. Kaya regarding naman sa mga motorista naton at ang iban adamo pa Bubudon niya nagapamangkot ko din sila maagi kay ang iban makadto kuno di sa haro, di mamista, aga pa sila, tingala sila nga may mga adalan diri nga gisirado, no? Actually, diri lang ni sa Baytubas sa simbahan. Sa may haro, katedral ang apektado ning mga motorista, ang halin pala sa haro. Halin kadabi sa may haro si Pio, mga ungka. Di kalabanan halin sa ungka ning kakadto sa syudad diri na nagagi sa una sa Baytubas simbahan. Di subo magon naging pasirado. Ang mga halin sa may Tagbak area, Bombo Jones, drama na sila nagaliko. Amo gani pakadto sa syudad. Gin explicar diri sa ato ni Mr. Dicon lo kaya rin ning system o full force man sila diri sa pagkandak ni karon sa mga sa pagdilihir sa traffic situation diri sa may palibot. Actually mga 6 AM pa lang bamtan na traffic Bubudon nimo. Sa subong ati ko magsabara naton nagamat-amat na halog-halog bangod nga ti ang iban nakaplastar naman diri sa sulod sa simbahan. Disulo kami Mr. Jacob Kunlo, ang mga jeep nga halin o kung mga motorista, mga private vehicle, api halin sa may haro o kung halin sa may Tagbak. Pag approach nila diri karon sa may Haro Plaza, api din na ni sila diri karon makadiretso. Bubudon ito way na ni siya ang dalan. Alapos bala sa may komisyon sibil diretsohon mo lang. So hindi na sila magliko dito sa may Haro Plaza, maglibot pa din sa likod simbahan. Kaya may dalan man din karon nga PD maagyan sa Masalakyan. Pero pinakamadali, diri na lang sila madiretso sa may Haro Plaza. Lapos naman sa may komisyon sibil kag ginhimo na ini nga two-way. At isang una one way lang na no hindi ka PD maka-counterflow. So munang isa dira sa explanation sa aton sa PSMO. Kung halin ka naman niya sa may syudad, asang Iloilo, kay ang approaching diri karon sa palibot sang Haro Plaza, especially diri pag-approach mo diri sa simbahan. So ginapaliko na tong mga jeep daan sa may Street sa Tubang Blacarob. Haro, liko na sila dapat lapos sa may komisyon sibil, diretso naman din sa may Haro Plaza. Pag-abot din sa may Haro Plaza, siya man gyapon, no? Liko lang sila din sa police station. Pag pwede sa may Tagbak o kung liko sila din sa may sa may lapit na nga barangay sa may police station, pwede man sila nakaliko, no? Dito na sa may Haro City, pakadto sa may distrito yasang Haro, Bubudon. Dito na kami Mr. Dicon, no? Karon pa ni sa hapon, pag in-expect Manila nga magpugok pagid ang dalagan sang trapiko, bangod nga may solemn procession karon. Ang matabo diri Bubudon, bilaw gid ko nga palibot sang Haro Isardohon. Oo. Malibot dra ang prosesyon, Bombo Jones mo? Kamagen? Malibot dra ang prosesyon karon sa hapon. Si amo na nga ginaklaging na ding mga tinawod. Actually, hindi nakaprepara naman sila. Agon nga i-informe karon mga motorista sa pila ka mga traffic karon nga mga aluntad. O kung na-expect kasi mag-alaba ang traffic ko. Bangod nga Sardohon ang palibot sang Haro
Metropolitan Cathedral Pomodoni. Ipabati na blast si Mr. Jacob no sang may interview dari karon sa Bombo Radio. Ang siyang aton nga Haro Cathedral, Haro Plaza, kag asta dito sa kanto sang Robinson, sirado ina no. Okay. Tungod nga ang aton nga foot traffic diri sa area tama kataas ang volume no. So hindi naton pwede idungan ang vehicular kag foot traffic no. So close na gina-divert naton diri sa may Commission Civil no. Paglabot sa Haro Plaza ginatuway na naton no. So amo nang option naton kung may salakyan ikaw nga makadto ikaw sa simbahan. But of course ang parking diri sa area very limited. Okay. No? Kaya tungod nga ti ang dalan naton hindi man siya muna ya kadako kalaba. So ang makapark siya within area nga designated naton sa close naton nga dalan, pwede pa no, but kung wala na gid parkingan, sumangita na kita sang parkingan naton kung diin nga area nga medyo malayo sa palibot sa aton plaza, kay tungod nga ang plaza naton ya sa Haro, magutok ini permi sa aton nga foot traffic. Basic lang sir kung ang jeep halin sa may Haro pakadto sa syudad, matuway la sila di sa may Commission Civil. Yes, matuway di sa may Commission Civil no. Although wala naton sa gin reroute, ang ginubra naton ang tubang sa plaza Cathedral gin close lang naton, gin side naton sa piyak lang nga side no. But karon ya sa hapon mag religious procession na kita alas 4, sirado na gini ang bilog nga palibot sa plaza naton nasa dito sa kanto sang Robinson, kag sa likod sa aton nga Libertad do, Barangay Libertad sa Haro tungod sa aton nga posisyon. So sirado gini siya. So marirot ma-divert na no ang pakadto ya pabalik diri sa Haro dito na maagi sa may aton nga may Lidisco sa may Herios pakadto sa BH del Pilar, lapos sa may Benedicto pabalik sa may Tabugsuba, pabalik dito sa may Sambag o Kunungka area via Simon Maria Cristina. Now ang pakadto ya sa syudad halin ikaw sa Haro, halin ikaw Tabugsuba or halin ikaw Sambag, diri ka na maagi sa L98 no, sa may Cortiro L98 naton. Pakagto diversion, balik ka dito liko sa Landone ang para masapusaton lapos nga dalan pakagto sports complex no. So pwede mo na i-take sa may traffic light dira sa Landone, Lopez o kung dito ka sagwa na sa may Lapas sa may sports complex. Subong ang halin sa syudad hindi apektado maglabay diri kay 12 man Ang halin sa syudad ya hindi pa apektado no. Di ka lang maagi sa pagliko mo lang sa may dira sa may M Jaime, liko ka lang da pakagto Commission Civil. So iban hindi nakadangat ni Galesero sa may ano di? Hindi na kalabot sa kanto sa aton nga plaza area no. So dito ka na sa may kanto sa M Jaime Street na. M Jaime nga pa cross to pa sa Commission Civil. Tapos paglabot mo sa may tubang diriya sa may Land Bank, two-way na inaano nga portion sa aton nga Haro Plaza. Kay isa mo na one way na siya but subong gid two-way naton kay sirado ang tubang sa atong katedral. Ini concern subong sir kay kita naton ang iban yung mga salakyan lugar pamilit ti masulod. Yes, amo ni siya basta amo ni nga oras no, alas 7 kasi ra kita nag-adjust pa ang motorist so eventually until such time nga mag full close na gid ini siya no, but kung makita ninyo ang tubang sa aton Haro Cathedral full close na ini siya. Ang iban nga motorist naton ga-adjust pa. Sige. Okay, Momo Joms. Nabatian si Mr. Jack Acondo Bomodoni iti ang advice pagid niya kati ang iban nga way malang abi sang transaksyon diri sa syudad kag ati kung may mga private vehicle pwede man sila kada agi diri sa may ato diversion na sila kung narin abis sa may ungka para ti diretso dalagan sang salakyan. Kag diri na sila lapos sa may dalan General Luna agod nga hindi sila mapektuhan sa sining pag sirado sa pila ka mga dalan diri karo sa bay distrito ya sang Haro Bomodoni. Iti sa mga mamista ya hindi ginaya madula kay ang iban may mga Pasko gid na Bomodoni mo ti mas payo kung may motor sila mamotor na lang para ti mas maka lusot-lusot kung may mga traffic gid pa Bomodoni. Okay. And by the way, sa liwat sa mga kabumbo naton way dra subong sang klase ang apat ka mga eskwelahan sa may area sang Haro, ang West Visayas State University, ang Iloilo National High School, ang Western Institute of Technology kag ang Iloilo Science and Technology University. Bangod na sa mga rerouting dra kag sa mga closure sa mga dalanon nga manginhol gina kadako sa mga estudyante kon may klase. So amo nang mando ni Iloilo City Mayor Jared Reñas through sa Executive Order number 012 nga suspendido anay subong nga adlaw Huwebes ang klase sa sining nasambitan nga mga eskwelahan na Bomojomar.
Ti amo na nga kun may klase siguro nila ni amo ni kalaba ang trapiko Bombodon eh. Kasi may mga estudyante puno ang eskwelahan ti amo na naga-costman kisa asang traffic. That is may mga may mga time sila nga mag-attend karon sa Sining Santos Kamisa dire sa may Haro Metropolitan Cathedral. Aside dili sa sining na mention naton nga mga eskwelahan Bombo Jomar, tanan gid nga mga public and private schools sa tanan sining nga level dira sa may distrito sang Haro ang Y klase. So hindi lang yang apat kani nga na mention naton, although ti amo ning mga apat gid ka mga dlagko sining nga mga bulutuan dra nga na specified rin ni Mayor Treña sa iya sining nga executive order, but tanan ini nga level sa pampubliko man akon pribado sining eskwelahan way sang klase subong dra sa may distrito sang Haro, both ang face to face kag ang online sining learning. Temo na sa mga ginikanan basi mangayo balabalon nila sining mga estudyante Bombodon ti amo na nga palinton naton sa ila nga ti ang untat sa para sa kapistahan ni Nuestra Señora dila Candelaria dire sa may pero distrito. Pero ti ko nang lisensya sang bata Bombo Jomar, nay tay mangayo ko tani balon kay mamista ko sa Haro. Kay ti ilain man niya kun nay tay mangayo ko anay balon, may klase kami. Ti ara sa Haro eskwelahan niya may klase, way subong klase. Kamo gani, ti ates may idea sila sa mga kabombo naton nga ti nagapamati kag monitor diri sa aton. Bombodon magluwas sa mga force multiplier ang PSTMO, kapulisan, ang Philippine Red Cross, dari man ang grasya ng presensya, ang Bureau of Fire sa pagbulig di karon sa kung may arap man abi nga mga concern o kung mga health issues. Pwede gid sila makapalapit diri kay may gin pamtang man diri karon nga tent kag ambulansya diri nga maka-assist kung may aragi man karon nga mga na-record abi nga mga nagalai pamatyag o kung may mga medical concern. Ma'am, sa Philippine Red Cross si ma'am. Pwede kami si ma'am dasig lang makapulupangkot kung kamusta ang inyo assessment subong nga aga kay na dugay-dugay na to kina nakapmangkot basi may mga latest pagid lang nga mga concern diri nga gin palabot sa taga Philippine Red Cross. Bombodon upo daton si ma'am, ano gani kompleto pangalan lewat ma'am? Maribel Rojas. Ma'am Maribel Rojas. Subong sa Philippine Red Cross, magluwas to kina sa isa nung gin-check nyo, may ibang pagid nga mga gin-tagaan ka mo medical attention. As of now, sir, subong nga aga, may nakita gin-cater sa aton nga ground team. We have a total of 5 patients. And mostly, mga elderly na siya naton. Taas ang BP, so at the same time, iban galingin-lingin nila ulo. Kag siguro tungod lang kay ang iban wala bala kakaon. Iban is nag-travel pa kumbaga sa muna, pero rest assured man at the same time that those patients naton are well catered man sa aton nga team on the ground. So ang iban dapat pamahaw gid anti sila maghalindi kay iban basi adrin na sila mamahaw mamista sila bala ma'am. Yes, actually we advise gid sa mga pumuluyo naton diri sa Haro nga kung magkadto kita diri sa cathedral, dapat nakakaon gid kita mismo. At the same time, we have to bring our water para maka-hydrate kita. And then, avoid lang kita kung as much as possible, may kita protections against from the sun gid mismo. Payong? Mga payong naton, kalo naton, para at least ma-avoid lang naton. Siyempre sa tamaan bala kainit, so we need to avoid that one. Kag kalabanan, mga senior bala ma'am? Sa mga nakiter nyo, may mga senior, may mga bataan? Actually, mostly sa gina-cater naton subong is most gid sa mga senior citizens gid naton. So medyo wala pa kita right now may na-cater nga mga kabataan. So advice ay nung pagid sila tubig kay base sa init bala ma'am kay kita ta mayo man kay tiwas ang ulan. Pero sa init naman kita Yes, we advise gid everyone to stay hydrated gid mismo throughout the Haro Fiesta event naton. Bombodon sige ma'am, thank you gid ma'am. Good morning. Siguro masimbag si ma'am. Ma'am? Hindi sir, balik sa office for reporting.
Duty first Sige. Thank you kita mga God bless. Sa Philippine Red Cross paputo ni. Actually mo ni sila practice karon kung may mga concern dito dasig sila makaresponde. Akon may ragid man karon nga mga medical attention nga tagan. Sa mga deboto naton dra Bombo Jomar, mga diin gid man halin ang mga nakakadto dra subong kiti subong na nakabalik ang face to face naman nga celebration sang kapistahan ni Nuestra Señora de la Candelaria. Amo gani kalabanan diri karbobodone ti ang gina-advise nga magdalagid sang payong no kag basi makalabot ta sa mga deboto tabo mo Jomar. Ay ang iban sige gyapon ang sulod bisan nag-start na di karong misa. Diri sa may Haro Cathedral babodone. Ma-interview ta dami sa ilabo mo Joms? Sige kay ma-check kita di sa iban diri karon kay karabanan diri diretso sa may main altar kay may misa man din sa may grotto mo sa kilid sang simbahan sang sining nasambit karon nga area diri Bobodone si mamangkot kita di sa iban nga mga ang mga nagapadulong kay may tokgina taga Barutak pero nagdiretso na to sa sulod kay mahingagaw sa kuno sa misa nga ti alas 8 nga nag-umpisa na diri karon sa may nasambit karon nga simbahan. Ang iban makita naton nga nagapila man kay may ginatanyag man din nga mga perdon candle. Diri sa may sulod simbahan. Ang misa dra sa Bombo Jomar amo ni ang solemn pontifical mass with the blessing of candles. So amo gining mayor gid nga misa subong aga si Most Reverend Jose Romeo Olaso ang nag-preside sini ang Archbishop of Haro Bombo Jomar. Yes. Amo gani nga pun adri kita sa sulod no sa compound sa simbahan. Okay. Ang iban diri na sa sagwa nagatindog kay hindi tama na gid ka puno no ang sulod sa sining katedral. Kag ang iban makita daton diri sila saka sa may mahibla ni Nuestra Señora de la Candelaria diri sa may babaw. Antes ka bala sulod diri sa may ganahan sa simbahan. Diri mo ni siya makita ni karong ibang kalabanan. Diri sa may Sambit area. Babodone. Puno dira sa Bombo mo Joms inang may image ni Nuestra Señora de la Candelaria. Puno sang tawo subong? Yes. Halos kalabanan diri nag-proceed sa may babaw. Ang sa may shrine niya gid pala. Okay. Standby no sa kay Bombo Jomar Villa. Anyway, balik-balikan ta na karon ang atol sa connection dra sa may area sang Haro Cathedral. Subong ongoing ni ang solemn na pontifical mass kag karon may araman sang blessing dra sang mga perdon, may blessing of candles ang nagapanguna dra subong sa misa sining solemn pontifical mass amo si Haro Archbishop Jose Romeo Olaso. 31 minutos na nakaligad sa atak ng alas 8 sa Agasan Bay kay pagbaliktado ang padri karon nga mga balita kag informasyon aton sining katagan sang ligwa pagkatapos sa mga panumdom. Ang Fiesta sang Haro o kung ginatawag man nga Fiesta de Haro kag Haro Grand Fiesta isa katuigan nga kapiestahan sa syudad sang Iloilo sumugod Enero 24 tubtob Pebrero 2. Ini ginapatigayon sa katungganan ni Nuestra Señora de la Candelaria ukon Our Lady of Candles kag ginakabig nga isa sa pinakadako nga tuigan nga Marian Festival sa Pilipinas upod sa Peña Francia Festival sa Naga City, Camarines Sur. Ang Nuestra Señora de la Candelaria ang hindi lamang patrona sang distrito sang Haro, kundi sang Western Visayas nga ginalakipan sang mga probinsya sang Aklan, Antique, Capiz, Guimaras kag Negros Occidental. Iniman ang 11 nga Marian image sa Asia nga ginkoronahan sang Santo Papa sang tuig 1981. Ang tuigan nga kapiestahan ang nagapakita sang debosyon sang mga Katoliko sa milagroso nga imahen nga nahamtang sa atubang sang Haro Metropolitan Cathedral.
Ang ini nga debosyon ang nagumpisa pa sang tuig 1587. Ang mga deboto halin sa iban nga lugar sa Pilipinas o kun abroad ang nagapauli gid para sa sini nga kapiyastahan. Nagabanding pabala kamo kaupod sang imo nga pamilya? Sa kasakuon sa mga ginikanan subong, tumalagsahon na lang kamo nagaupod bisan magkaon. Apang bisan anuman kuntani nga kasakuon sang miyembro sang pamilya, hatagi gid sang oras nga kamo makaupdanay sa kalan-an ukon makalagaw kun wala sang trabaho. Ang pamilya nga nagaupdanay ang makahatag sang mabakod nga relasyon sa isa kag isa. Kung nagaplano sa aktibidad agod nga maka-enjoy upod ng imong nga pamilya, tandaan nga ang focus nyo amo ang pag-spend sang inyo oras nga updanay kag wala dapat sang iban nga mga bagay nga ginapaminsar kaangay sang trabaho ukon homework. Conserve water. Ang tubig bugay sa aton sang Diyos, gani gamitan natin ini sang husto kag indi pag-usikan. Kung magpanglaba, maggamit sang palanggana kasubong man, kung nagahugas sang pinggana. Unahon hugas ang mga baso, kutsara kag pinggan kag ipaulihi ang mga mantikaon nya kalaha kag kaldero. Isirado ang gripo samtang ginahabunan ng pinggan kag auman kung nagapaligo. Isirado man ang gripo samtang nagatoothbrush kag nagapang-shave. Hindi pagpabayaan ni nagatinubod ang gripo samtang nagapanghugas ng kamot o kung nagapanghilamos. Likawan ang sobra-sobra nga pag-flush sa inodoro. Gamitan niwat ang hinugasan o kung pinamunlawan nga tubig sa pagbuhos ng inodoro. Paglabas ang trapo, pagtinlo sang balay kag pagpamunyag sang tanoma, magpamunyag lamang kung wala na sang init. Gilayon niya ipa-repair ang tagas o kung leak sa gripo. I-report sa Water District kung mera sang linya sang tubig nga naguba. Maggamit lamang sang husto nga tubig kung magluto sang pagkaon. Sa patatas, masami ginahaboy na lang nato ng panit. Apang hambal sa isa ka health expert, dali lang kay ang panit maayo man. Suno kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist, ang panit sang patatas na makabulig sa increased potassium intake. Ang potassium amo ang nagabulig para matigayon ang chemical reactions lakip na ang reactions nga ginagamit sa metabolism kag nagabulig sa cells nga mag-generate sang mga puslanon nga enerhiya gikan sa pagkaon nga imo ginakaon. Ang potato skin naga-provide man sang source sang iron nga isa ka essential mineral nga ang primary function nagalakip sang pagsuporta sang red blood cell function. Ini nga cells naga-contain sang dako nga amount sang hemoglobin, ang protein nga naga-bind sa oxygen halin sa ginahaklo ang hangin kag ginadala ang oxygen sa bilog nga lawas. Ang pagkaon sang potato skins naga-benefit man sa health paagi sa pag-provide sang source sang niacin ug ang vitamin B3 nga nagabulig sa cell communication kag new cell development agod nga ang cells maka-recover gikan sa physiological stress. Ang tambo o kung bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Suno sa pagtuon sa comprehensive reviews in food science and food safety, bugana ini sa protein, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Suno sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa bamboo shoots ang ideal para sa pag-improve sang immune system sang lawas. Ang antioxidants sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Suno naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic ug pain-killing properties. Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboy o kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords. Hukson sa saksakan ang mga electrical appliances antes ini i-repair. Hindi paghuslo na mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini. Hindi pagpunon sa nakasaksak nga mga appliances o kon gadgets sa mga salaksakan. Hindi magtandog sa electrical appliances kung basa ang imo mga kamot. Hindi pag-isuok ang imo kamot o kon ang metallic objects sa electrical outlets. Hindi magamit sang electrical appliances malapit sa tubig. Likawan ang pagsaka o kon pagtandog sa puno o kon sangasang kahoy nga may nagalaylay nga kuryente. Money saving tips. Tipigi ang imo kinitaan, magtipid sang kwarta, magbukas ang savings account sa bangko, kag dira ipatago ang imo tinipon. Hindi magastos ang sobra sa imo ginakita. Unahon nga baklon ang imo mga kinahanglan, kag hindi ang gusto mo lamang nga baklon. Hindi magsulod sang madamo nga kwarta sa imo wallet agod hindi ka matentar nga maggasto. Maghimo sang weekly budget plan para sa pagkaon. Likawan ang masami nga pagkaon sa gwa o kun sa mga fast food chains kag restaurants. Maghinay-hinay sa paggamit sang credit card.
hindi magpinangutang kung hindi man lang kinahanglan. Magpangita sa iban pa nga source of income. Tipigi ang imo ikayong lawas agod makalikaw sa balatian kag sa dako nga kagastuhanan sa ospital. Siling nila ang pagpanigarilyo nagapaitom sang bibig. Pero hambal mo naman, wala man ako nagapanigarilyo pero nga ay itom gihapon ang lips ko haw. Yari ang sabat sa eksperto. Suno kay Dr. Jean Marquez, isa ka dermatologist, ang dark lips mahimo nga tugas ang maisog nga habon nga gagamit sa guya. Bangod manipis ang panit sa lip area, kung ma-expose sa adlaw, nagaitom gid ini. Nagpanugyan ang doktor nga magamit sang mild soap kag lip balm nga may moisturizer kag sunscreen. Agod protektahan ang bibig kag malikawan ang discoloration. Sa tunga sang padayon nga pandemya, masami nga nagakabalakang kadamaan kung paano mapabili ng mataas nga immunity agud maangkon ang masanyo nga ikayong lawas. Apang wala sang dapat kahangawan sa mga eksperto bangod nagabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami isang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Masami man bala sa gihapon makabaton sa mga mensahe o kon mga nagahambal nga nagdaog kamo sang dako nga kantidad apisar wala naman kamo sang may ginintrahan nga naman yung raffle. Philippine Standard Time, 39 minutos na nakaligad sa atak ng alas 8. Inline sa aton sinikaron nga pag-celebrar sa kapestahan ni Nuestra Señora de la Candelaria ang Bombo Radio Iloilo may gina-preparar sinidri nga special feature story kag ari ipabatita kag ipalantaw man sa mga Facebook live viewers naton, sa mga YouTube subscribers naton ang special feature story sa Bombo Radio Iloilo sa fiesta ni Nuestra Señora de la Candelaria. Fiesta na naman ni Nuestra Señora de la Candelaria, ang patrona sa nakatungtan nga Visayas. Masadya na naman ang distrito sang Haro sa dinahamtang ang Haro Metropolitan Cathedral nga ginatindugan sang imahe ni Nuestra Señora de la Candelaria ukon Our Lady of Candles. Magadagsa na naman ang mga deboto nagikan sa nagkalaylain nga mga lugar kung ipakita ila devoson kag pagtuo kag tumano na ila mga panata sa mahal nga patrona. Magaginutok na naman ang mga sumilimba sa sulod sing simbahan, mangina mga dalanon nga pagasiraduhan, agura kumudanon ng mga Ilonggo kag mangina mga pangayaw nga magapadulong sa katedral agud makigbahin sa kapiestahan. Ini magluwas pa sa mga matahong nga dumaan nga istruktura nga magapuno sa imo mata kag magadala sa imo pabalik sa panahon sang una. Yara man ang Haro Belfry nga sadto nagaserbe nga lookout tower para sa Sea Raiders. Ini nga tower ang ginguba sang mabaskog nga linog sang una apang ining ginrestore kag sa subong simbolo na sang distrito sang Haro. Yara man ang mga 19th century houses kaangay sang the Sanson E. Montenola Antillian Mansion, de Ledesma Mansion, Casa Marikit kag iban pa. Apang labaw sa sini nga mga struktura ang Haro Metropolitan Cathedral makabig pinakaimportante sa ila. Ini nangin sentro sang pagtuo sa probinsya sang Iloilo sa sulod sang malawig nga siglo. Kag ini ang puluyan sang imahe nga bato ni Nuestra Señora de la Candelaria. Ang ginhalinan sang imahe ni Nuestra Señora de la Candelaria ginakabig nga milagroso. Base sa mga istorya sang katigulangan, ang imahen nakitaan sa suba sang Iloilo sang isa ka manog pangisda kag nagataas lamang ini sang isa ka tapak. Inituman ka mabugat nga wala sa makasarang maghakwat sini. Tubtog nga nagdesisyon ang mga tawo nga dalo ng imahe sa simbahan sang Haro kag didto na
nga natigayon nga mahakwat ini sang isa ka tawo. May tumalagsahon nga mga hitabo ang nagapalibot sa imahe kag madamo ang nagapati nga milagroso si Senyora. Sa ang unang nga panahon, mayara sang istorya nga sa kada kaagahon, nagakadula ang imahe kag kadungan sini may makitaan sila nga matahom nga babae nga may malaba nga buhok nga ginapaliguan ang iya anak sa isa ka bubuan nga makitaan sa tunga mismo sang plaza. Kag ang nahamtangan naman sang iya imahe sa cathedral ang ginatabunan sang alipuok. Isa man kapopular nga istorya amo nga antes ang Pacific War ang ginatindugan sang imahe sang Senyora sa katedral ang napunan sang kadalom sa sulod sang pila ka adlaw. Sang nag-abot ang kasanag milagroso nga nagdako ang imahe. Sa subong ang kadakuon sang imahe ginabanta nga yara na sa 5 katapak ang kataason kag madamo ang nagapati nga padayon ini nga nagadako. Mangin sa lugar nga pagabutangan sang iya imahe ginasiling nga mapilion malang Senyora. Base sa mga istorya, luyag niya nga malapit siya sa iya kabataan. Sang 1870s, sa pagkakumpleto sang pagpatukod sang bago nga katedral, kaangay nga indi luyag ni Senyora nga kuhaon kag saylohon ang iya estatwa gikan sa daan nga simbahan. Ang mga parishioners nagpati nga wala nagustuhan ni Senyora ang among tika nga. Gani sila naghalad sang pangamuyo kag misa, agud kumbensehon ang Senyora. Bisan pa nga mangin ang langit nagapakita man sa pagpamalabag, paagi sa pagpangilat kag pagpanaguob samtang ginapatigayon ang misa. Apang mahimo nga natandog si Senyora sa ila pangamuyo gani natigayon nga masaylo ang iya imahe sa bag-o nga puloy-an niya sa katedral pagkaligad sang isa ka solemn procession. May isa man ka istorya nga sang dekada 90 makapila ka bes nga gintuyo nga saylohon ang imahe apang ang kadena nga natabid sa iya ang makapila ka besman nga naguba gani ginpamangkot sa mga tao si Anay Archbishop Monsignor Alberto Piamonte nga tanawon ang ila ginapatigayon kag bangod sa direksyon sa Anay Arsobispo. Ang imahe hilway nga naplastar sa iya nahamtangan sa karon sa balcony sa atubang mismo sang simbahan nga ginpatukod para sa pagbisita ni Pope John Paul II sang Abril 21, 1982. Ginpangalanan sang Anay Santo Papa si Nuestra Señora de la Candelaria bilang patrona sang Western Visayas. Sa karon bangod sa ginapatihan milagroso nga imahe ni Nuestra Señora de la Candelaria, labi nga nagadamo ang mga deboto nga nagasimba sa iya. Hindi lamang tagaharo ang nagahalad sang ila debosyon sa Nuestra Señora de la Candelaria, kundi subong man ang mga dumuluong. Minilyon ka mga deboto ni Nuestra Señora de la Candelaria ang nagapati sa iya mahimo nga milagro sa kabuhi sa nagapati kag nagatuo sa iya. Si Reverend Father Angelo Colada, Director sang Commission on Social Communications sa Archdiocese of Haro. And this year's theme of the fiesta is we pray through Nuestra Señora de la Candelaria to enlarge our heart with the light of Jesus Christ. So after 2 years of COVID-19 pandemic, as we are invited to enter more deeply into synodal path because we are now on preparation for the synod on synodality of Pope Francis, and here in our archdiocese, we continue to process or we continue sa pag implement this synod and synodality. So God allowed us once again to celebrate the feast of Our Lady of Candles. So amidst this continuing threat of pandemic, in faith we desire to honor the Lord Jesus Christ to Our Lady of Candles. So it has a big impact also, or connection, in our desire, or in synod and synodality, especially on the participation of communities or communion of communities in our archdiocese. And may the Blessed Mother, especially Our Lady of Candles, will continue to light our path in the midst of this dark and trying times that we experience. Kabay pa nga ang aton pagselebrar sa kapistahan ni Nuestra Señora de la Candelaria, mangin mas madalom kag makahulugan.
labaw sa pagkinasadya dala sa mga manami nga musika kag mga talan-awon sa palibot sang plaza sang Haro. Kabay pa nga mas hatagan naton sa igtalupangod ang aton espiritual nga kabuhi. Kabay nga mapunan sang pagdayaw kag pagpasalamat kay Nuestra Señora de la Candelaria ang aton selebrasyon. Magpasalamat man kita sa iya bilang iloy naton nga naghatag sa aton sang proteksyon sa sulod sang malawig nga panahon, sa iya pagserbe nga dalang panaton, sa iya paghatag sang solusyon sa aton mga problema kag sa pagpaayo sa aton mga masakit. Isa ka malipayon kag makahulugan nga pagselebrar sang kapistahan ni Nuestra Señora de la Candelaria sa aton tanan. Ining feature story may kang tanan sa kapistahan ni Nuestra Señora de la Candelaria. Isa na naman kaproduksyon sa News and Research Department sang Bombo Radio Iloilo. Para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Ang aton sining special feature story may kantaran sa kapistahan subong adlaw ni Nuestra Señora de la Candelaria. 48 minutos na nakaligad sa takna nga alas 8 sa aga sa kapistahan subong atuig ni Nuestra Señora de la Candelaria. Nag-agaw man sang spotlight ang issue sa Candelaria Derby o kon ining pabulang dira sa maya Iloilo Coliseum nga ginahiwat man na permi kadungan sang kapistahan sang Candelaria sa sulod sang malawig na sini nga mga denikada nga nangin tradisyon na, nangin trademark na yagani kuno nga kada naga-celebrar sang pista ni Nuestra Señora de la Candelaria ara ginaya ang Candelaria Derby. Pero ang derby dira sa may Iloilo Coliseum kadungan sang Candelaria Fiesta ang hindi niya sang sanksyon sang Archdiocese of Haro, hindi niya sang sanksyon sang simbahan nga gina-recognize sabi nga part sang activity sa schedule of events or calendar of activities sang kafiestahan sa Haro. Kay ti ang bulang ti gambling ay ini. Ang gambling o kunang pagpanahor kontra gina sang simbahan since ginahambal gani isang simbahan nga may ara iya sang moral issues pag-abot sa pabulang kay ti panahor ina mahimo ina nga mag-lead sa tawo nga magtinamad kay masalig na lang sa tsansa, masalig na lang sa buinas, hindi na magpaninguha. Mahimo man nga mag-resulta sa pagka-irresponsable sang isabi ka tawo nga imbis nga ang iya sini nga kintaan o kung iya sini nga kwarta gamiton sa mga mapuslanon sini nga mga bagay partikular abi sa pag-provide sa iya sini nga pamilya kung siya isa ka padre di pamilya. Ti mahuyog siya sa bulang imbis nga i-provide niya sa iya sini nga pamilya dito na naggadto sa bulangan nagpamerde siya. Ibanti nagakautangan. Kay gakalam gid permi ang tiil magkadto sa bulangan galing way kwarta ti hindi man makaagwanta nga nagatulok-tulok lang nagadugo gid iya sini nga mga mata ko nagatulok lang mataya gid mapusta gid ti mangutang no ti mangutang para sa bulang para sa sugal and in some cases naga-lead man sa criminality sa kalakasan kun way na gid way na sa may mapautang ti ang pinsar mabulang gid batway kwarta ti ang tendencies mangawat or mangita sang other nga illegitimate means or source of income baligya sang illegal nga droga or ti ma-engage sa illegal activities. And in some cases pagid kapareho sabi sa mga natabo sa mga nagliligad sa isyu ni sa online bulang, may araya sa mga ginpang-kidnap, nga hasta subong waay makita, waay na makagwa,
Way na makapuli sa ila sini nga mga pamilya, ti ang rason bangod man sa bulang. No? Ang image sang bulang matuod nga nangin tradisyon na naton diri sa Pilipinas kag para iya sa iba nang pag-engage sila iya sa bulang hindi man nga lifetime or hindi man nga bilog nila kabuhi ginahalad yan nila sa bulang kay supposedly ang pagbulang diversion malang nimo. Kalingawan parehos man abala nga diversion man ang paguruampang sang baraha. Lingaw-lingaw Pero hindi yang kapariyo sa mga nagakatabo sa iban nga ti sa hambalanon gani bala ang utok niya tigin sulod niya na iya sa ulo sang manok. No? Manok, bulang, bisyo na ang nagadikta sini sa ila. No? Tiyan mo ng oposisyon sang simbahan sa bulang ang pag-waste or pag-uyang sang kwarta nga sa possibility may ara patani iya sa mga magamitan sini nga mga mapuslanon sini nga mga bagay. No? Ang association niya sa kriminalidad kay ti nasamad gani ang image sang bulang bangod sinamo nga kuntani part sang aton sini nga kultura nga part sang tradisyon sang aton naton nya sini nga mga Filipino but nahigkuan no bangod sa kasubong niya sina nga mga hitabo. So ti ang Candelaria Derby according sa mga defender sini part na sa tradisyon ng trademark na hindi na pwede madula. Pero tiko naton sini nga padalman ang pista sa Haro, religious festival, ang Candelaria. No? So possibility ang mga events, ang mga kiwatan sinadira, ang in support sang religious nga essence sang selebrasyon. Kung nagapakita sang debosyon sa mga tumuluo, sa mga deboto sa kay Birhen Maria, Nuestra Señora de la Candelaria, ti tanan dapat nga mga events in honor sina sa iya. No? Hindi nga maghatag ya sang dishonor or nga maglakot yabi sang lain-lain sa religious celebration. Ti ano bala ang bulang sa Iloilo Coliseum? No? Hindi bala bangod kay dugay-dugay na ini ginagamit niya gani ang pangalan sang patrona sa event, gintawag na siya nga Candelaria Derby. No? Ti husto bala ina nga tawgon ina nga Candelaria Derby as if ang pabulang ang gambling dra nga ginakontra sang simbahan in honor sang patrona ni Nuestra Señora de la Candelaria. Is that sanctioned by the Archdiocese of Haro? Sanction bala ina sang simbahan ang pabulang? Again, waya sang malain gid sa pabulang per se kung may moral issues ang simbahan, pero ti ang bulang legal man niya diri sa Pilipinas. No? In fact, prangkahan na yung istorya, ti may pari ganing nga gabulang. No? Kung may moral issues ang simbahan, ti may ara man niya sa mga officials ang simbahan, may mga tao ang simbahan nga nag-engage man niya gani sa pabulang. No? As diversion. Pero ti daw waay abi ya diri nagkakabagay nga ang isa ka religious festival laktan mo iya sang activity or sang kahiwatan nga makabig anathema or inang daw baliskad bala daw salong kaki sa esensya or sa espiritu sang sina nga festival kay ti religious gin prokurar or buko sang simbahan and then ang simbahan nagakontra sa sugal and then kamo yadra mapasugal and then sakyan nyo ya ang selebrasyon sang simbahan. No? Kay ti diin bala nagkuha sang popularity niya, nag-gain sang iya sini nga popularity ang bulang dra sa Haro because ang association niya sa Candelaria Fiesta. No?
Pero sa nasining tanagani, hindi malangabi amo sina ang senaryo nga dri lang na sa haro or dra lang ina sa pista sang Candelaria kay even sa mga kabanuhanan sa iban sini nga mga lugar, no? Kung may mga patronal fiesta, may mga religious festivals, may ara ginaya nga nagaulhot nga pabulang. Tiambot kung ano sinaya ang pananawan karon sa simbahan nga ang ila sini nga religious festival, ginapromote nila sini ang devotion. And then sa kilid ya may ara sang nagapabulang nga ang ginapromote man sina ti kung ano ang ginakontra sang simbahan, no? So hindi ibala pwede nga kung magpabulang kita ti pabulang lang taya but that should be outside kag hindi ya dapat pag-i-associate sa isa ka religious activity, no? Kay salong kaki gani ina sila. Hindi ina ya sila ma-reconcile, no? Daw matawag pa ya gani naton sini nga sabotahe nga may ara liya sang religious festival and then ang isa ya naga-promote pa sang bisyo, no? Ti hindi bala ina daw kasubong sabotahe sa spirit, sa essence sang isa ka religious festival, no? Ang diferensya kay nakaanda na nangin tradisyon na daw ay manabi sang ginhimo gid ang simbahan nga makontra ina nga hindi magsagsag ang amo sina nga nangin paminatasan naton nga nangin tradisyon na gani, nangin trademark na gani. Nga part sang religious festival may pabulang nga as if ginasanksyon or as if ginapromote iya sang simbahan ang ina nga pabulang, as if gina-recognize man sang simbahan nga part ina sang selebrasyon ang pabulang, which is not supposedly. Hambal gani ni Monsignor Militon Oso, may bulang man niya kagsawaay, ara na iya ang pista, padayon niyang pista ni Candelaria, no? Kung buot gani iya, according sa iya, dulaon na ang bulang mo. So hindi bala ina pwede, no? Ma-reconsider sang simbahan, sang local government unit, nga mo naga-issue sang kasubong iya sina nga mga permit sa mga pabulang, no? Kinahanglang gid nga dunganon ang duwa sini ka mga bagay nga salong kaki yang ila sini nga mga prinsipyo, no? Hindi pwede nga kun religious festival ti all things religious lang abi ang hiwaton tada. Pag gusto ya galing kita kapabulang kun tapos na ang religious event, no? Hindi bala mabuhi ang Haro Coliseum, ang Iloilo Coliseum. Hindi bala mabuhi sa nadrang Iloilo Sportsmen Incorporated kung ang ilaya nga event hiwato nila outside sang kapisahan ni Nuestra Señora de la Candelaria. Kinahanglang iya bala nila sini nga agawon ang sanag sang Candelaria, no? Para ngati mabuhi ang ila sini nga industriya. Daw hindi man gid siguro kinahanglan nga amo sina. Kay ang mga bulang enthusiasts may pista man niya o kung sawaay, kung may bulang, mabulang ginaya sila, no? Pero ti hindi iya kinahanglan kag way nagakabagay nga dunganon, no? Kag daw as if pagwaon nga hindi man kuntani isang amo sina nga ang isa ka bagay ang bulang nga naga-promote sang bisyo nga ginakontra sang simbahan, i-attach ya nila ang kahiwatan nga ina sa selebrasyon sang simbahan. 1 minuto nakaligad sa atak ng alas 9 sa aga sa aton karon nga linya. May kaupo naton ang field technician sang Longping Tropical Rice Development Incorporated, si Mr. John Mirar. Live ikaw via Zoom. Mr. John Mirar, sir, good morning. Welcome sa Bombo Radio Iloilo. Kaupon mo si Bombo Donny Digala. Hello sir, good morning. Bombo Donny. Ngayong aga sa atong tagpalamati, kag dira mismo sa taga Iloilo.
no, Region 6. Good morning, good morning. Okay, good morning gid sa liwat, Sir John, kag ginakalipay ginaman nga kaupod ikaw diri sa bahin nga karon sang Bombo Radio Iloilo para nga maistoryahan man naton, madiskusyonan naton ining pila man ka mga bagay nga concern gid sang aton sini nga mga manguma kag ang topiko naton ni subong daw makabulig gini sila parte sa rice techno demo and hybrid rice kay sang nagligad nga Martes ang barangay Lambuyaw uton naghiwat sang ila sining Techno Demo Farms. Ano nga mga una-una ti ano ini nga activity kag anong mga pakita gin pasundayag sinadra nga activity, Sir John? Naghiwat kita dito sang isa ka harvest festival sang demo dito sa barangay Lambuyaw uton, Iloilo. Nagapasalamat ako sa taga-Banwa sang uton kay nagbulyog man sang aton aktibidades dito. Ara dito ang taga DERFO 6, taga DE Province kag Mau Municipal Agriculturist Office man. So do nangin mapalaron kita dito kay napilian dito nga i-demo sang Department of Agriculture sang province ining aton variety duha naton ka variedad nga LP2096 kag LP534. So naging maistoryahon dito ang aton mga variedad kung ano bala ang mahatag benepisyo sini. So do nagpasalamat kita sa taga DA nga isa kita sa napilian dito Bombo Doni. Okay, so iningin showcase or gin pasundayag naton dito sa Techno Demo Farm or Techno Demo sa may area sang uton mga bag-o ining varieties sang palay or humay, Sir John? Oo no, hindi naman bag-o nga as in bag-o gid pero narehistro ini siya na kasulod ini siya sa insect registered sang 2016. So latest siya actually may ara kita nga 2018 pero wala pa diri sa aton sa Region 6. Mo pa ina nga aton gina tinghuaan tani nga makadangat man diri. Okay, so ini nga duha ka mga varieties ang palay nga na-mention mo, sir. May mga ongoing mga produksyon na inisubong ginagamit na ni sa mga palay na or sa mga farmers naton diri sa Region 6? Actually, sang nagligad nga tuig, may ara na kita nakasulod sa procurement sang gobyerno ang aton LP534 pero ang 2096 is bag-o lang gid. For demo pa lang siya. Okay. So nakita yan dito sa demo kung anong performance sila sini kumbaga base sa production abi isang aton sini nga mga farmer cooperators anong variety gid or variedad sini ang naga-perform sang maayo sa dyan? Oo no, actually kung ako ang magtanaw Bombo Doni daw medyo gamay ang diferensya katama una-una almost para-parehos lang ang naka-diferensya lang sa aton dito may adto nga wala matalupangtan sang aton nga cooperator may nag-atake abi ang ilaga so medyo nagnubo sang gamay ang isa na variedad pero para-pareho lang gid ang kinaiya. Oo, kung baga daw way kagid sang pilian man kundi nang pasolabihon mo sa sining mga variedad sa dyan? O Bombo Doni no, kung ako ang magpili hindi na gani ako kapili pareho lang gid Okay. So mga pila ang iya sining average sa yield kag production sining mga variedad sa dyan? Liwat abi Sir Bombo Doni kay medyo nautod kita sang makadali. Oo, pag-abot bala sir sa kwan sa panubason abi sang sining mga variedad sang binhi or palay ano sini ka dako ang ila sining panubas abi? Oo no, ang aton sinidri sang ligad 2010 may ari kita gindemo sa Banwa sang Pututan.
nakapatubas siya 10.28 tons per hectare. So bottom balon medyo dako-dako siya, kag dako gid niya bulig sa mga mangunguma naton ang ining nasahi sa mga baridad, ilabi na gid sa palay ining hybrid. Okay, magsiling kita nga 10.8 tons per hectare kung i-convert abi naton sa sinako, sir, dyan, kung isa ka sakot mag 50 kilos sabi, ang mga more or less mga pila ini siya? Baka mayo nga pamangkot kay ang kung i-kuanaton ini siya, i-convert naton siya kung pila ka sako. Gadalagan ini siya sa 200 plus, madalagan siya 220 kasako sa isang nimo ka hektarya. Okay. Kung bisan butang mo lang abi 200 sako sa isa ka hektaryas, para sa kalabanan guro naton sini nga mga farmers sa Sarjan daw kalayo na gid laboton ina nga panubason kung mga ordinaryo lang abi sini nga mga baridad sang binhi ilang nga ginagamit. Uno kun ako ang magtan-aw sini, dako ang diferensya, halos pilo o triple pa ang mahatag nga patubas sang mga variety nga baridad, especially ning aton produkto, ang produkto ni Lungpin. Halos kapilo o triple ang mahatag sa aton nalipay na gani si farmer nga magahatag lang ang ordinaryo naton nga binhi o kung ginatawag naton nga inbreed, magahatag lang sang isa ka gatos. Sakos ang minung pinakamataas na nga patubas. Nakalipay na lang aton mga mangunguma diri. Ano pa ayhan kung maghatag siya sang duha ka gatos ka sako sa aton. Daw kuha na sir, daw damgo na ina sang farmer nga nangin matuod. Oo, nun. Do kuha na siya, kung isa kung aton tanawon do handom na lang pero ini ang matuod. Okay. So diri sa Western Visayas, pila sinigid tanan ka mga baridad ang gina-commercialize yun na kag sa diin ini subong nga mga lugar or mga probinsya ginatanom, Sir Jan? Una subong sa aton nga mga mangunguma kay subong do medyo gamay ang alokasyon subong sang aton gobyerno diri sa Region 6. May ara kita nga ginaplano subong nga pagabuksan ining Pasi. May ara kita komersyal dira sa Pasi. Kag amo pa lang ina ang nakita ko nga sentro kay ang Pasi malapit siya sa Aklan. Malapit siya sa sentro sa Iloilo. Dito namon una siya pag-establish sa isa ka dealer. Oo. So magsiling kita, Sir Jan, nga gin-commercialize bot siningon sini ang mga binhi nga ni nga baridad ninyo ang pwede mabakal na sang farmer kung amo ning gusto niya abi nga itanom nga baridad sang humay? Oo. Pwede gid bumbo doni. Kag may apat kita ka variety nga ginaplano nga ipagabutang dira sa dealer naton. Amo ni siyang LP2096, LP534, LP937, kag ining LP205. So kung kaluy-an tani mas malapit-lapit na sa aton kaysa nagligad nga tuig, wala kita commercialize kaysa pagkadamo-damo sang hybrid kag nakasulod man kita dira sa procurement sang government. So amo na siya nga wala kita imbis nga mangita kita sang baklan kaysa pagkadamo-damo man sa panagtag sang nagligad tuig, amo na siya nga wala kita nagput up sang dealer diri para makabulig man kita sa mangunguma libre nga makakuha sa Municipal Agriculture Office bombo doni. Okay. So sanong target naton sinisar nga ma-finalize inang
dira sa may Pasig nga plano naton? Oo, nagkuha na kami nga ang delivery of seeds dira sa Pasig dapat mapatemprano naton kung kaya naton tani April nga mapadeliver na kay May, June planting season na ina. Utang balon mga pinhi na ina si farmer sa adlaw sang sa bulan sang Mayo nga ina. So dapat maka-plaster kita dira April pa lang at least hindi na bala kita mabudlayan kay karon kung gusto na ni farmer nga ang imo binhi ma-order ka pa dito sa opisina dito sa Los Baños medyo malayo-layo pagdalon pa diri. Okay, so kumbaga by first or second cropping ni hopefully mangin available na ni sa aton nga mga farmers sa dyan? Yes, oo, available na sa aton mga mangunguma ang ining 4 ka variety diri sa Banwa sang Pasi o kung sa siyudad sang Pasi. Nga mabakal naton dira ang first cropping na gid ni Bumbodon. Okay. So, by the way, ano gid ang nakita naton diri abi sa dyan? I'm sure gintunyan nyo gid ini. Anong bintaha gid sang hybrid nga variety abi kung ikumparar sa sining mga ordinaryo lang or ining mga inbred kaga even sa mga certified nga mga seeds or binhi sa dyan? Oo, Bumbodon no kung ako magtan-aw sini Bumbodon una-una bis ang kinalain kag ang mas bintaha sang aton nga variety ginbreed ini siya sa duha ka dekalidad nga produkto nga humay nga makabato sa pamalatian una makahatag sang maayo nga produkto kag hindi kita masyado magsagod kay man silingan naton mas mabakod siya resistensyado sa pamamalatian. Ti bagay gina sa panyempo subo nga ang pasakit permi sa ulo sang mangunguma ang kamahal sang mga hilo kunti sige pamalatian sang ila sini nga mga palay kag ang kamahal man sang abono iba ni gakatingala daw bastante man abono sobra man ila sini nga abono sa ilang nga mga pananom daw pigado gyapon ang tubas ti basi sa binhi ginman gali na sarjan. Oo, una ang pangit ang atong among tulod sini kay man ang hybrid hindi lang siya abi siling maayo sa pamalatian ang una-una ginatan-aw naton kung paano makaginansya ang mangunguma, paano makakita sang maayo, masustintuhan sang mangunguma ang iya kinahanglanon kung sa paggamit sang kung ano nga variety. Kay kung ang aton pagatunan lang kung insakto na kita sa manubo nga patubas sa pagkamahal subong sang balaknon, sa pagkamahal subong bisan gani subong Bombay nato no ginagamit sa pagluto, Bombay pagkamahal-mahal na subong. So paano naton masustintuhan ang sulod sang aton balay kung kulang ang aton produkto. Amo na siya ang una-una naton ginatan-aw. So amo na siya nga gatulod kita sang hybrid. Kay man pilo ang imo makita sang imo produkto o kung triple pa. Botang balon makaginansya ka, mabawi mo ang imo patubas, makaginansya ka kag may panggastoson ka liwat sang imo pagpanguma. Okay, so mayong balita gini karon ang dalan ninyo sinihalin sa longping sa mga farmers naton base ang iba ni daw nagakadulaan gana na bala nga mag sabog or mag tanom liwat sa first cropping kay daw pigado man panubas dako paila sa gasto pero daw amo guro ning ginahulat nila ang mga hybrid nga mga varieties ang longping. Sarjan, anong mensahe mo sini sa mga mangunguma naton diri sa may Iloilo? Ang una-una nagapasalamat ako sa taga DERFO 6 kagintagaan kita slots. Gintagaan kita makahambal sa inyo Bumbodon kag sa inyo man nga programa Bumbodon Napasalamat kita. Mapahayag man naton sa aton mga mangunguma nga dapat
baguhon naton ang mga teknolohiya sang aton nga pagpanguma. Hindi kita magsalig sang una pa nga tsimpo na kung sang ano lang ang mahatag sa aton. Gani ginaimbitar namon kamo. Testing kamo kung paano naton kag-ara man kami. Hindi lang basi maghambal ang mga manguma naton nga okay lang na siguro kung makabinta sila. Pagtapos naton why natasokton bala, why pamangkutan kung ano na ni aton sitwasyon, ano na ni aton pananom. Ara kami ihatag namon karon ang i-vlog pugid ang akong numero karon para nga kung may mga pamangkutanon pa kamo parte sa aton produkto, willing kami magbulig, willing kami magbulig sa inyo pasamyog sang aton panubason. Yara kami ginasulduhan sang kumpanya, hindi sila nga magbaligya, magkita, kundi ang gusto sang kumpanya nga makabulig sa mangunguma kag masustain ang aton nga kakulangon nga daan sa aton sang sang bugas nga import pa. So gusto sang kumpanya nga masolusyonan ina paagi sa hybrid. Oo. So bumbuto ni mayong aga liwat. Okay, sige. Madamo gid nga salamat no kag good morning sa liwat sa kay Mr. John Amirar, ang field technician sang Longping Tropical Rice Development Incorporated diri sa may area sang Region 6. Ang ila sini nga mga hybrid rice varieties sa sarang iya kuno nga makapatubas sang hindi maglubo sa 200 sa kasako sa isa lang ka hektarya, no? More than 10 tons nga palay sa isa ka hektarya. Jesse 8 minutos na nakaligad sa atak na ang alas 9 saga. Sanbay kay balikan na nato na dugan diri nga mga balita. Labuto naton karon naton sa rekoneksyon sa Iloilo Electric Cooperativo kon Ileco 3 kay magasugod na sila sa pagpang-clear pangkakso nila ining mga nagakalabit sa ila sini nga mga poste nga mga kable bala or mga linya sa pila ka mga hindi man gani lisensyado sini nga mga telecommunications companies kag mga cable wires nila ni nga nagasablag sa mga linya yasang kuryente. Balik-balikan ta na pagkatapos sa mga pahanumdom. Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magpanigarilyo o kon magpanabako sa hiligdaan. Patyaanay ang upos ng sigarilyo o kon tabako antes hiyaboy. Hindi ini pag-ihaboy sa basurahan. Ipalayo ang mga nasindihan nga kandila o kon lampara sa kurtina o kon bagay nga madali masunog. Hindi magbutang o kon magtipon sang flammable substance o kon chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kon sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Hindi magamit sa mga kalayo bilang dekorasyon. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Ipasiguro nga limpyo kag wala sang nabilin nga baga ang kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag permi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tsakyaron ang mga linya sang kuryente kag ilayon nga kaayuhon ang mga may bukas o kon guba nga linya. Itugyan sa mga licensed electricians ang pagkaayo sang gubaon nga linya sang kuryente. Hindi pagpaagyon sa idalom sang carpet o kon tela mga linya sang kuryente. Hindi pag-i-overload ang linya sang kuryente paagi sa pagsaksak sang madamo nga mga suga o kon appliances. Ipalayo man sa mga bombilya ang bagay nga madali masunog. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sa balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Ini nga pahanumdom nagikan sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Kada tion sang kalamidad kaangay sang bagyo, kinahanglan mangin mahinalungon sa paggamit sang kuryente agud malikawan ang peligro. Yari ang masunod nga mga energy safety tips agud mangin safe ang tanan. Sa tion sang bagyo, kung may anunsyo na nga storm warning, mag-charge na sa mga cellphone, emergency light, kagiban pa nga mga device, bangod mahimo nga madula ang kuryente. Likawan ang paggamit sa mga appliances kung may bagyo. Sa pagpamati sang balita, mas maayo nga magamit sang battery nga radyo. Kung ginalauman ang pagbaha sa inyong lugar, mas maayo nga i-off gilayon ang main switch kag circuit breaker. Agud malikawan ang disgrasya kag pagkaguba sini. I-report gilayon sa inyong nga distribution utility o kung barangay ang mga nagalaylay nga sangasang puno, kagiban pa nga mga butang nga mahimo makaguba sa mga power lines, agud mautod o kung makakas gilayon, kag malikawan ang peligro.
Umpisa sang pandemya nangin mas conscious na ang mga tao sa personal hygiene bilang kabahina sang COVID-19 prevention. Apang magluwas sa COVID-19, madamo pa sang iban nga germs kag virus ang kinahanglan likawan agud hindi mag-angkon sang sakit. Gani importante gid ang good personal hygiene kag himuon ini nga priority. Yari mga proper hygiene practices nga dapat mohimuon agud malikawan ang nagkalailain nga sahi sa malatian. Insakto nga paghugas ng kamot, pagpaligo adlaw-adlaw, pagpabilin sang good oral hygiene, pagsunod sa cough and colds etiquette. Kalabanan sa aton ang wala na ginahatagan sang importansya ang paghusay sang buhok, ilabi na kun sako kita sa sulod sang isa ka adlaw. Apang sunod sa pagtuon, ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Kabombo! Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik, ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun ka isa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Makabulig ang pagbutang sang ice o kun yelo sa bahin sang lawas nga nagasakit bangod sang injury. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ice ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang lawas nga masakit sa sulod sang duha ka adlaw. Ang masakit nga bahin sang lawas kaangay sang tiil o kun kamot, ang ihulom sa ice o kun direkta nga butangan sang ice. Pagkatapos ng duha ka adlaw, ang injury ang mahimo na nga mabutangan sang mainit naman nga tubig. Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Check yara ang imo nga goma kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod nagakonsumo ini sang gatong. Buksi ang bintana sang imo salakyan kag magamit lamang sang aircon kung kinahanglan. Hindi pagkargahan sa mabugat nga mga bagay ang imo salakyan kung hindi mo man ini kinahanglanon. Likawan ang maghimo sang short trips kag pagkamaayuhan nga mag-commute na lang o kung maglakat-lakat kung malapit man lang ang imo kadtuan. Likawan ang aggressive driving kag padalaga na ang imo salakyan sa husto lamang nga kadasigon. Ang hampang at chess tuman ka popular sa bilog nga kalibutan kag masaming naangot sa strategy kag kaalam. Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Sa study nga gin-feature sa The New England Journal of Medicine, nakit-an nga ang mga tawo nga nagaedad 65 anyos nga nag-engage sa brain stretching activities kaangay sang chess ang may mas manubo nga tsansa nga mag-develop sang dementia. Paathag ni Dr. Robert Friedland, isa sa authors sang pagtuon, ang unused brain tissue ang nagaresulta sa pagkadula sang brain power. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity, kag problem-solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang 5 minutos sa nakaligad sa takna ang alas 9 sa aga, pabalik diri sa aton sini nga pagpangalagad sa Bombohanay Big Time. Ginpangalanan na ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang ining 4 sa 5 ka mga magabugos sa panel nga maga-review sang sining courtesy resignation sang mga full police colonels kag mga police generals nga nag-submit sang ilang sining courtesy resignation kasunod sang panawagan ni Interior Secretary Benhur Abalos kay bangod sa alleged sa involvement kani sang mga high-ranking police officers sa illegal drug activities sa 5 nga panel, 4 diri ang giningadlan, no? Una sanda si Baguio City Mayor Benjamin Magalong,
Si Mayor Magalong, retired PNP General ini siya. Nag-retire siya sang 2016. Nangin anay Deputy Chief for Operations sang Philippine National Police. Kag nangin anay Chief sang Criminal Investigation and Detection Group o kung CIDG. Nagserbe man siya bilang pinuno sang Police Regional Office sa Cordillera sadtong October 29, 2011. During sang inya sining tenure bilang Chief sang Criminal Investigation and Detection Group o kung CIDG, sila sini ang nagpanguna sa ginahiwat sining investigasyon sa natabo nga Mama Sapano incident o kung adtong pagkamatay bala sang 44 ka mga komando sang Special Action Force sa kasunod sang ila sining pagka-neutralize sa mga international terrorists dito sa may Mama Sapano, Maguindanao. Kag kung ma-recall naton daw sa ila sini nga report nga sukot nila sini diri sang command responsibility ang sadto anay presidente, the late President Nino Ora Noynoy Aquino, no, bangod sa natabo sini nga trahedya sa Mama Sapano. Batante sina tagaan nanay nato na karon sa ligwa diri sa aton sini nga pagpangalagad kay subong may kaupon naton diri sa aton sini nga pagpangalagad live via Zoom ang General Manager sang Iloilo Electric Cooperative o kun Ileco Trust. Sa linya naton si Attorney James Balsomo II, ang General Manager sang Ileco Trust. Attorney Balsomo, sir, good morning. Welcome sa Bombo Radio Iloilo. Kaupon mo si Bombo Donnie Digala. Bombo, Ron, good morning, no? Mayong agagid sa imo kag sa tanan nga tagpalamati sang aton nga bantog kag isganan nga waragwagan ang Bombo Radio Philippines. Okay, Attorney Balsomo, sir, may ara ka mo sang operation sa karon, may ara ka mo sang activity sa karon nga pang-clear sang sining mga unauthorized nga mga cable wires nga nagaangot pa sa mga poste sang Ileco Trust. Ano ang sakop gid sini, Attorney Balsomo? Bumbudan ang natabo sinino sang Enero, naghatag na kita sang anunsyo sa tanan nga mga unlicensed nga mga telco o ang internet providers naton nga may mga kable nga naka-attach aton nga mga poste within sa franchise area sang Ileco 3. Kay tungod ini isa sa mga rason nga nagaka-cause sa aton nga unnecessary kag unscheduled nga power interruption kag nag-obstruct ini sa maintenance operations sa aton nga kooperatiba. So kag nakabaton man kita sang mando halin sa National Electrification Administration ang tanan lang gid nga mga licensed nga mga telco operators halin sa NTC o kung may franchise halin sa Congress ang pwede i-allow naton nga magtakod sa ilang kable sa aton nga mga poste. So ginhatagan naton sa isang plazo sa Enero 31 para kuhaon ang tanan nga mga kable nga naka-attach sa aton nga mga poste. Kag subong nga Pebrero, bumbudon, magapatigayon na kita sa pagkakas o kung sa pag-remove sa tanan nga mga kable sa mga unlicensed naton nga mga telco o kung internet providers. Kay nakita nato no isa ini sang hindi manami nga tulukon kay nagaka-create sang spaghetti o kun spider web sa aton nga mga poste bumbudon. Okay, ano ini tanan or pila tanan ni ka mga telcos ang inyo sining napadalaan sang notice, Attorney? At tanan actually nga mga kanya mga telcos naton ang major nga mga players gid naton may mga license nga mga prangkisa. Kapila ka beses kita isa ila nag meeting no. Ang pinakaulihin naton nga meeting ginhimo naton sang nagligad lang nagligad lang semana nagligad nga Webes. Apang sa mga unlicensed naton ini mga P2P panawag nila sinibila point to point iyang mga service provider unlicensed ni sila. Wala sa mga kaigo nga mga lisensya, ginko naton gininbitar man naton sila paagi sa aton nga Facebook page kag sa aton nga public announcement kag may pila sa ila nga nag-attend
mga apat sa ila ang nag-attend, pero suno sa ila, adamo ni sila sa isa ka banwa, may ara ganing apat ka mga P2P unlicensed ng mga operators ini Bombodon. So nag-attend man ang iban sa ila, kag didto ginklaro naton ang posisyon sa ang Eleco 3. Nga ang mga lisensyado lang gid iya nga mga telco operators ang pwedeng matagan naton sang kakaigo nga kontrata, ang natawagan joint pool agreement santo sa NEA Memorandum number 55 series of 2022. So ang iban iya nga wala sang lisensya, gapangayo kita sang pasensya no, nga they have to remove sang ilatan nga kable. Kay nagakos ini sang isang problema sa aton kooperatiba. Several times ang nagliligad nga mabinulan, nakakos sa mga burnout ini ang ilang mga activities kati unlicensed at the same time kung lang taon naton illegal ang ila gina obra santo sa aton nga layi mga Bombodon. Oo. Sang nagpangtakod ini sila sadto sang ilang nga mga linya ginangot sa inyo sini nga mga poste Attorney Balsomo, nagapangayo man ni sila sang permiso sa inyo sa Eleco 3 or galisensya man ni sila sa inyo nga matakod sila dira sang ilang nga mga kable? Unfortunately, wala gid sa isa sa ilang nga naglisensya nga magtakod sa aton nga poste. Kay antes ikaw dapat magtakod kag ipanugutan nga magtakod sa Eleco 3, dapat anay may ginatawag kita joint pool agreement. Dapat may legal kag binding nga kontrata ikaw sa Eleco 3 nga gipanugutan gid man ikaw. Kag bisan pa nga may kontrata kita, procedure gid na basic gid na procedure naton antes ka magtakod, dapat mapadala ikaw sa nga tawag nga request to attach on RTA. Kag dira inspeksyonan ina sa atong engineers o pudman sa imong representante bilang aplikant ang mga area, mga poste nga gusto mo takdan. Kaya siyempre ang safety concern ang aton gina-address. Kag paghatag sa imo sang Eleco 3 sang ginatawag nga authority to attach, amo lang na dapat ang tion nga pwede ikaw makatagod sa aton poste. But unfortunately, sa mga pareho sini nga mga telco operators, wala agid sa isa sa ila ang nagpabalo sa aton, bisan pabalo na lang ang matakod o much less maglisensya sa aton. So natabo iya, masig takod na lang sila sa aton nga mga poste. So ako lang taon nato ng spaghetti wars isa ka poste may sino na ahalin. Kaya wala man ina-recognize gani sa mga legitimate iyan nato nga mga telco companies, no, wala gid sila gafan, wala gid sila ga-recognize na sa ila kay sunod sa ila wala iya sa panugot man sa ila nga mag-distribute ini sila sang ila nga mga serbisyo. Kag wala man sang Okay, attorney. Okay, standby sa aton sini nga mga kabombo kay balik-balikan aton nga connection with attorney James Balsomo II, ang general manager sang Iloilo Electric Cooperative kon Eleco 3. Ang subject sini karon sang clearing sang Eleco 3 sa mga unauthorized nga mga cable wires nga naga-supply sa ila sini nga mga poste ka nagadikit sa ilaman sini nga mga orga delicate sila dala karon niya sa mga linya na sang mga authorized kaga license nga mga telecommunications sa companies, matawag ni sila nga mga colorum, no, mga colorum nga mga telco providers kay why man ta sini nakabalo or hindi man kita sinisigurado kung may mga legitimate ini sila nga mga franchise or mayara sila sa mga permit nga mag-provide sa services diri sa aton sini nga rehiyon or bisandra lang abi sa mga kabanwanan nga sakop sa service area sang Eleco 3. Kag since ang order nagikan sa National Electrification Administration o kon sa NEA, meaning nationwide ni, hindi lang isang activity or hindi lang iya sang inisyatibo abi sang Eleco 3 kun ang order nga tanan sini nga mga poste dapat i-clear sang sini mga unauthorized nga mga kable nga nagakabit sina dra ti nationwide ang application sini
Bot silingon bilog nga Pilipinas, dapat sini ang may matabo yang mga clearing sa mga unauthorized nga mga cable wires. Kaya according ganin sa kay Attorney Balsomo, ini kun kaisa nga mga unauthorized nga mga cable wires nga naga-supply sa ila sini nga mga poste, nagatuga pa ni isang problema sa kooperatiba. Kay amo ini sila kun kaisa ang ginahalinan sa mga unscheduled nga mga power interruption. No, ti damo na makibot sa aton sini nga mga member consumers, why man nag-announce sa Eleco nga ma-brown out subo nga hapon or subo nga gabi, gulpi lang yang nautod ang kuryente. No, ti among other things, isa sa mga posible gali rason sina kung nagka-trouble dito ang linya, no, sang unauthorized nga telco provider abi dra nga nagbutang sang ila sini nga mga linya, di basikag munaya ang resulta sa pagka-interrupt or sa pagka-utod sang supply sang kuryente. Munang rason nga na brown out, no, ti matingala ang taga Eleco man no, dinto yung naghalin ang trouble nga daw ay man isang trouble di sa aton sini nga mga linya. Kay tigali trouble to ya sang linya sang mga nagsakay lang sa poste ya sang Eleco. Balik-balikan ta si Attorney James Balsomo, the second attorney. Pasensya gid bubudon na dula ang aton nga connection, no? Oo. Sa liwat no amo nang ato na gina-emphasize gid kay ini sila bumudon. Wala gid sila nagpangayo sang permiso kung pahanugot sa Eleco 3. Kag syempre dira wala gani naton inspection kung bala safe ang ila pagtakod o kung hindi bala ini makasagabal sa maintenance operation in kaso sa aton nga mga linya. So sunod sa kwan sa Anti-Obstruction of Power Lines Act, may layigid sini gani nga naga-prohibit nga mag-obra ikaw sang bisan anong aktibidades o kung mag-install sang bisan anong equipment o kung sang anong man nga proyekto sa idalom sang power line corridors sang tanan nga mga distribution utilities sa bilog nga Pilipinas. Kay ini gina-consider sa layigan nga criminal offense, pero wala na gani kita sina. Aton lang implementar naton ang lay, i-clear naton ang tanan nga mga illegal attachments sa aton nga mga poste bumbudon. Okay. So dapat ang mga linya sa mga telecommunications companies nga ara lang dapat kabit-abit dara sa inyo sini nga mga poste, ti amo ning iya lang gid sang tatlo ni ka mga major telco players, ang Globe Smart ni kag dito kun may ara na gid man sang dito dra, attorney. Actually may apat na legitimate na telco operators diri sa aton nga franchise area, ang PLDT, ang dito, ang Converge kag ang Globe. Oo. Ini sila actually may mga kanman, may mga nauna man nga mga issues ni sila nga ginauna naton anay resolver bumudon. Kay syempre sila mismo may mga kanman, may mga tungod sang kagustuhan Manila sa una nga mahatagan sang serbisyo no ang mga pamuluyo diri. Nagpatindog man sila kan isang mga poste nila sa dalom sa atong nga linya, mga intermediary posts nila. Kag number one, ginresolver nato ini kay naga-cause ini sang power interruption hinali magtandog ani ang aton nga linya sa ilang poste nga ginapatindog. Siyempre ma-trip off gini siya for safety features ang aton nga sistema. Ma-trip off gini siya, ma-burn out. So una atong ginresolver ini. So patawag naton sila. Ang aton nga hambal sa ila, wala ini sa panugos sa aton, pwede naton ini kani apang gabuton, apang ang gusto lang naton nga i-comply nila ang mga safety standards based nga sa mga law on distances sa ginset sang layi amo lang aton ginpangayo sa ila. So tanan nila nga mga poste na nagabayular suno sa standard, dapat ipang-correct nila. So sa subong ongoing nga ilang mga corrections ang ilang mga linya kag mga poste Manila Bombo doon. Pero ang problema lang gid iya pagid ang mga unlicensed nga mga telco operators ini Bombo doon kay wala labot nga wala sa sang lisensya sa gobyerno, wala man sila lisensya pagid sa aton. Kag they are not concerned sa safety o kung lang nila na-realize ang safety sa aton man nga mga pumuluyo sa ilang nga obra Bumbudon. Okay. So since na-meeting nyo man ang iban sa mga
unlicensed nga mga telcos, anong response sila sini positibo man makomply sila mamatumato sini pang kakasalanganay sang ilang mga linya or ang iban daw sa way lang, attorney? Unfortunately, bumbudon ang mugindang do iba na daw do wala man sa ilaw, do wala man kita sa nakita ka action sa ila nga nagpangkakas. Pero may araman gid siguro isa duwa nga naghambal nga nila transfer Manila sa ila iya nga mga poste bisan tubo lang da. Iti magagmay man ila nga linya. So gina-appreciate man ina Pero ang kalabanan gid mga 90%, 95% sa ila wala gid nag-comply bumbudon. So ang ato nga himuon since nga may plazo na kita naghambal na kita nga hasta lang sa Enero 31 ang ihatag naton sa ilang kakaygunan nga sa iluhon ang ilang malinya. Sa subong nga February may nakatalana na kitang activity nga himuon sina. So may inspection team kita, invite naman ang tanan nga mga representante sa mga telco para sa ginobra naton sa una sa pag-identify sa mga problem area sa ilang mga linya. Ma-inspection kita pole to pole kag magkakas sang tanan nga mga unlicensed kag unauthorized nga mga pole attachment sa aton mga poste bumbudon. Okay. So base mangin masadya ini Attorney Balsomo kay ti kun kamo sa Ileco 3 ang mag-clearing ti syempre mga personnel ni mga linemen isang Ileco ang ma-operate ti base balakag ga-operate sa isa ka area ang aton sini nga mga linemen kay ginapang kuha na naton ining mga unauthorized nga mga cable wire sara. And then sa piyak balay to gulpi lang na utod ila sini nga internet connection base kag mangin alawayon ini sa mga residente dra nga maapektuhan kag sang mga linemen aton na Attorney Balsomo? Amo ganina bumbudon nga sa subong papagi sa inyo nga sa inyo nga Bantuga Waragwaga nagapasalamat kita nga ginhatagan nyo kita sang kagayunan kay para mapaalinton na aton sa ikaduwang tion sa tanan naton nga mga member consumer owners sa tanan nga pumuluyo nga nasakop sa aton nga franchise area nga may buluhaton kita iyang aktibidad sa pagkakas sa tanan nga mga unauthorized nga pole attachment. Kag ini tanan ginaka naton gina-explain ginaton ni sa ila. Nasanto ini sa mandato sang layi nga may obligasyon ang atong kooperatiba nga ipaatuman. Una, siyempre may layi kita bumbudon ang ginatawag nga Anti-Obstruction of Power Line Act. So diri na nakakongin na klaro gid nga hindi kita pwede makahimo sang bisan anuman nga proyekto si dalom sang power line corridors nga wala sa nakaigo nga mga safety measures kag wala sa nakaigo nga permiso sa aton kooperatiba. Kay obligasyon sa aton kooperatiba nga isiguraduhon ang safety sa aton power line corridors. Kay kung anong matabo dira syempre responsibilidad sa aton kooperatiba. Ikaduha, may reklamo na ini nga naglabot sa babaw abi bumbudon mo. Amo ini ang rason nga nagpapanaog man sang memorandum ang aton National Electrification Administration paagi sa NEA Memorandum number 55 nga nagamando sa aton nga ang tanan nga mga unlicensed nga mga telco operators hindi gid paghatagan sang kagayunan nga magkontrata o kung pahanugutan nga mag-atakod sang ilang nga makable sa aton nga mga poste. Kay wala gana isla ginatagan sang lisensya sang gobyerno busi ang gobyerno hindi makasigurado kung ano ba ini nga klase sa mga kompanya kag ang compliance nila sa mando sang aton nga gobyerno sa mga regulasyon sa aton gobyerno hindi mapasiguro sa aton man nga national government. Gani may obligasyon legal iya ang aton kooperatiba nga ipatuman ang mando sang aton layi kag ang mando man sang mga mataas naton nga ahensya sang gobyerno bumbudon. Okay. So lastly, January 31 nag-end ang inyo ginhatag sining plaso sa mga natungdan. San ugid mag-start asang clearing operations ang Ileco 3, attorney? Sa subong nagpadala kita sang sulat sa tanan naton nga mga local government units, sa mga mayors naton, sa mga vice mayors naton, kag sa mga sanggunang bayan members
para ma-informan ang halos tanan nga mga pumuluyo naton sa patigayon naton ini nga kung anong aksyon. Sa subong nagsugod na ang aton nga inspection kag ang mga legitimate nga telco operators ginhatagan naton hasta sa February 15 nga plazo para i-correct nila ang tantanan pa nga nabilin nga may mga issues pa nila nga mga intermediary poles kag ang mga issues manila nga mga connections. So after February 15 bungbudon magasugod na kita sang pagkakas individually sa aton tanan nga mga poste all over sa franchise area sang Eleco 3. Ang target naton nga bag-o matapos ang bulan sang Pebrero, by God's grace matapos naton ang gusto naton patigayonon nga activity bumbudon. Okay. And finally na lang, Attorney Balsomo, sir, sigurado may mga matingala kay may mga maapektuhan gid sini karon kon makakas ining mga linya sinadra sa mga unauthorized cable wires. Ano ang aton lang sini nga mensahe sa mga laban-laban mga member consumers man naton inadra sa franchise area sang Eleco 3 ang iban sini nga magulpihan basi mautdan sila sang linya sang ilang telco providers nga unauthorized, attorney? Madamo gyud salamat sa kagayunan bumbudon, no? Gusto ko lang ipalabot sa aton tanan ng mga member consumer owners sa mga pamuluyo nga nahamtang sa aton franchise area sang Eleco 3 nga kung pwede i-consider tagid ang mga legalidad sa ang aton nga mga subscription bala sa aton nga mga telco operators. Gina-encourage ginamon kamo, gaapilar gid kami nga kung pwede kuha kita sa serbisyo sa legitimate naton nga mga telco companies. Nahibulaw naton 4 naman ka telcos nga legitimate gid ang nag-operate sa aton nga franchise area. Kag siguro wala sang rason nga makon pa kita, makuha pa kita sa mga unlicensed ug unauthorized. Natural ang serbisyo sa mga unlicensed ug unauthorized niya, siyempre paano siya mo guerrilla tactics ng ila ginaobra, so mabaka madali, mas madasig ang ila nga pagtakod apang ang konsekwensya sini nga kung implementa naton ang layi, siyempre kamo gid ang una nga maapektahan man. So gina-encourage gid naton kamo nga magkuha sang serbisyo sa aton nga mga legitimate gid nga mga telcos nga mga lisensyado sa aton nga gobyerno. Kag gaapilar gid kami sa inyo nga paghangop nga ini tanan dapat naton himuon santo sa aton nga layi para mahatagan man sang gitawag nga kaayuhan sang order nga tawag bala. Ang purpose kan sa aton nga layi para mabutangan naton sang kaigo nga order ang tanan nga para ini sa kayuhan man sang ang tanan naton nga mapumuluyo kag sa safety man ninyo tanan. May insidente na kita nga natabo dito sa Barotac sang naliligad lang nga nasunog ang building, ang ginpasibangdan ang kable sang Eleco, ang poste sa Eleco, only to find out nga pag inspection naton upod sa mga ahensya sang atong gobyerno, ang sanhi sang nahabitan nga sunog, ang mga mga kable halin sa mga telcos naton nga unlicensed. So na experience na naton, hindi na naton paghulaton nga makompromise ang safety sa aton panimalay, mapektaran ang safety sa aton nga pamilya tungod sa aton nga mga connection sa mga unauthorized ini nga mga telco operators. Kay sigurado nagakos ini sang serious safety concerns sa tanan. Hindi lang gid no sa aton nga ginatuyo tani nga convenient nga pamaagi maka-access man kita tuod sa mga internet, sa communications naton, apang ang aton gid ibutang sa aton pinsan ang safety concern sang aton pamilya, sa aton panimalay. Ginaobra ini sang gobyerno, ginimplementar ini sang Eleco 3 para man mahatagan sang safe kag comfortable nga serbisyo ang tanan naton nga mga member consumer owners. Last Attorney James. Yes, last and final na gid lang, attorney. May nagapamangkot ano ni part na kuno ini sang
mga pagpanghawan-hawan, preparar paglimpyo sa battlefield ni Iliko 3 sa possible attempt for expansion pagid ni more power dra sa service area sang Iliko 3, attorney. Ang sa issue sa expansion, Bumbudon, no, klarohon lang naton. Ang posisyon sa Iliko 3 klaro dira. Kung ang tuyo sa aton nga gobyerno is to open up sa aton nga power sector naton totally sa competition, ang Iliko 3 is willing to compete. We are not afraid to compete base sa performance sa aton kooperatiba. Ang tanan naton ginaobra santo sa mandate mismo sa aton kooperatiba for total rural electrification na matagan sang reliable kag cost effective kag labaw sa tanan, matagan sang kaigo nga access ang tanan nga mga pamilya within sa aton nga franchise area. With respect sa expansion sang private distribution utility sa Iloilo, wala man kita aga komentar sa ilang side, no. Ang aton lang gid mahambal Bumbudon sa side isang Eleco. Ang aton kooperatiba modesty aside, the humility, pasalamatan gid naton sa Ginoo by God's grace. Sang July, we were recognized sa National Electrification Administration as the best performing electric cooperative in the entire Philippines. So we are less than perfect, wala man kita pabugal, hindi perfecto ang aton nga pagserbisyo, kay kadamo pagid sang dapat naton i-improve. Apang na this is a recognition nga sa performance sa aton kooperatiba, we are on the right track. Kay ang pag-judge ini sa aton nga performance is based on the universally accepted industry standard nga tawag. Kay syempre Bumbudon, tapos man lang kung kisa magambal nga maayo ini or malain ini, but kinanglan may ara kita nga objective nga basihan sa nga pag-judge bala sa performance sa isa ka distribution utility para sa Iliko 3. Kag santo sa accepted industry standard ang aton nga performance kung lang taon naton, but sa ganon mahamambal man naton nga we are at par sa the best nga sa bilog nga Pilipinas, kundi naman kita the best, although ginhambal kita nga the best performing electric co-op kita so far, but at least mahambal man naton ang aton nga pagserbisyo, we are on the right track. Kag gusto ko lang ipalabot man Bumbudon sa matter sang pag-inform sa aton nga mga member consumer owners, ang Iliko 3 as of December 2022, siyempre nako naton himo naton ang 100% collection efficiency on the annual average. Ang aton nga systems loss Bumbudon na-maintain na nato dalin sa July at sa 5% nga level hasta nagtakop ang tuig. Ang 5% nga level sang systems loss, this is the lowest hindi lamang sa bilog nga Western Visayas, but this is one of the lowest in the entire country. Kay especially sa sitwasyon sang isang electric co-op, we are overextending our lines sa mga sityo mo. Exposed kita sa elements, but then kung lang taon naton ang systems loss naton, mas manubo kita sa mga private distribution utilities ganing ga-operate sa syudad. Kaya dapat by standard sa industriya, dapat manubo ang ilang systems loss dira kay wala man tat mga kahoy, wala man sang overextended nga linya. But based sa rating naton, based sa factual data, mas manubo ang aton nga systems loss sa kadam-an sa ila all over the Philippines. Kag sa aton nga rate, siyempre number one gid ini iyang concern sa aton nga mga member consumer owners. Ang mga tikang nga ginpaobra naton for the past several months since ang pag-assume naton as general manager, by God's grace Bumbudon, nagbunga kay starting sang November hasta sang January nga ini. Nagnubo ang aton iyang rate sa kuryente naton by downward trend. But sa tagabulan naganubo siya. As of January masobra na 2 ka piso ang aton nga ginubo sa aton nga rate since November. Kag ang aton tikang handom gid sang Iliko 3 nga mas stabilize ang presyo sang kuryente sa among nga franchise area Bumbudon. Anong mahambal kita nga stabilize? Anong butsing ganun? Busin ganun ang presyo sa aton nga kuryente
hindi siya madali apektahan sa mga external factors na katabo sa market. Sa pagtaas ng presyo ng fuel all over the world, hindi dapat mapiktaran dali ang aton nga kurente. So gusto ko lang announcement Bombo Don tungod nga pamangkot mo ini no, nagpatigayon na kita sang competitive selection process sa additional nga power requirements sa aton kooperatiba. Upod man ang iban nga mga kooperatiba sa Panay, nag-create kita sang consortium nga tawag. By then, kung natigayon ini, tungod nga ginbutang ginto naton bumbudon sa term of reference bala sa pagpabid sa aton nga power nga ang presyo nga i-offer sa isa ka bidder diri dapat wala sang ipason nga charge, dapat fixed. So most likely ang makabato sini ang mga renewable kay wala na isang fuel nga ipason mo. Ang wala sang coal fuel nga volatile sa world market. So kung matigayon ini by God's grace kay sa Marso na ini mahiwat kag pangayuan man naton isa authority sa aton nga ahensya sang gobyerno sa ERC nga kung pwede maka-advance kita sang withdrawal sa sini nga mga supplier kung sino man ang madaog. By then, sa ating projection, bubudon, by God's grace, without most humility, in-expectar natin mapanubo pag-gain further by 1 to 2 pesos ang ating rate, all things being equal. By then, makambal kita, nasa kaluoy sa ating mahal Ginoo, mga stable na ang presyo sang kurente sa ating kooperatiba, sa ating franchise area sa tanan natin na pumuluyo. Bumudon. Sige, sa imo sining nga tiyempo sa Bombo Radio Iloilo Attorney James Balsamo. Sir, thank you gid. Saliwat sa imo kaga good morning. Good morning sir. Madamog niyo salamat Bombodan, madamog niyo salamat sa tanan na tagpalamati sa Bombo Radio Philippines. Si Attorney James Balsamo II ang General Manager sa Iloilo Electric Cooperatibo kon Eleco-3. Di kon magsugod ning ila sining nga clearing sa mga kabombo naton dra kutob sa mga areas nga sakop sang Eleco-3. Basi makibot kamo kung ang inyo bala sining internet provider or nag-subscribe kamo dito sa telecommunication company nga Fly by Night, Colorom, no? Ang point to point ang service nga ila sining nga gina-offer na hindi sila sang part sining apat ka mga major nga mga telecommunications companies. Ti basi kibot kamo dira nga gulpila na utod inyo sining mga internet connection, may gintandog lang to ang taga Eleco-3 sa ila sining linya kay gali na kakas na ang mga cable wires dira sa mga Colorom nga mga telco providers. Ti sa labton ini iya sa mga telco providers nga unauthorized sa ila sining mga kliyente kay sagi sila dira pinang kuha sa mga kliyente, pinang-inganyo sa mga customer nga mag-subscribe sa ila nga agway man sang insurance ang ila sini nga mga kliyente nga sa mga kapriyo sabi siniti gina-carry out man lang yan ni Eleco-3 kag sang iban pabi nga mga distribution utilities consumer power diri sa Iloilo City carry out man abi nila ini nga mga mando nga dapat ila sini nga mga poste way sa mga unauthorized nga mga cable wires nga nagakabit dira. No? Ti madulaan gid sang service sa mga kliyente ini nga mga unauthorized or mga unlicensed mga Coloroma nga mga cable companies or mga telco providers. Impunto las 10 ang oras ri sa Bombo Radio Iloilo. Iban karon nga mga balita bantayan sa Bombo Hanay sa Udto. Ini si Bombo Donny Digala para sa the number 1 and the most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta